Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos, makaligad sa taknang, alas 4 sa aga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Biyernes, petsa 24 sa bulan sa Oktubre, 2025. Sa aton sa nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. Sa aton sa nga mga kabombo, sa 62 dias na gidlang nabilin antes ang Pasko. O hindi magkalipata sa pagpangamuyo pagpasalamat sining bago na masiling adlaw ginhatag sa aton sang kitasan. Sa mga headlines, ang Independent Commission for Infrastructure ginklaro nga ang rason sa hindi pag-livestream sang ila sining mga hearing bangod sa trial by publicity. Ati ang dako sa ni karon nga palamungkutanon ano to ang natabo kanday former Speaker Romualdez kag sang mag-asawa sining nga Diskaya. No? Kay ti ang ila sini nga mando nga i-live stream na kuno ang hearing ti ano ang natabo sini sa una sini nga mga hearing. Sa aton sini nga mga kabombo ti damo sa naga-question karon do unfair ni ngang iba niya i-live tapos ang mga pagtambong to ni former Speaker Romualdez kag mag-asawa nga Diskaya pabayaan na lang. Sa duga sini nga balita, ang Department of Agriculture, Bureau of Plant and Industry may bastante nga monitoring sa mga agricultural products diri sa syudad sang Iloilo. May kantanan ini sa reklamo sa pila ka mga vendor kag mga supplier no sang lokal sini nga produkto diri sa may Iloilo Terminal Market nga apektado ang ila sini nga negosyo bangod sa sining mga nagasulod sini nga imported. Di makon mo mga karot salin sa luwas ang pungsod. Tapos ang ginatudlo sini ang mga Chinese national ang ginansya. Sa duga sini nga balita, ang Association o Barangay Captain sa may distrito sang Lapos ginpakamalaot ang konseho matapos nga madamo sa mga proyekto ang do kasubo nga ginapabayan. May kantanan karon kung paano maimbestigaran ini mga flood control projects diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Di isa gani sa example ang waiting shed to sa may Katilingban mulong hasta subong duay pa ma-explain kon paano nga nagdangat malapit sa 200 mil ang budget sini. Plus start ni diri sa aton sa di karon nga pag pangalagad ining concern sang pila sini ka mga barangay officials. Sa duga sini nga balita check man karon linya ni Bobo Brian Gonzales kay ang Manduria Plaza kaangay sang pinabayaan. Mga residente nagpabutyag sang pagkadismaya. Diri sa aton sa nga pagpangalaga do halos tanan sa nga plaza do mayo naman ang pagplastar nga ang sa may Manduria do ulihihaw. 51 minutos makaligad sa takna nga alas 4 saga diri sa aton sa nga pangalagad. Ipabati tadre ang kabahin sang pahayag ni Independent Commission for Infrastructure o kon ICI spokesperson Brian Hosaka. Na may kantanan ini karon sa ining pagpaydalom no kon pag live stream no sa nasambit sini karon yang komisyon sa mga ginapatigayon sini nga hearing. Sa aton sa nga mga kabomboti, sunod diri sa natungdan, isa kuno sa rason kung nga ang way sila patigayon sang live streaming, no, sa nagliligan sining mahiring. Kaya mo, no, umpisahan na nimo, no, ang hearing sa Independent Commission, separado man isang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. May kantanan sa sining flood control projects. Tisunod sa natungdan bangod sa trial by publicity, no,
kag pagpakamalaot amo na ang isa karon sa ginalikawan nga matabo no kon i-live stream ang nasambit sining proceedings sa aton sining mga kabombo. Kaya mo ginahambal naton wala man niya problema no ang ining ginatawag sining trial by publicity. No, iban makakomento gid sinada pero ang dako la sini karon nga palamangkutanon sa aton sini nga mga kabombo. Ti ano na lang to ang kanday ang mag-asawa nga Diskaya kag former speaker Martin Romualdez. Kung amo man nang punto nga trial by publicity titani una pa lang kung consistent no ang ICI nga hindi iya mag live stream sang ila sini nga mga proceedings sa aton sini nga mga kabombo. Then ang notisyara naton after na sa mag-asawa nga Diskaya kag Romualdez amo lang nang ila sini nga pag live stream. Ano nga do kasubong may ara sang pinilian ano sambit sini karon nga komisyon. Ari no kabahin sang pahayag ni ICI spokesperson Brian Kate Hosaka. Magandang hapon sa inyo lahat, no? Babasahin pa lang yung statement ni Independent Commission for Infrastructure Chairperson Justice Andres B. Reyes. Ito yung kanyang statement. No? Statement from the Chairperson, Independent Commission for Infrastructure, October 23, 2025. Good afternoon. Yesterday, I was invited to the Senate by the Committee on Justice and Human Rights to the public hearing of the proposed Senate Bill number 1215 on an act creating an independent People's Commission to investigate anomalies in all government infrastructure projects. We are grateful that we were able to participate in this discourse as we agree with the committee that EO 94, creating the ICI, needs more refinement to add more powers to the Commission. We would appreciate it if the powers suggested by the resource persons would be considered by the Senate. Further, during the hearing, I manifested that the ICI would begin live streaming proceedings. Previously, we stated that the proceedings of the Commission would be confidential to avoid trial by publicity, political grandstanding, sensationalism, and disinformation. These concerns remain valid, and protecting the integrity of the investigation is still paramount. The evidence and testimonies we receive must undergo thorough verification before we can send referrals to the Office of the Ombudsman. These should hold up in court. We hear the clamor of the Filipino people for more transparency, and we are pushing to live stream the hearings as soon as possible. However, before we do so, the ICI would need to study and draft the rules of procedure and parameters to allow for live streaming, taking into consideration sensitive information and the constitutional rights of invited resource persons. Lastly, I would like to clarify the statement I made about the 1% voucher of the DPWH testing office. This was based on the report submitted to us by Bryce Hernandez. It is of note that this information is only alleged. This matter will still need to be verified by the Commission. Thank you. Signed, Justice Andres B. Reyes, Chairperson, Independent Commission for Infrastructure. Thank you very much. Attorney, yung sinabi mong as soon as possible, how soon are we expecting yung sa live streaming po? Live streaming, we would have to draft the rules pa. Hindi pa namin na-draft yung rules on live streaming. But definitely, once we draft the rules, we will also show it to the public. Kasi yun yung magiging guidance. Ma-open naman ako for live streaming. Meron po ba kaming access sa mga previous hearings po natin? Since nabanggit naman na even before na reported po na natin. Hintayin natin yung guidelines tsaka yung rules. Sir, so tuloy next week na mali-live stream na or even until next week? Next week walang hearing because si
Commissioner Babe Singson will not be available to interview. Are you aware na binanggit yun ni... alam niyo po na babanggitin na yun sa Senate hearing? At that time, wala kasi ako. At that time, I was in a meeting, so I didn't know about it. Sir, what is the turning point kung bakit nabanggit yun ni Justice na magla-livestream na? Kasi from the very start, firm ang ICI na confidential na ang mga napag-usapan doon. So, what is the turning point kung bakit naisipan na ng ICI na i-live? I wouldn't know the turning point, but the decision for that or the rationale behind that is already stated in the statement. And we will provide you with the statement and you can read it. Ang kabahin sang pahayag ni ICI spokesperson Hosaka ti mismo gani si spokesperson Hosaka do hindi kani makasabat sang ginpamangkot sa mga reporter nga tinga subong la sir nga na desisyonan nga live stream kay ti pila na ka hearing ang ginpatigayon tapos sunod semana kan sila pa kunong hearing sa aton sa nga mga kabumbo ti amo gani ang isa karon sa ginapamangkot tuhoy karon sa sining investigation kay ti una bes kun aton sa nigalang tawon ang mga involved sining mga pila sini ka mga individual no aton sining mga public servant o kung nagatrabaho sa gobyerno ti may katungdanan no sila mag-explikar sa pumuluyo ilabi ni sa publiko kag hindi yang hutik-hutik lada sa tupad nila sa aton sa nga tagpalamati kag tumlanaw ti basta gani kun ara ikaw siya sa pampubliko sini kag ikaw nga ara sa posisyon may right ang pumuluyo no kay ti sila nagbutang sa imo sa posisyon mo sa aton sa nga mga kabumbo kag mga gin pang sweldo, ginpanggamit sini nga mga kwarta. Binigit may kantanan sini karon sa flood control anomaly, no? Halin sa taxpayers money. No? So may right nga mag ihibalo ang publiko tuhoy sa nagakatabo sini nga hearing. Ang masubo-subo pagid sini, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga ang ining pagtambong no tani kun amo gid man ang gusto sang ICI nga live stream dam lang tani sa umpisagin umpisahan nga daan ti may nagahamba nga do kasubo nga unfair nga ang kanday diskaya to kag kay former speaker Romualdez wa ito gin live stream basi kung timingan lang gin pauna lang anay sila kagamo ng pag live stream sang sining proceedings sa aton sini nga mga kabumboti ang aton sini nga paglantaw independent man balaway nagasalig no pero ti sa mo sini karon nga tikang do hindi malikawan madudaman sini ang pumuluyo sa aton sini nga mga kabumbo may nagahambal gani nga i-live stream na nila kay humana kuno ang script. Grabe no sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo na gani hambal naton ang dapat yang balantayan sa live stream amo to ang pagpungko ni Speaker Romualdez kag sang pamilya Diskaya no sa aton sini nga mga kabumbo. Ti angay sini kay tapos na sila makapungko unless na siguro ti kon patawag liwat basi may mga iban pagin sini nga mga statement man pero ti ang mag-asawa to nga Diskaya naghambal na to nga hindi na sila mag-cooperate sa ICI sa aton sini nga mga tagpalamati kag Tublanao. Ti amo ni ang nangin resulta no sa aton sini nga mga kabumbo kung paano nga matigayon no ining investigasyon ti dire na lang kita mahulati no kung anong mga resulta sang investigasyon separado sa idalom sang Independent Commission for Infrastructure dire sa aton sini nga pangalagad may nagahambal man kanita ni while sila nagpagwa nga i-live stream na lang para consistent ang statement sang ICI
siguro ti kadamo man sabi sang mga pumuluyo, no? Kadamo sa naga-komento tuhoy sa sining closed door sining proceedings. No? Ti mo man siguro isa sa rason kung nga ang naisipan man lang sang ICI nga ipaidalom sa akon magpatigayon sang live streaming. Diri sa aton sini nga pangalagan. Again, diri sa aton sini nga mga kabumbo, kung ikaw ang matutuod sining public servant, no, tinaturalan namin mga ragi diya sang kritisismo, no, halin sa publiko. Pero ang mas mayo pag isinada, kung masabat mo ang mga aligasyon, no, tindo kasubo lang na karon nga tampa mas sa iban sini nga ay si amo ni kurap gali, tapos ti kung mapamatudaan mo nga hindi kaya kurakot kundi why kaya sang dapat sining kabalakan. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. 4 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Dugang sining nga mabalita kag impormasyon bantayan matapos sa pila ka mga panumdum. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot. Mga Mar, si paring Nanding may number 2 daw. At mukhang kuhol? Hindi naman, stick to one niyang si Nanding. Kasama niya nga sa palayan niya. Uy, loyal ako sa only one ko. Pioneer, ang mabisang pamuksa ng kuhol sa palayan. Di agad natutunaw kaya mabisa ang Bayonet pellets. Kaya stick to one ako. Bayonet. Bayonet mula sa Jardine Distribution. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish,
poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dal. Philippine Standard Time, 8 minutos makaligad sa takna nga alas 5 saga. Balik din sa pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition. Oy, sa mga kabombo nato na nga naga-monitor, naga-pamatigid sa aton. Good morning. Sa mga merkado publiko sa Iloilo Terminal Market, sa Central Market, kag sa iban sa nga mga public market diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sa nga mga kabombo. Mayo naman ako makaplastar na. Makasulod na itong mga vendor sa bag-o nila nga pwesto toho kag mahitso na ni tanan, no? Kay ban subong ti medyo masako pa kag way pa man nakapreparar sa ila sini nga mga plastaran sa bag-o nila sini nga pwesto. Diri sa aton sini nga pangalagad kag sa iba nato na, no? Nga mga kabombo diri sa syudad, probinsya, bilog nga bahin sa Pilipinas kag kun sa din mamlabutan sa aton sini nga waragwagan. Standby kay tinguan naton mapakigangutan linya direho sang Pag-asa Iloilo balonta karon ang latest sa ning weather update, no? Kay nakagwa naman ni ang bagyo ang si Salome kag karon isa na ka low pressure area. Pero ti padayon pa karon gid monitor ay grabe man bukbok ulan gabi, no? Pila man gawak oras sa aton sa nga tagpalamati kag tuman akon lantawon naton hindi man gid sa tama ka mo, no? Galing sige-sige mo na masupot kag nagatugas ang pagbaha. Diri sa aton sa nga mga kabombo ti balon ta kun bala may mga tsansa pa karon nga magtupa ang ulan sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas, sila binigyan diri sa bahin sang Western Visayas. Sa aton sa nga mga kabombo kag standby man kay check taman karon ang linya ni Bombo Bran Gonzales sa sining follow-up report. Diri sa aton sa nga pangalagad nagkalain-lain ang reaksyon sa nga pila sini ka mga opisyales, no? Sa aton sa nga mga kabombo may kantanan karon sa ang desisyon sang ICI nga i-live stream ang ila sini nga hearing. May kantanan sa investigasyon sa flood control projects, no? Sa aton sa nga mga kabombo. Anyway, pa-start ni Duga kay naka-standby sa piyang linya si si Sir Fred Sorbin. No, direkta sa may Pag-asa Iloilo. Sir Ferds, good morning. Kamusta nga aton sa nga panahon o kung latest weather update, Sir Ferds? Yes sir, good morning. Sa latest analysis naton, kain ang alas 3 ng kagawon, ang ginamonitor natin ng low pressure area nga amuning si formerly sa Bagyong Salome, ara na sa 70 kilometers west ng Lawag City, Ilocos Norte. Hindi sa pagkakonverging zone naman, nag-apekto sa Mindanao, Palawan, kita sa Western Visayas, generally fair weather kita, mainit mapaang panahon sa agaw. Sa ito, nga makadala sa mga pag-ulan, panglat panaguog sa hapon sa kagabihon, dala sa localized thunderstorms. Kaya tugtog ko sa rangan hangin, halin silangan, tugtog sa amingan silangan, ang mga ibabaw sa Western Visayas, diin makanay, tugtog sa rangan at mga pagbalod sa katigalan. Temperatura ay 75, tugtog 32 degrees centigrado, adlaw, mabutlak, alas 5:40 sa bunga aga, matunin siya, alas 5:29 sa hapon. Muna itong latest weather update, with sa Iloilo, Ferds Rubin, wala magiging salamat. By the way, Sir Ferds, ano gina-expectar naton sa masunod sa ning minadlaw regarding karon sa aton sa ding panyempo, dumamat-amat ng mga maka-experience sa mainit sa ning panahon? Generally sir, weather sa mainit panahon sa agaw sa sir, may mga pag-ulan na posibleng mabasagan sa hapon at sa kagabihan. Ay, wala man sir sa sir, no, mga ginamonitor kita nga weather disturbance. Yes sir, so far wala man. Ay, sige. With that sir, Ferds Rubin, thank you kid. Good morning. Thank you, sir. Good morning sir. Nabatian si Sir Ferds Rubin, direktas may Pag-asa Iloilo. So far, ang ining bagyo o kung ining low pressure area sa aton sa nga mga kabombo naman sa direktang pikto kag wala naman sa
no, sa gina-monitor pagid sini nga mga weather disturbance nga magasulod naman diri sa bahin sa karon sang pungsod Pilipinas sa aton sini nga mga kabombo. 13 minutos makaligad sa takna nga alas 5 saga diri sa aton sini nga pangalagad, no? I-check ta dugay-dugay ang ining follow-up report ni Bumbo Brian Gonzales. Di balikan tatubla amo tong gin-mention ta kinang may mga nagpagwa no sing ila sining statement may kantanan sining live streaming no sang Independent Commission for Infrastructure. Tisuno kay Senador Sherwin Gatchalian ginpahayag sini nga mas mayo kuno hindi na lang pag live stream no ang hearing sang ICI bangod kati makatuga ini sang kritisismo halin sa pila sini ka mga pumuluyo o kon ining trial by publicity sa aton sini nga pangalagad ti amo ni karon ang isa sa ginalikawan amo na nga sa pila ka manggipatigayon sini nga proceedings no why ini siya pa sa publiko ginabi-abi naman ni former Senador Frank Drilon kag Senate President Vicente Soto III ang ining tikang sang ICI kag gin suggest no, kung may mga suggestion no sa pila sini ka mga negosyante nga butangan sang limitasyon kung ano lang ang ipwede nga i-live stream tiabi ta gani ano na open as publiko tapos may ara pa man gali sang limitasyon diri sa aton sini nga pangalaga. Ti sunog gani kay Drilon pagi sa pag-live stream mabalik ang pagsalig sang publiko sa aton sini nga gobyerno ilabi na gid karon sa nagatabo sini nga korupsyon. Ti amo gid nang dalagan karon sang istorya na damo sa nagaduda nga ti nga hindi nila pag-live stream nga sila lang kaya ang involved sini mga public officials ang involved sini taxpayers money. 16 minutos makaligad sa takna nga alas 5 saga diri sa aton sini nga pangalagad sa pihak sini nga bahin ipabati taman diri karon ang kabahin sa pahayag ni akon sang Department of Agriculture may kantanan ini sa sining plastar no akon sa sining reklamo sa pila sini ka mga vendors naton sa Iloilo Terminal Market. Matapos nga ti ang isa karon sa ginalantaw nga lubos nga makaapekto kung nakaapekto sa ila ining importation ti abi gani ang problema karon ang pag-import sang bugas nga taga-tugas sang pagnubo sa presyo sa mga humay ganiti ang isa pa karon sa ginalantaw amo ang mga imported sa mga agricultural products. Tigil na panindugan sa pila sini ka mga negosyante no sa sini nga pila ka mga nagabaligya sa merkado. Nga tido bastante man ang supply naton diri sa mga sini nga mga produkto nga may mga nagasinulod nga mga nga mga agricultural products halin sa luwas ang pungsod. Ilabi ni giting ginalantaw sini halin sa China. No, ligad nga gabi lang gani may nadakpan tong hindi lang isa ka balde no? Isa ka container ang mga imported sining carrots. Tigin misdeclared to, ginambalon agin butang to sa dokumento nga tisyo. Pero sang ginusisa to, damo gali sang kinarton sining nga mga carrots. Ti ang ginalantaw, no, kay bala mo basta gani ko may mga kompetensyon amo ginamabudlay ti ang mga lokal sining nga mga producers. Lokal sini nga mga manguma amo nang ginalantaw nga apektado kay ti may mga ara na sang kompetensya mo kag kun ikaw maglantaw mas barato ang baligyanay sang imported kumpara sa lokal tapos kampiyon pang itsura sang karot so dami kun nimo sini nga lantawon do hindi mo na pagpanitan pero ang lokal yati, mo nagisa kita mo da panitan mo gid kay damo pa sang ano mo. No, ay pa malimpyuhan gid mayo. Diri sa aton sini nga pagmangalagan, ang isa ka box kali isang carrots ni nagadalagan siya
mga 1,000 no sa mga local supplier, pero kung mga imported yung sulod diri sa mga area karon sang Iloilo Terminal Market, amo to ang pila ka mga paglantaw to sang ang ila sining monitoring nagadangat sa 900 pesos lang ang kada karton. Ti kung ikaw bumalakal din pilion mo 1,000 or tag 900. Tapos ang itsura pa sang imported limpyo, no? Kiyado mo lang guro diretso ni kagalonod to sa pritada kag kamang kaldiritas to undi tawhay na. Dire sa aton sa nga pagpangalagad ay pabati tabla kay natigayon nato mapakigingutan ang Bureau of Plant Industry sa persona ni Sir John Army Villarma, Science Documentation Officer 1. Di sila ning monitor no sa merkado tuhoy sa sining mga supply sang agricultural products naton. Tikon mabalaan nila, for example, may mga mamonitor sila to karon nga produkto nga kakay sila ang broccoli, no? Iban pagid sini nga masahe karon sa agricultural products, tikon mamonitor nila nga may supply tapos may mando si babaw nga hindi magpasulod, no? Sa amo sini nga produkto kangay sini abiti sang white onion. No, tikon ma-monitor nila nga may white onion sa merkado tapos may mando nga wise ang importation sa white onion, so gina-report na nila, no? So ginapalabot sa Department of Agriculture kag usisaon nila ang mga dokumento. Tiyan mo na sa katabog isa may mga ginapang confiscate sila nga mga balaligya kay malamuti wise ang importation tapos may mga nagasulod nga mo sila nga mga produkto. Aribla si Sir John Army Villarma sa may interview sa Bumbo Radio. Okay, so good morning sir. No? So ang aton nga schedule sang pag-monitoring is weekly kini siya sir ginahimo. So may kita gina-deploy diri sa within sa city sa Iloilo wherein sa central kay sa may super. Also may makita sir monitoring team sa Capiz, Aklan, kag other provinces sir no dire sa region 6. So ang ginahimo naton is amo na nagakandak kami sang interview about sa kung anong mga commodity ang sila local imported amo na sa no ang aton nga mga red onion, white onion, carrots, ginger, garlic kag amo na kung may bala stocks nga local at the same time ang imported kag at included man sa data naton ang pricing sang local kag sang imported. So bali gina-check naton kung bala may mga nisla may mga imported. Kung may imported abi sir nga mga produkto tapos wala gali sang wala isang signal nga ma-import sa mo ng product. Anong kakatabo dayon? So amo to sa sir ang ginang-explain ni Sir Jong no kung wala go signal sa amo na bala nga mga imported yung mga products is gina-confiscate kina siya kay wala siya mga documents nga pamatuod yung inang product is nag-agi sa tsakto mga procedures aton nga importation. So balik kamo gid gali ang kumbaga kamo gid gali ang mata sa publiko naton sa merkado sir nga makita da. Oo sir. Ano kadamo na may mga napang na kamo sir? Umpisa nga na pang check mo sa una. Nabatian si Sir John Army Villarma. Diri sa aton sa nga pagpangalagad sa kun ano kadamo ti saya sa nga termino abido pila pala siya katuig ti ang ila sini nga ginaobra sini ongoing pa ni. No, may mga weekly nga monitoring mo na sila nagakadto gid sa mga merkado kag gina-monitor ni ang mga presyohanay. No, diri sa aton sa nga pagpangalagad. Initially ang ila sini nga nakita nga way man sang mga ginalantaw nga may mga nakasulod nga mga agricultural products, no? Diri sa baybahin karon sa syudad sa Iloilo. Sa aton sa nga mga kabombo kay bala mo ang sa bahin karon niya sang Bureau of Plant Industry sa idalom sa Department of Agriculture ang ila sini monitoring lang in terms karon sa mga dokumento didto gid sa may Bureau of Customs no sa Manila ang didto tanan nagasinulod ang mga
amo na isa iti may mga report nga kinontainer sini nga mga produkto nga mga agricultural products sa aton sini nga pangalaga ti kun may monitor sila diri nga may mga nagsulod nga mga imported nga way man nga gani sang go signal nga mag-import no, that's the time nga ginapalabot nila, gina-report nila sa ila sini nga talatapan sa bahin karon sa Department of Agriculture agod nga matagaan sang nagakaigo sini nga Itulpangod. 23 minutos makalikan sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sini nga pagpangalagad. Standby kay Bom O'Brien Gonzales. Amo gani hambal sang iban sini mga farmers, no? Kung tutukan lang sa gobyerno ang mga local products, hindi na kinahanglan nga mag-import gid sa aton sa nga mga kabombo, may best man siguro nga mag-import kita, pero kung amo na blang kung way-waay na gid, no, wala ka na gid sang sikpon sa mga tanom sa aton sa nga local farmers, pero as long as nga may ara pa man lang, no, ti amo na gani ang katabo subong do na use na kag data sa import diri sa aton sa nga pangalagaan kita mo ti ang iban sa nga mga local farmers sa sige hapon nagapanawagan nga ti dapat i-regulate na ini sa aton sa nga mga kabombo. 25 minutos makalikan sa takna alas 5 sa aga. Naka-standby sa piyang linya si Bom O'Brien Gonzales, Mandurriao Plaza, do ka ngay kuno sa pinabayan. Bom O'Brien sa report please kamin. Nagasunggot kag dismayado ang mga pumuruyo sa distrito sang Mandurriao, Bombo Jomar bangod sa kahimtangan sang ila plaza nga ginakabig nila nga napabayan kag wala na sa paksang syudad. Sa tunga sa mga plaza sa syudad ang ila amo ang ginapanilagan nga wala sang pag-atipan. Ining Mandurriao Plaza, formerly known as Serapion C. Torre Park, Bombo Jomar, public plaza ini diri sa may distrito sang Mandurriao. Ang mga rebulto imbes nga nagatindog suno sa mga residente diri nagahigda lang sa duta kag wala sang iban nga rebulto sa plaza iya nga nagatindog unlike sa iban nga kaplasahan diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Tatay Zaldi, nagalain ang buot sa mga residente bangod bisan pa nga mas madamo ang negosyo kag dalagko nga kumpanya sa diri nga distrito, ang plaza nila kasubong sang makaluluoy nga lugar. Kung kaisa may nagareklamo nga mabaho ang palibot tungod sang basura nga negatibo na sa nasambit ang Plaza Bombo Jomar. Yari bla pamatian naton ang pahayag ni Tatay Zaldi sa may interview sang Bombo Radio. Yung plaza? Oo. Daw pinana na katuig na daw ay mabalsamar na si si Makarto ay mabalsamar kay da man agapon no kulban ko ganin ani magbaho na. Oh. Tinuig na nara? Tinuig na nagayday eh. Oo. Kani Makarto ng bangon. Pila ka tilog na diri bulto diri nga site. Si Rizal diri na dula. Oo. Kaya gin-repair ko to agin balsamar to ya si Rizal. Gin-repair mga ano nga tuig. Ginbalsamar si nagligat pa nga tuig. Oo. Nagginbalsamar pa to si Rizal. Oo. Si Makarto rin araw ay mabalsamar araw taduha kay dao. Oo. Amo sila ding amo na ang plaza di sing Mandurriao. Anong masiling mo kaya ang iba niya plaza ginapa namin diri yung plaza? Di masakit man damon nga taga Mandurriao Oo. Una nga ang pinakadako nga ginakuha taxes Mandurriao mo pinsarabla. Ali sa Bulilaw nga taxes kadagko mga SM ka mga ano da. Amo niya plaza gabuk. Oo. Ano ni ang dito sa Kulaman Rebulto? Why man to kaya ginabalsamar pa to guro nila kung din nila to dala naman si Kana. Kay Rizal mo kay Makarsor na diyo. Dire may panilo man din. Daw yung kapanilo Oo. Bala mo mapisan din mga dire Daw na din may kapanilo. Yan no, kabaho pati yapon ng plaza niyo. Sige yung basura na da. Sige yapon. Uy, bao Ano kadano adlaw gid nag-usupong baho di? Kadto ka di mga Domingo, Sabado. Oo. Damo di, bao lang. Di. Kadto ka na sa eskina daw. Oo. Ara ng basurahan sing public market. Kaya anong saranta mo palabot sa gobyerno sabi sa lokal kay ang iba niya plaza nami diri ang Mandurriao. Nami man kay ang padabot lang da na Mandurriao daw dako man ang taxes nga ginakwa nila sa RPC kag sa mga negosyo nga ara sa Mandurriao. Ang plaza si Mandurriao hindi ma-repair. Ang iba to gani ma-repair. Tingko tanawon ta lang. Bisan tanom din nila. Butangan nila tanom puro man patay ang buti nila pinanguha na. Oo.
Di patay daw, linakon nga niya, ulingon na lang na para may bisad wa ka sa ako, uling na may bla. Bandito, mga flower pot, mga lumuton, mga bangko do, kiwi, no? Way na di plungkuhan. Ini ang Mandurriao Plaza, nga way may ising plungkuhan na. Gina-produce na si tao ko plungkuhan, mga nautod nga kahoy ba, tibsok nila nakabuna plungkuhan diyo. May ka tambay pa man may nagalagaw pa man Dini ko na po dabo eh. Oo, dinis lang pungko. Way limot, way di plungkuhan. Oo. Buti kumpara mo ba sa ibang plaza, limbawa, aro, abi, din mas amo nagalagaw, kung nami ang aro eh. Oo. Di lang aro, tayo prinsisa ka kari, amon diya mga mutatso, ari di. Nabatian na Bombo Jomar no ang sentimiento ni Tatay Salti sa bahin karon diri sa Ila Plaza, Bombo Jomar, kag karon magluwas sa mga rebulto ko na estatwa diri abi sang aton nga mga national hero nato na diri sa Pilipinas, kag mga tawo nga significant sa diri nga Plaza, Bombo Jomar. Pakita man naton diri nga nagasupot ang tubig kung nagaulan-ulan, Bombo Jomar, kag mga or may porsyon sa gihapon nga ang duta wala siyang tanom, kag matagas ang hilamon, Bombo Jomar. Magluwas sina, ginareklamo man nila ang mga tanom diri nga daw wala ginatriman kag daw wala gina-maintain, as well as sa mga flower pot, Bombo Jomar, nga dalagko nga ginalumutan apang wala sing tanom. Kag isa pa sa ilang ginareklamo, Bombo Jomar, ang ining area sa plaza nga sa may ginahampangan basketball, Bombo Jomar, halos wala na sang may nagahampang tungod kun ka isa nagasupot diri ang basura, kag isa ina sa ginareklamo nila ang baho nga hindi maagwantahan. Ti mo gani daw na ulihin niyang Mandurriao sa mga pila ka development ho. Bombo Brian, kag ti kun lang tawon ta ang ibang tani nga ti makahangaw-hangaw sakto tambal ni Tay Saldi, no? Do familiar gani pangalan niya sakon Saldi, no? Ang dakong taxes dra sa Mandurriao, no? Damo da sa mga business establishment da, no? Galing ti ang ila sa nga plaza, makon mo ti pati si MacArthur kuno to, duay pa kuno mahimos-himos to, ay pa ma-plastar ang sa nga revolto da. Anyway, dugangan tani sa iban sa nga pagpanglagad sang Bombo Radio Iloilo. Thank you gid, Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzalez. 30 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa agad sa aton sa nga pagpanglagad. I-check ta ang aton sa nga sister station, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Naka-standby sa piyak linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapauna namon diri mga balita, ginalauman ang pag-abot sang resulta sang autopsy sa bangkay ni Freya Maygo Subo nga adlaw. Madumduman nga sa Miyerkules na sapwa na bangkay sang 17 anyos sa kahilamunan sa Barangay 12 Bacolod City nga nakabaklid, may gapos ang kamot kag wala na sa pang-idalom nga panapton. Sa pahayag diri ni Police Captain Francis Di Pagkasukat, ang Station Commander sa Bacolod Station 1 kahapon sang aga nagpadulong ang iloy ni Freya sa Police Station 1 nagpasugod nga ipaidalom sa autopsy ining bangkay sang bata. Pagkahapon nag-abot man ang amay sini nga si Joselito Go, no, nga nagistorya na sa kapulisan ka nagbisita sa bangkay siya bata sa punerarya. Sa pagistorya kay Joselito, may ginhatag nga pangalan ining amay lalaki nga mahimo amo ang may kahimuan sa nga krimen. Sa karamera na sila sang duha tug tatlo ka persons of interest apang gina-validate pa ini samtang nagapadayon ining investigasyon. Samtang tinatanyag man ring amo ni alkalde, no, ang Bacolod City Government sang 100,000 pesos sa kung sino man ang makahatag sa impormasyon makabulig sa pagtudlo sa suspetsado nga may kahimuan sa krimen. Ang kitagdagan sang anom kabulan ng suspension without pay ang anay officer in charge sang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary kag 4 ka iban pa. Madumduman ay nagdagan sa shokus order si Provincial Tourism Officer Cheryl Desena nga anay officer in charge sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary kag sanday Mark de la Cruz, storekeeper kag disbursing officer, Esther Jane Ignacio disbursing officer, Alfredo Tolosa III disbursing officer kag April Lovely Recreation and Welfare Services Officer 2,
Overall Sanctuary Operations in Charge kag Disbursing Officer. So diri kay Attorney Alberto Nelias ang legal office head sa provincial government or provincial capital. Tinalikdan nga tuig pa sila ging pandagdagan sa show cause order sa mawala na account kay income sang resort. Matapos pa sa katuig sang naproseso nila ang account sang income. Bangod sini dagdagan sila sang 6 months suspension without pay. Bangod sa neglect of duty. Payag sila naglabas sa isang proseso ang pagsuspend sa ila kag inaprubahan man ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson ang desisyon. Epektibo sa Oktubre 21 ang suspension ni Disena kag sang 4 ka iban pa. Samtang magasugod naman subong adlaw ang University Games 2025 sa pag-host sang Negros Occidental Provincial Government. 40 tanan ka mga blutuan ang magapartisipar sa hinampang magalawig tubtob sa Oktubre 30. So diri kay Governor Bong Lacson nasa opening kahapon ang pag-host ng 26th season sang Unigames. Makabukas ang opportunity sa mga pamatanon nga atleta nga magpakita sa ila dedikasyon, talento kag character. Iya ginapanumdom ang sports hindi lamang pagdaog kapang ini ang makatukod sang unity, disiplina, teamwork kag integrity. Padres sa gobernador sa sports nagakadula ang boundary sa lengguwahe, relihiyon kag pagpati sang kada isa. Suportado sa provincial government ang Unigames nga pagapakigbahinan sa 19 kabulutuan sa Visayas, 15 sa Luzon, kag 6 sa Mindanao. Amoy na so far, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipo namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamang salamat, Bombo Jairis sa Bombo Radio Bacolod. This time, i-check ang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome, good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri nga mga natipon nga balita diri sa may syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Masobra 800 ka mga individual sa Barangay Adlawan, Rojas City ang nakabaton sang relief goods kahapon halin sa DSWD bilang bulig sang gobyerno sa mga biktima sang baha nga tugas ang Bagyo Ramil diri sa Capiz. So personal ini nga ginbisita ni Special Assistant to the President Secretary Anton Lagdameo Jr. kag Assistant Secretary Lorenzo Jun Saguso Jr. ang Capiz kag sila ang ginupdan nanday Rojas City Mayor Ronnie Dadivas, si Vice Mayor Teresa Almalbis, Vice Governor James Magbanwa, ara man gani si former DILG Secretary Marojas, si DSWD Region 6 Director Joselito Estember, kag si Department of Public Works and Highways Region 6 OIC Director Jose Al Fruto. So nagbalik naman si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian dari sa amon kay ti sa nagligad nga Lunes nga adlaw ari man dari siya. So kahapon nagbalik dari siya para nga ti mag-assist sa gihapon sa relief operations. So sunod dari kay Secretary Lagdameo nga ti luyag dari ni President Ferdinand Marcos Jr. nga masiguro nga nagatupa sa mga biktima sang kalamidad ang bulig nga ginahatag sang gobyerno. Ginasiguro man dari sang natungdan nga hindi pagpabayaan sa administrasyon ang mga kapizenyo sa tunga sang kabudlay nga ginapangatubang subong kasunod sang kalamidad nga nag-igo sa probinsya. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, gin sa Batman dari sang Rojas City Government, ang ining panawagan ni Capiz First District Board Member Jose Fulgencio Pepe del Rosario na tuhoy sa rason sang pagbaha nga na-experiensyahan dari sa may syudad sang Rojas. Kay tiluyag dari ni Board Member del Rosario nga paimbestigaran ang ining lapnagon nga pagbaha sang damlaglang hindi lang sa syudad sang Rojas kundi sa bilog or sa mga kabanuhanan diri sa probinsya sang Capiz. Sunod dari kay Mr. Melvin Galagate, ang head sa Rojas City Communications Group, iyagin pahayag nga tihanda dari nga mag-comply ang city government pananglitan nga ti matabo ang ningluyag nga investigasyon ni Board Member del Rosario. Sunod dari kay Galagate, antes nagpungko si Rojas City Mayor Ronnie Dadivas, ti problema naman ini nga ginapangatubang sa mga nauna nga administrasyon. Ti pahayag dari niya kaangay nga ti kalain bala sa isa ka honorable ang ini mga ginbuyan sini nga mga tinaga bangod nga ti hindi lamang ang syudad sang Rojas ang ginbaha sang Sabado nga adlaw kundi pati man ang pila ka mga banwa nga ti yara man gani sa upland areas.
kag hugot man diri nga ginpanindugan ni Galagate nga ang mga panimangod or pasibangod dari ni board member del Rosario kay Mayor Dadivas nga nagtiner lang ini kuno sa ilang nga balay sang tion sang pagbaha ti wala iniya kuno sang kamatuoran kag kaangay nga do pagpang yaguta tinugang pa diri sang natungdan ang rason sang tumani nga pagbaha nga na-experiencehan diri sa syudad amo niyang pagbukbo sang mamunog nga ulan nga katumba sa isa ka bulan nga volume kagin pahayag man diri ni Galagate nga ti wala dariya nagakatulog kadag tiner sa ilang balayang alkalde sang tion sang pagbaha bangod nga ti apisar nga mabaskog ang ulan sang Sabado nga adlaw padayon ini nga naga-coordinate sa mga barangay pinaagita sa personal yagid nga pagpadulong sang Sabado nga adlaw kag tinakit-an tamanok nga ti upod man gid si Mayor Ronnie Dadivas sa sining pagpatigayon sa mga rescue operations sang Sabado nga adlaw. Samtang sa katapusan namon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar, ginatudlo dari sang Ibon Foundation nga mayara sa masobra 200 congressmen ang posible involved sa maanomalya nga flood control projects sa nagkalain-laing nga bahin sang pungsod. Ginpakigangutan dari namon si Mr. Sonny Africa, ang Executive Director sang Ibon Foundation, kag iya dari nga ginpahayag nga ti sa sumbong sa Pangulo website sang Presidente, mayara sa 230 sa masobra 9,000 ka mga proyekto ang makaduluda. Ni dari gani kuno sa amon suno kay Africa diri sa probinsya sang Capiz. Mayara sang kabugusan nga 1.2 billion pesos nga mga flood control projects sa rin apat diri ang makaduluda. Bangod nga dugkangay nga gintunga sa 3 ka kontraktor sa palarehos man nga kantidad nga 62.7 million pesos. Tipahayag pa diri niya ang nagakatabo subong ang hindi isa ka pruweba agod nga tipamatudaan nga may problema kundi isa na gid lang mang ini ka indikasyon nga mayara sang nagakatabo nga maanomalya sa mga flood control projects. Kag tinaibaluan nga ang kada congressman mayara kuno sa tag-isa ka proyekto sa idalom sang Department of Public Works and Highways. Kag tinagapanawagan man daring natungdan sa national government nga mangin bukas sa publiko kag hindi pagtaguon ang iban pagid nga mga impormasyon angot sa flood control projects bangod ang transparency kag accountability amo ang liabi agod malikawan ang padayon nga pag-abusar sa pondo. Amoy na mga balita nga natipon namon diri sa may syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombo Lindsay Joy sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mabalita man namon diri sa mayan, nag-alabutan na sa General Santos City ang kapin sa 145 ka madiligado halin sa probinsya sang Aklan para sa naglapit diri nga Batang Pinoy 2025 National Championships nga paghiwaton umpisa Oktubre 25 tubtob Oktubre 31. Sunod diri kay Juby Oti, coach ang athletics nga bukon sila dululungan o hindi sila dululungan nga nagbiyahe apang halos kompleto na gidman ang delegasyon sang Aklan kaupo diri ang iban pa nga ma-opisyal kag mga coaches. Dugang pa diri nga maskin nga sa Oktubre 26 pa ang formal nga pagbukas sang Pampang, sigidas na ang training sang ila diri mga atleta nga ginalakipan sang napulo ka malalaki kag 5 diri ka mga babaye bilang pagpahauman sa pagsabak diri sa nasambitan nga kompetisyon. Halos naka-adjust naman sigon sila sa mainit diri nga tiempo didto sa may General Santos City. Nagapasako pangaklan sa naklalain diri nga sports event. Kaupod ang pinchata silat, athletics, aquatics, swimming, tennis, table tennis, kag iban pa. Porsigido suno sa iya ang mga atleta nga makahakuhit o makauli no sang medalya para diri sa amon nga may probinsya nga kilalaman sa aktibo nga pagsuporta sa mga pamatan-on nga nagpasakop sa mga programa angot sa mga sa sports. Madumduman nga nagtala na ang Aklan Provincial Government sang pundo agod nga suportahan diri ang mga delegasyon sa Batang Pinoy 2025. Kada isa diri ka atleta ay makabaton sang subsidiya nga 5,000 pesos. Maswerte sigon sa iya bangod nga sabat no sa mga LGU
ang gastos sa pagkaon kag manami maayos diri nga accommodation. Ginpayag ni Coach Joby nga target nila nga matupungan ang ila diri naging performance sa Batang Pinoy 2024 sa Palawan nga kung sa diin naka-break ang athletics sang record. Ang Batang Pinoy nga mas kilala man sa tawag nga Philippine Youth Games ay tuigan diri nga grassroots sports program nga ginorganisa sang Philippine Sports Commission para sa mga atletang nagaedad 15 anyos panaba. Samtang sa dugang panamon diri nga balita masobra sa sang sa isa ka semana antes ang pista minatay ginapang-umpisa na diri nga limpyuhan ang mga sementeryo diri man sa amon nga may banwa sang Kalibo sa sunod diri sa amon nga pay pag-angot sa isa ka sepulturero ginasugura na nila ang ila maintenance team ang pagpanglimpyo sa Medalla Milagrosa Cemetery, Roman Catholic Cemetery kag iban pa nga mga sementeryo diri sa amon nga may banwa sa Kalibo. Sa Pirak diri may mga pamilya nga may ginalagaan nga mga nitso ang nagumpisa na sa pag-ayos ilabi na sa pagpintura kag paom no or pagpang limpyo diri sa amon diri nga mga sementeryo. Pila man sa mga obra ang pangkuha sa mga naglaylay nga mga sangasang kahoy, pagpatigayon sa mga grass cutting samtang gindugang pa diri nga posibleng way man sa pagbag-o no nga paghimuon sa ginapatuman nga mga guidelines sa mga otoridad sa mga magabisita sa sementeryo kada undas, particular na ang pagdala diri sa mga armas, mga bladed weapons, speakers nga nagatugas sang sangag, mga baraha para malikawan diri ang pagsugal sa sulod mismo sang mga sementeryo. Amon so far Jomar ang mga balita namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Iloilo. Madamo salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas malapit 1 milyon ka pesos ang natigayon nga makuha diri sa isa ka high value individual sa gipatigayon sa nga drug bypass operation sa may banwa sang Pabia. Ang arestado amo si alias Pap 46 anyos, residente sa Barangay Anilaw sa nasambit sa karon nga banwa. Suno kay Police Captain Fritz Presquito, officer in charge ng Pabia Municipal Police Station, ginpayhag nga naglabot no sa isa ka bulan ang ila sini nga pagmonitor sa estado antes na tigayon kag madakpan na kuha ang 12 ka sachet sang na blubanta akon sa suspected shabu kag ginabulbanta yara sa 120 grams no kabugaton nga may standard drug price nagadangat sa 816,000 pesos. Gindugang pasang hepe nga tinatigayon nga nadakpan ini bangod man sa mga pumuluyo nga naghatag sa impormasyon na tuhoy sa subject. Sa karon yara ini sa kustodiya sang kapulisan kag nagapantubang sa nagkaigo sini nga kaso. Sa dugang sini nga balita, ginpanawagan sang Halasig Sugarcane Planters Association Incorporated nga mag-resign na lang sanday Department of Agriculture Day Secretary Francisco Chu Laurel Jr. kag Sugar Regulatory Administration Administrator Pablo Luis. No, kung wala sang klaro nga solusyon sa problema kuno sang sektor sang tubo. Sa interview sa Bombo Radio kanday Hernando de Benegracia Jr., presidente sang asosasyon, kag Rene Michael French, vice presidente, ginpahayag nilang sobra na ang imported nga kalamay nga nagasulod sa pungsod rason sang pagnubo sang presyo halin sang tubo halin sa 2,800 pesos tubtob sa 2,900 pesos sa nagligad sining tuig pakadto sa 2,200 tubtob 2,250 na lang subong. Suno sa ila, hindi sila kontra sa importasyon pero dapat nga regulate ini suno sa demand. Nagpadala na sila sang sulat sa Malacañang agud ipalabot ang ila sini nga panawagan. Pangayo Manila ang transparency halin sa Department of Agriculture kun DA kag Sugar Regulatory Administration o kun SRA kag kun hindi mahatag mas maayo nga magpanaog na lang kuno sila sa pwesto ang duha ka mga opisyales. Sa duga sini nga balita, ginpakamalaot diri sang Association of Barangay Captains, Lapos District President, ang mga konsehal sa syudad bangod suno sa ila, kun suno sa iya, wala ang mga ini nagahulag o kun nagahimo sang lihok agod nga mimbestigaran ang ginaligar mga anomalya sini nga flood control project diri sa syudad.
Suno kay punong barangay Arnel Asturias, presidente sang Association o Barangay Captain sa Maylapos District, ginpahayag sini nga banamo na no nga mga independent o private groups nga nagkadto sa ila siling nga lugar agod nga maimbestigar sa flood control projects apang sila mismo hindi matumod ang proyekto nga nakasulat sa papel. Dugang pa sini magluwas sa National Bureau of Investigation Region 6 kag isa ka insurance company may isa pagid ka kompanya nga nagaisog nga mag-imbestigar sa ila lugar apang suno kay punong barangay Asturias nga pareho lang no ang ila siling assessment nga mga proyekto sa papel ang hindi makita sa aktual nga lugar. Nagatugda man si punong barangay Asturias nga ang mga city council sa syudad ang wala gid nangisog sa posisyon agod nga magpanaog kag maghiwat sang aktual nga ocular inspection sa mga ginaligar nga mga anomalya sining flood control projects diri sa pila ka bahin sa syudad sang Iloilo. Amoy ato mga dalakuan sining nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas sa bahin karon sa sining ongoing investigation sa flood control anomaly. Iga live stream na kuno sang Independent Commission for Infrastructure ang proceeding o kung hearing may kantanan sa manomalya sining proyekto. Kahit isa nagligad sining mga proceedings nila closed door ini mo no sa publiko may ara lang sang spokesperson nga nagapagwa kung anong nangin resulta sang hearing. Bombolense, Bombo Radio Rojas ti mayo man ini no para at least mangin transparent sa publiko bla pero damo gyapon sa naghambalo dismayado ho kay ang dako sini karon nga palamukutanon no nga ang dapat nga live stream amo tutani ang pagtambong ni former Speaker Romualdez kag sa mag-asawa nga Diskaya, Bombo Lensi, Bombo Radio Rojas. Amo gani Bombo Jomar. Pasi may next pa man kay former House Speaker Martin Romualdez. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, pero ti I doubt kay sa sining mag-asawa nga Diskaya kay ti nagpabutyag na sila yang hindi na sila magkooperar mo sa ICI pero ting ining desisyon sang ICI nga i-live stream para sa amon diri sa probinsya sa Capiz ti do kaangay balang breath of fresh air ang ining nangin desisyon nila nga i-live stream ang ilang proceedings kay ti at last Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas may baluan na sang publiko kung ano gid balaan nagakatabo behind the closed doors kung paano ni mapaathag sang sining mga opisyal ang ilang desisyon kung paano nga depensahan sa mga kontraktor ang ilang ginpang obra kag paano nga i-laid out ang ining mga ebidensya Bombo Jomar. Amo gani ti dapat mabalaan sa publiko kay man hindi man yung mga pribado sa ining individual mo mga public officials man kag ang involved sini public fund taxpayers man ni Bombo Lensi, Bombo Radio Rojas ti kangay sini sa ila sining desisyon nga ipaydalo mo kon mag live streaming sa proceeding damo naghambang ating iban duay naman kuno gana mag lantaw sini no kay ti do pareho blas ang boxing blas sa unan Pacquiao, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod nga ang ginabantayan gintani ang kay Pacquiao yung mga kontraya nga masambuwa hindi yang sa mga undercard Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod ti angay sini kay former speaker kag sa mag-asawa tani nga Diskaya dito palang gin live stream na nila ho Bombo Radio Bacolod. Amo gani Bombo Jomar may nagambal gani nga hindi na kuno nila pag itagoon or i-live stream na gani nila kana tapos na kuno ining iyan ni House Speaker Martin Romualdez kag sa mag-asawa nga Diskaya pero ti hopefully may ara pa madason para sa ginambal ni Bombo Lensi ining sa kay House Speaker Martin Romualdez kiti amo gani ang ginabantayan mabalas ang tanan kiti iyan nga daan pangalan ang ginatudlo man sa nga naunato nga man naghatag sang pahayag sa Senado Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas mayo man gani kay nag-decide sila bala nung i-live stream kay ti amat-amat nga nubo bala nga naganubo o kung nagakadula nagid bala ining salig man sang mga pumuluyo sa credibility abi no sang ICI no Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas hopefully may ara gid man sang makuha abi no sa ila patigayonon nga masunod nga mga hearings kag amo na makit-an gid man bala ang resulta sining investigation na ginapatigayon Bombo Jomar. Amo gani ti amo to ang isa sa mga pila ka mga ginaayo sang publiko nga ang kay former Speaker Romualdez kay man ti siya to natudlo nga ginadulungan to kami narita sining libuhon na pinaka milyon ka pesos to
ang isa kuno sa ginalantaw sini Bombo Radyo Kalibo bangod sa trial by publicity. No, prote kun kita maglantaw sini ang involved sini mga public officials mo, no, ti dapat i-accept nila na kay ang ila sining ginsudlan ang gapasweldo sila pumuloyo kag ang kwarta ang gingamit sa proyekto mga taxpayers money ti mayo ganin na kun may sabat ang mga ginakusar siya na da kag mapamatod-an nilang inosente para at least ang sa pumuloyo bla hindi madulang pagsalig Bombo Radyo Kalibo. Amo gid Bombo Jomar, actually amo nang ginahulat-ulat naton especially ang mga elected ka mga public officials nga lakot dere nga sila mismo personally, no, ang magambal nga why sila nalakot or magplastar sila sang ebidensya para at least mapamatud-an sa publiko nga hindi sila lakot, why sila bahid sang korupsyon para at least may balik sa publiko ang tiwala bala kay man kung madula ng tiwala daw guba na nagid na ina Bombo Jomar. Taga mo lang siguro transparency concern para at least sa aton man nga publiko mabalaan nila especially sa ongoing investigations ang aton nga ICI mabalaan sa aton nga publiko transparent bala, no, kag tsakto ng siling naton nga sa mas matemprano mabalaan naton kung ano nang dalagan sang investigation sa aton nga ICI or Independent Commission for Infrastructure, Bombo Jomar. Amo gani ang sadya pagid sini kay may mga nagasuggest man kuno sa mga negosyante sa ICI nga ang live stream pilion lang, no, lang kuno sa laon man kuno gihapon. Ilamtim lang tawon taniya, no, kundi hasta ni kag anong padulungan sa investigasyon ni sa idalom sang ICI ho. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo damong salamat Bombo Radyo Bacolod Rojas kag Kalibo. 54 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sa aga kulabos sa ginakonsiling at tiyempo. Standby na sa dalawang nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kapag kasundan sa Bombo Reports Second Edition. Antes kita magtakop sa aton na nice ring Christmas Countdown. It's the time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sining mga kabombo sa 62 días na ilang nabilin antes ang Paskwa. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka naghahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man. Mga Mar, si paring Nanding may number 2 daw. At mukhang kuhol? Hindi naman, stick to one niyang si Nanding. Kasama niya nga sa palayan niya. Uy, loyal ako sa only one ko. Pioneer, ang mabisang pamuksa ng kuhol sa palayan.
di agad natutunaw kaya mabisa ang Bayonet pellets. Kaya stick to one ako. Bayonet. Bayonet mula sa Jardine Distribution. Nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! And the Golden Dome for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sa Biyernes, Oktubre 24, 2025. Sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Ka-Bombo! 62 days na lang, 62 kadlaw na bilin antes ang Pasko. Sa aton sa mga headlines, sa top story of the day, International Criminal Court Pretrial Chamber 1, ginbasura ang challenge to jurisdiction nga gin-file sang kampo ni former President Rodrigo Duterte. Sa balita lokal, mga manugbaligya sa Iloilo Terminal Market nagapanghakroy matapos maapektuhan ng ila produkto. Bangod sa nagadagsa nga imported agricultural products, sila bidang carrots halin sa China. Sa balita national, Ombudsman Boyeng Remulla gintawag nga misteryoso kag sekreto ang desisyon ni former Ombudsman Samuel
Manuel Martres nga ibasura ang kaso nga ginpasakaanay kay Senador Joel Villanueva. Sa balita, International King Charles III kag Queen Camilla nagupod kay Pope Leo XIV sa pagpangamuyo nga ginakabig maragtason nga hitabo sa tunga sang Catholic kag Anglican churches. Sa balita sa negosyo, Securities and Exchange Commission iga-require na mga kompanya nga mag-disclose ang beneficial owners kag iban pagod nga malikawan ang korupsyon kag financial crimes. Sa hinampang Indonesia, hindi na pagtugutan nga makahost sang Olympic Games matapos nagpamaliba din nga paintrahon ang Israel sa World Championship sa gymnastics. Sa balita naman sa entertainment, Miss Universe Philippines nagpanigayon sa send-off ceremony para kay Atisa Manalo nga magatiglawas ang Pilipinas sa pageant sa Thailand. 3 minutos makinig sa alas 6 sa aga detalye sa mga balita bantayan. Makinig na importante nga mga pahanumdom. Kabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga 5 minutos na makinig sa alas 6 sa nagalantaw ka pamatig sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, ginbasura sa International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber 1 ang challenge to jurisdiction nga ginfile sa kampo ni former President Rodrigo Duterte. Sa desisyon sa ICC nga permado sang 3 ka judges, ginsiling-siling nga under consideration o kung ginkonsideran nga daan sang korte ang mga aligasyon sa mga krimen nga nahimo sa Pilipinas antes pa man nag-withdraw ang pungsod sa Rome Statute sang 2019. Ang Rome Statute amo ang treaty nga nagtukod sa ICC. Gin-reject sang ICC ang mga argumento sa mga abogado ni Duterte nga lain nga bagay ang preliminary examination kagang desisyon nga mag-authorize ang investigasyon. Bangod sini sandig sa 32 kapahina nga desisyon sa ICC, nakitaan sing chamber nga magamit gid sang korte ang jurisdiksyon sini sa kaso subong kaangod sa mga krimen nga nahimo ni Duterte sa teritoryo sang Pilipinas samtang ini ang state party pa sa Rome Statute. Ini nga desisyon nagkakahulugan nga magkapadayon ng kaso nga nagasakop sa mga ginaaligar krimen nga nahimo ni Duterte sa tunga-tunga sang Nobyembre 2011 kag Marso 2019 sang tion nga miyembro pa ang Pilipinas sang Rome Statute. Kasunod sining ruling sang chamber, isa na lang ang pending request sang kampo ni Duterte sa ICC. Iniamong nga i-adjourn ang proceedings bangod sa ilang ginapahayag nga maluyang nga kondisyon sang former president nga rason kung nga hindi na ini makasarang pa nga magtindog sa trial. May mga medical expert naman nga gintugtan nga makacheck kay Duterte kag natalana nga magpasa sa ilang findings sa hingapusan sining bulan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 7 minutos makarigad sa alas 6 sa aga. Saylo kita sa balita lokal.
Nagpabutyag sang pagkadismaya ang pila ka mga vendor sa Iloilo Terminal Market o kun super matapos maapektuhan ang ila baligya bangod sa nagadagsa nga imported nga agricultural products ilabi na mga carrots salin sa China. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Woody de la Ligarte nga nagserbe man sadto bilang presidente sang asosasyon sang market vendors, iyagin pahayag nga makaluluoy ang kahimtangan sa mga lokal nga mangunguma kag vendors bangod daw wala na sang labot ang Department of Agriculture sa ilang nga problema. Ginpahayag sini nga dapat tutukan sang ahensya ang issue bangod pangabuhian ini sa mga pumuluyo. Ginsiling ni de la Ligarte nga hindi lang carrots kundi pati sibuyas nga imported ginapasulod man sa merkado. Bangod sini napilitan ang mga local farmers nga magpanubo sang presyo agod lang nga makasunod sa presyohanay kag mas ginapanumbuan pagid sang importers kun may baluan nila nga manubo ang baligya sa mga mangunguma. Suno pa sa punong barangay ang mga Chinese amo ang nagadamo sang kwarta samtang ang mga Pinoy naman nagakonsumisyon. Ginahingyo nila nga kung tani may mga tika nga himuon ang Department of Agriculture kag ang lokal nga gobyerno agod nga mabuligan ang mga vendors ang ila problema sa ilang palangabuhian. Pakialam sa amon dire sa mga market, ma-imported subong mga carrots. Di kami naguluntat kami negosyo Ang kakapot subong sang amon nga visible dia, inchik na may broccoli imported. Ang carrots imported. Illegal man na pero tingala kung ara sa market nga kalalabutan. Kululuoy gani mga local diya sa aton hindi nakapangabuhi. Incheck na gila mamanggaran. Puro na imported subong. Di ang agriculture mayo lang sila sa ambal pero actual wala. Hindi na dapat i-demolish na ng Department of Agriculture kaya wala man sila sa amon sa mga local producer sa mga mga karos nga lokal. Si punong barangay Woody de la Ligarte. 10 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa ibang pang balita lokal, nagpanawagan si Iloilo City Councilor Attorney Sedfrey Cabaluna nga isa publiko madokumento sang duha ka kontrobersal nga proyekto sang syudad agod mapakita ang matod nga transparency kag madulang pagpangduha-duha sang publiko. Sa interview sang Bombo Radio Iloilo ginpahayag ni Attorney Cabaluna nga mo man ang chairman sang Committee on Communications and Public Information nga dapat may access ang publiko sa mga dokumento sang ginapatukod nga waiting shed sa Katilingban Molo kag roofing project sa ibabaw sa overpass sa Diversion Road, Mandurriao. Sunod sa iya, hindi dapat nga taguo ng mga impormasyon nga may kahilabtanan sa proyekto bangod ini ginagastuhan sang pumuluyo. Dugang pa sang konsehal, dapat ginalimitahan pa ang publiko sa pagkuha sa impormasyon na rason nga iya o kung daw ginalimitahan pa ang publiko sa pagkuha sa impormasyon na rason nga iya ginapakigbato ang masalong nga pagpatuman sang freedom of information. Ebaluan nga suportado kag ginaduso sa Iloilo City Government ang transparency sa lokal nga pamunuan agud mapahibalo sa mga pumuluyo ang integridad sa mga tawo nga nagaserbisyo sa pumuluyo. Dapat ihatag kung public documents kag wala da private, confidential, national interest or public safety interest nga ilapat hindi pag i-reveal. Pero kung public funds, public documents, kung media for instance who wants to also advocate for transparency, then I don't think dapat na mo limitahan sa mga bagay. Basta available na. No, kaya if you remember itong problem sa nasa stenographic notes na issue lang wala ginatag pero wala pagaliya ready. Tulain naman ay ang issue. But if all this, lalo na mga bidding na natin, dapat that should be made public. Namarion si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna. Sa iban pa nga mga balita, gintanyag sang Iloilo Provincial Government ang 8-hectare nga property sang probinsya sa Barangay Hinubatan, New Lucena. Isa ka potensyal nga lokasyon para sa bagong nga Hall of Justice. Ini nga bakante nga duta among isa sa mga unang nga ginplano nga site para sa government center nga subong himuon sa Banwa sang Santa Barbara. Gina-offer ni defensor ang among nga bakante nga property kag nagpatag sang kahandaan sang provincial government nga magbulig sa pag-address sang infrastructure needs sa judiciary. Sunod naman kay Court Administrator Maria Teresa Dolores Gomez Estuasta kay Region 6 Court Manager Judge Jenny Ann Logroño. Nakigsapo sila kay defensor sang Martes agud magpangayo sang bulig sa pag-secure sang available nga lote para sa pagtukod naman sang bagong nga Hall of Justice building. Naibaluan nga ang trabaho kag operasyon sang korte sa Chief Justice Ramon Q. Avancenia Hall of Justice temporary nga gin-suspend
samtang padayon ang assessment sang structural integrity sang building matapos ang mabaskog nga linog nga nagluntad sa pila ka parte sang Visayas kag Mindanao. Temporaryo naman nga nag-relocate ang pila ka opisina sa Hall of Justice sa mga pasilidad sang Iloilo Provincial Government agud makapadayon sa pagserbisyo. Samtang temporaryo naman nga yara subong sa Casa Real de Iloilo ang Public Attorney's Office o PAO Regional Office kag Iloilo City District Offices 1 and 2 samtang ang Iloilo Provincial Prosecutor's Office dito anay sa may bahin sa Iloilo Sports Complex. And we presented it to them because that a part of that land that belongs to the municipality, but it has been made available to the province for a development of a government center also. You know why? The Santa Barbara property is a government center sa plano naton. That is one, but the new Lucena, especially we started that in the previous administration, it is 8 hectares, but malapad ang duta sa munisipyo. Kag giplastar nato ng plano, we presented it to the Supreme Court. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. 13 minutos magrigan sa alas 6 sa aga sa dugang pangabalita. Positibo si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa kaayuhan nga madulong sa tion nga madayon ang plano nga mag-uhon ng Iloilo District Jail sa barangay nga Pototan, Iloilo kag himuon ini nga isa ka training facility para sa mga persons deprived of liberty. Sa interview sa Bombo Radio kay Governor Defensor, ginpahayag nga paagi sa bulig sang Public Employment Service Office ng Iloilo Provincial Government, ma-partner ni sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda agud nga matuko ng isa ka training center nga magatanyag sa mga kurso sa parangabuyan kag entrepreneurship para sa mga PDLs. Dugang sini plano man sang probinsya nga magtukod sa isa ka hatchery facility sa sulod sang BJMP agud hatagan sang palangabuyan nga alternatibo ang mga persons deprived of liberty. Ini nga proyekto posible nga i-integrate sa Agri-Aqua Research and Technology Center sang probinsya nga yara man sa kilid o kung sa kilid sang Iloilo District Jail. Jail to be a permanent training center, we want to engage our teammates there and provide a livelihood. That's just on the table. Okay? May mga ongoing na, but it's not difficult. You know why? May mga ongoing na kita collaboration with TESDA. All you have to put the program there. So that's in short, we just want to engage the Mayo if it is a full-time training center. Pati rehabilitation na siya. That's how you prepare the inmates for integration sa sagwa. That's the best way you can prepare them. Kung anong Mayo, carpentry or whatever, anong ara sa anong pwede. Kung anong Mayo, kung anong damong opportunities pagwa mo. Nabarian si Governor Arthur Defensor Jr. 15 minutos na nakaligad sa alas 6 aga, nagaprepara na ang Coast Guard Station Iloilo para sa Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025. Sa interview sa Bombo Radio kay Commander Richard Gura, ang Station Commander sa Coast Guard Station Iloilo, iyagin pahayag nga magasugod ang ilang deployment para sa Passenger Assistance Center sa tanan nga pantalan sa Iloilo alas 8 sang aga, Oktubre 30, tubtob Nobyembre 4 o kung matapos nga makapauli ang mga pasahero pagkatapos ang tigkalalag. Suno kay Commander Gura, ila ginaantisipar nga madamo gid sa mga pasahero ang magabiyahe sa bunga tuig sa pag-obserbar sang tigkalalag bangod nga natuon gid ini sa weekend. Pahayag pa sini 24 oras nga naka-standby ang mga Coast Guard personnel agud maghatag sang assistance sa mga pasahero kag para nga mapadayon ang katawhayan kag kalinong sa nagkalain-lain nga mga pantalan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Dugang ni Commander Gura, magluwas sa mga pantalan, magabantay man ang mga personnel sang Coast Guard sa mga baybayon o beach resorts bangod isang manini sa mga lugar nga ginakadtuan sa mga residente kung mayara sang pagtilipon. Gindugang pa sini nga mayara sang K9 o K9 nga igapahamtang sa mga pantalan, ilabi na sa mga adlaw nga ginapaabot nga madamo ang pasahero agud masiguro ang seguridad kag mapadasig ang inspeksyon sa mga karga kag bagahe. Pero ang Coast Guard is ready gid no nga mag-assist kung anong pwede naton maibuli. Sa aton mga pantalan ma'am no, 24 hours gid nga operating. So ang Coast Guard is 24/7 man nga magban sa aton na Passengers Assistance Center. Ang aton Passengers Assistance Center no in connection sa aton Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025 magasugod sa alas 8 sa ngaga sa October 30 kag matapos kita sa
November 4. Actually, waita oras no sa November 4. Samtang may pasayro pa na. So, posibleng padayon na Japon ng aton nga Passengers Assistance Center. Ang station commander sang PCG Iloilo nga si Commander Gura. 18 minutos, makiligad sa alas 6 sa aga. Sa dugang pa nga mga balita, bantayan makiligad lang, importante nga mga pahanumdom. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga akomodasyon. 19 minutos na makiligad sa alas 6 aga pa rin ikaw ka Bombo nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa iban pang balita lokal sa police report, ginpasakana sang kaso nga murder ang lalaki nga nagwara sa Aliosan District Hospital sa Limudjan, Iloilo, kag nanglampo sa mga pasyente gamit ang IV stand nga may nakasabit pang dextrose. Sa mga insidente, isa ka senior citizen ang napatay, kag 4 ka iban pang pilason. Sunod kay Police Captain Chrysler John Ledesma, ang hepe sang Alimudjan Municipal Police Station. Una nga ginfile ang kaso ng homicide kag physical injury, isa pang gin-elevate sang piskal sa murder. 2 ka biktima wala na magpasaka sang kaso, samtang ang pamilya sa napatay kag ang nurse nga napilasan ang padayon nga ginahulat pa ang ilang i-file nga reklamo. Ginpahayag ni Ledesma nga wala pa nagka-cooperate ang suspect nga si alias Roy kag wala pa sang klaro nga motibo sa krimen. Residente sang Cagay Leon, Iloilo ang suspect kag una na nga ginpahayag sang barangay officials nga mabuot man ini kung hindi makainom sa makalubog nga ilimnon. May nauna man ini nga insidente sang ginbakol sa mga kabataan kag gindalaman sa ospital. Ginatunan pa karon ang dugang nga kaso nga first-degree homicide batok sa iya. Napasaka na to ng kaso nga murder sa singing suspect, ma'am, nga si alias Roy. Homicide ang ginfile na to nga kaso, ma'am, pero siling ni Piskal, gin-elevate niya sa murder case, ma'am, ang kaso. And then with regards sa physical injury, ma'am, ay ang iba nga mga biktima gin-follow up na to, no? So waiting pa lang kita sa ilang mga desisyon kung na ma-file sila sang kaso. But then may duwa kita kina ka biktima nga nag-opted na lang sila, ma'am, nga hindi sila magpasaka kaso batok sa suspect. Nabalian ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Chrysler John Ledesma. 21 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita subong sa detalye sa nagapanguna nga balita nasyonal. Ginsekreto lang ni former Ombudsman Samuel Martires ang pagbasura sa mga kaso nga ginpasakaanay kay Senador Joel Villanueva kaangod sa alleged misuse ang Priority Development Assistance Fund o kon PDAF. Inang ginpahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Remulla matapos ginkumpirma ni Martires kahapon nga gindismiss na sini ang kaso. Nag-umpisa ini sa nag-anunsyo sa Remulla kahapon sang aga nga magasulat sa kay Senate President Vicente Tito Soto III agod nga ma-enforce ang dismissal order nga gin-isuana ni former Ombudsman Conchita Carpio Morales bato kay Villanueva sang 2016. Kasunod sini nagpagwa naman sa mga resibo si Senador Villanueva nga nagapamatuod nga na-dismiss ang iya kaso sang 2019. Sunod nga ginkumpirma ni Martires nga ginbasura gid man sini anay ang kaso ni Villanueva.
Apang suno kay Ombudsman Remulla, wala gid na sa publiko ini nga desisyon kag ginbulgar lang ni Martires ang tion nga namunuhan na liwat nga bukado sang Ombudsman ang mga dismissal order. Gin-question man sini kun nga naghipo si Villanueva kag si Martires kaangod sa mga desisyon kag subong lamang ginbulgar ang tanan. We were surprised by the decision. Lumabas lang siya nung sinabi ko may gagawin ang Ombudsman tungkol dyan. So it's a surprise secret decision that came out. Well, nobody was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet through all the years. Ombudsman Martires never spoke about it. Di ba? Parang secret decision siya. Alam niyo ba yun? Did you know about it? Nobody knows about it. Gintawag man ni Remulla nga misteryoso nga mga desisyon ni Martires nga sekretohon ini. Pahayag ni Remulla tunan sa opisina ang desisyon sa Ombudsman sa 2019 nga naga-clear kay Villanueva sa anuman nga criminal o administrative liability sa misuse sa PDAFAL Quezon. Sa subong sunod sa iya, hindi na lang sirianay paghingyoon si Soto nga ipatuman ang 2016 Ombudsman decision nga ginpagwa ni Carpio Morales. Kahit sa Senate mismo, hindi nila alam yan. Even Tito Soto didn't know about it. Ngayon lang nila nilabas. So don't you call that a secret decision? Basta it's a very mysterious decision. Kasi nga, it's a public interest decision. He ran for public office, he was elected senator. So it's a very newsworthy thing. And it's something that is in the public interest. Kailangan pa ba ng investigation internally, sir, dito sa Ombudsman? Now we're studying the decision. We're studying everything. Sir, to be very clear, will you still send the letter or hindi na po? Hindi na. Okay. Kasi nga, nagbago na yung premises natin. Nagbago na. Nabalian ang dugang pahayag ni Ombudsman Boying Remulla. Sa kaangot nila nga balita, nagdepensa naman si Anay Ombudsman Samuel Martires nga wala sinigin sekreto ang pagbasura sa kaso ni Senator Joel Villanueva kaangot sa 2008 Priority Development Assistance Fund o kon PDAF o kon pork barrel. Sa nga mga tiyon, nagaserbi si Villanueva bilang congressman o kon si BAC Party List Representative. Suno kay Martires, mayara sa case management system. Sa ilang talatapan, kung na-release ang kaso, suno sa iya, magasulod din sa system. Gani nga didto man sa system, nga gin-dismiss niya ang kaso sa July 2019. Pahayag sinigin pahibaluman sini kay Villanueva ang desisyon. Gani hindi man siya makahangop suno sa iya, kung nga ay hambal nga gin-sekreto sini ang iya nga desisyon. Nagpahayag pa ini nga gin-dismiss niya ang kaso bato kay Villanueva bangod wala sang probable cause. Bangod nakita nga gin-forge lamang ang pirma. Suno sa iya ang gingamit nga pangalan sa request sa Buhay Party List, amo ang pangalan ni Joel Villanueva sang siyang congressman pa. Gin-forge ang signature suno sa iya kag wala sang ebidensya sa record nga nagkadto kay Villanueva ang kwarta nga nabaton sang Buhay Party List. Sa iban pang balita nasional, nagtingob puwersang Department of Public Works and Highways, Philippine Competition Commission, kag Anti-Money Laundering Council, agud masigurado nga mabalik ang pondo sa gobyerno nga ginkawat sa mga kurap. Ginpangunahan ni Public Works Secretary Vince Dizon ang pagpirma sa Memorandum of Agreement kaupod sa duwa ka nasamit nga talatapan. Sunod sa DPWH ini nga MOA amo mga padasig sang referral sang multa batok sa mga kontraktor nga involved sa bid rigging kay iban pa nga paglapas sa Philippine Competition Act. Nagpasalig naman si Dizon nga kaupod sa Anti-Money Laundering Council, mas madamo nga asset sa iga-freeze kag mas madamo nga kaso ang ipasaka sa Independent Commission for Infrastructure kag sa Ombudsman. As of October 23, nagdagat na sa kinabanta 5.2 billion pesos nga balos ang assets ang gin-freeze kasunod sa investigasyon sa korupsyon sa government infrastructure projects. Hindi tumitigil doon ito kasi habang nakakakuha tayo ng mga bagong ebidensya, bagong testimonya, pwedeng meron pang mas matataas at merong pwede din sa labas ng departamento ang masama sa mga kasong ito. Katulad na rin nung na-mention na person of interest. Nabalian si DPWH Secretary Vince Dizon. Iban pang mga balita, bantayan, magregad lang importante ng mga pahanumdo.
Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune. Sa 10 minutos makrigad sa lasay sa aga. Sa ilo kita subong sa Balita International. Nasaksihan sa kamaragtason nga hitabo sang nagupod si King Charles kag Pope Leo XIV sa pagpangamuyo sa atubang sang publiko. Kaupod sang hari si Queen Camilla sang nagkanto sila sa Sistine Chapel sa Vatican. Si King Charles ang unang reigning British monarch na nagupod sa Santo Papa sa pagpangamuyo halin sang nagsipak si Henry VIII sa Roma sang 1534. Halos 5 katuig nang nakaligad sang nagseparar si Henry VIII sa Roman Catholic Church. Gindeklara sini ang away batok sa Katolisismo, nagmando nga panggubo ng mga monasteryo, pangangkuno ng mga duta kag propiedad, pangsunugo ng mga library kag manuscript, kag pangpatyo ng mga pare kag monghe. Sa sulod man sang sining nga mga siglo, gindubilian ang mga Katoliko sa England kag Scotland nga manginhayag sa ila pagsimba. Ang ginhimo naman ni King Charles among ginagkabig nga simbolo sang reconciliation sa tunga sang Catholic kag Anglican churches. Magluwa sa pagpangamuyo sa Sistine Chapel, may natabo man nga pribado nga meeting sa tunga sang hari kag Santo Papa sa Apostolic Palace kag may ecumenical service sa Basilica of St. Paul's outside the walls, kung sa din ginhatagan si King Charles ang titulo nga Royal Confrater of St. Paul. 29 minutos magkarigad sa lasay sa aga. Bombo Business News. Iga-require na sang Securities and Exchange Commission o CONSEC sa mga kompanya nga ipahayag ang tanan nga mga kontrol nga ginauyatan sang tag-iya. Ning kabahin sang paninguha sang ahensya nga manginhayag ang mga operasyon kag matap na ang mga kakulangan nga among nagahatag sang ligwa sa korupsyon kag financial crimes diri sa Pilipinas. Suna sa draft guidelines, ginmanduan sang SEC ang entity sa idalom sang jurisdiksyon sini nga ibuyagyag kung sino ang ilang beneficial owners kag ang ilang contractual control, board election power, dominant influence, direction sang board, property stewardship, nominee arrangements, iban pa nga control mechanisms kag senior management. Kinahanglan nila nga i-report ang kompleto nga ngalan sa mga benepisyaryo nga tag-iya, eksakto nga residential address, nasyonalidad kag petsa nga sila ng beneficial owner. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ginbase sa closing transactions sa alas 5 kahapon sang hapon. Maaga bukas ang transactions liwat las 9 subong nga aga. Ini nga foreign exchange gikuha nagikan sa Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa CONBSP. 58 pesos and 61 centavos baylos ang US dollar, 7 pesos and 51 centavos baylos ang Hong Kong dollar, 44 pesos and 97 centavos baylos ang Singapore dollar, 15 pesos and 56 centavos sa Saudi Riyal kag 67 pesos and 76 centavos baylo ina sang euro. 30 minutos na magkarigad sa lasay sa aga. Kabombo imo na barian kag nalantawan ang kabagusan nga pagparagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita subong sang Biyernes, Oktubre 24 na 2025. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Sa ito na nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 62 kadlaw na lang ang nabili natin ang
Paskwa. Kami ang imo naging newscaster. Bomb G sa Padios. Kag Bomboayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas, katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa nakaraang taon, nakalikom tayo ng mahigit 2.1 million cc ng dugo o 550 gallons o katumbas ng 10 drum ng dugo na sumagip ng libo-libo nating mga kababayan. Ngayong taon, maaari kang maging donor, sponsor o partner ng ating dugong Bombo. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. O sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit ng shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention, nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Laging mag-SED Panyawan, produkto ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa sininga Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga.
Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ayun ang anak ko! Yun o! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi! Dali nang hanapin ni Kitty, no? Para sa height na all of the above, doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherry Fur Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherry Fur Tangkad Sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Yari ang mga simpleng apagi agon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 42 minutos makaligat sa takna, alas 6 saga. Welcome sa Bombo Reports sa second edition.
Biyernes, petsa 24 sa bulan sa Oktubre, ito'y 2025. Sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sa mga kabombo, sa 62 dias na gilang nabilin antes ang Paskwa. Sa mga headlines, sa Land Transportation Office Chief, apprehend ang SUV nga wala sang plate number, driver, nagpakilala nga katapos ang Armed Forces of the Philippines. Kag igo na to kiban sa ulihi, himo-himo lagi itong mga ID, kag nakuhaan pa to sang pila ka mga bala. Ti kun way gurom dakpan ni basi kun anong tuyo sini may tirohon siya, may target siyang individual. Grabe no, ang LTO chief pa nakadakop mismo kasubong na upod sa samtang nagabiyahe sa Dalanon. Sa duga sining balita, pila ka mga barangay sa may banwa sang Haniway baha. Kasunod sining pagtupa sang ulan, tiway pagani na sang signal number 1 ha. Diri sa aton, ti kita mong kadalumon sa tubig ho, abit gani yan nag-rechannel lang suba na mo. No, ang swagi basi nag-rechannel gid man da sa may barangay Quino East. Ay balota ni karon rats the latest ini kay ang kaiping sining makbarangayan dito sa may damuong Haniway apektado man. Sa duga sining balita, preparasyon sa mga patyo matamat na, presyon sang kadila kag bulak lauman nga masaka sa masunod sining semana. 44 minutos makaligad sa takna nga alas 6 gadri sa aton sining pagpanglagad. Standby kay check taman dugay-dugay ang report ni Bombo Brian Gonzales, no? Ay balon tawas sa latest ani kay may mga ginalantaw nga posible masaka pa ang presyo sang kadila kag bulak sa masunod sining semana. Isubong nga way pala pagsaka, pwede naman iban makamatamat kag makabisita sa ila sining mga minatay. Ipakita tabla kasunod ni sang sigisiging pagtupa sang ulan ti magluwas sa syudad kagabi naka-experience masang pagbaha. No, ti pila sini kamang baranggayan sa may o sa pila kamang banuhanan sa may probinsya sang Iloilo ang naka-experience man sang pagbaha. Isa gani ang banwa sang Haniway sa may barangay Quino Nobleza East. No, sa Bensambit sini karon nga banwa. Ano man nga daw nag-rechannel ang Swagi River man. Ti kon aton sa nga tawon, lihog kami babukris pabati takag pakita sa publiko ining natabo niho ti ang lalaki batabok, no, ti bangod sa kakusog sang tubig, no, ti kinuyatan nato sa piyak sini nga side ti kun nalang-alang limo sining uyat sini laban dalon kagini sang persa sang tubig. Sa aton sini nga mga kabombo ti suno sa pila ka mga residente hindi nagali ni bag-o, no, kundi pila na ni kuno ka beses nga mo ng sitwasyon, pananglitan nga tupa ang ulan. Sa aton sa nga mga kabombo, ti tama ka delikado labi na gid may mga kabataan nga basi kun makabuyo kag way taman gid pangayo, no, malikawan ang nasambit sa nga insidente. Sa aton sa nga tagpalamati kag tumlanaw, no. I-play ta, no, ang ining kabahin sang kuha sang video sa pilak pamuluyo kagabi. Ang kabahin sang kuha sang pila ka pumuluyo, no, sa sining pagtabok to sang lalaki, ginuyatan na to sa piyak kag sa piyak sining kamot. Kaya makon mo lalaki pa na gani, no, nabudlayan pa sila ihan pa ni ko mga babae kag mga kabataan, ihan ang sitwasyon nila kun amo sini. Sa aton sining mga kabombote kun aton sining lantawon pamaagi na ini, no, kung paano nga aktuhan gila yon ang nasambit sining problema. Ti pila sini ka mga singgitan sa pumuloyo nga taga munog kuno kaulan
gabaha kag damo apektado nga pumuluyo. Ti sambal nila kabay pa nga matagaan ni sa nagakigo sining akto sa SB naton, Vice Mayor, Mayor Parian. No, Mayor Leo kabi check ko anong status nila dao kay basi kun pwede pa lang ma-budgetan man sang banwa nga matagaan sila sang kun ang rason abi nga nagalapaw sa creek daw or sa kanal, no? Ang ay dribla sa syudad ti ginahimo gani nga mga ang creek ginabutangan gani sang flood mitigation da, no? Mutangan sang esplanada, no? Pero ti kon problema kung nagalapaw malas kanal bisan slope protection lang abi nga ti kon mag sige-siging ulan hindi na maglapaw sa pamalay. Tiyan mo nang isa sa kinilantaw nga hindi ta na paghulaton nga may mga kabuhi nga madula bangod sa sining mga dala no sang pagbaha tugas sang sige-sige sining pagtupas ng ulan. Ti way pa nagani sang way pakita sang tropical cyclone wind signal, no, number 1 or number 2. Ulan na ni sa ton sa nga mga kabumbote ayhan pa kurukon basi kun may mga palaboton pagid sining kay ti dugay padaan bulan sang Disyembre. Katapusan sang tuig may mga bagyo pa nga ginalantaw. Sa ton sa nga mga kabumbo kag way taman ginapangayo no so lihi nga basi kun may mga magkalalumos kag kabay pa hindi may mga magkalamatay bangod sa sining baha. Anyway, tagaan tani sang itulapangod diri sa aton sining pagpangalagad kung paano man nga ma-address ni karon sang opisyal kay kapda sa may akin no Noblesa East Cap pwede ka kahimo guro kano da Cap sang incident report or report abis barangay nga muning sitwasyon nyo dao picturean mo ipang document mo kag palabot to ang concern kay Mayor Parian. Sa aton sining nga mga kabumbo kuni pasa to sa SB office para madala sa sesyon kag kun paano nga kung pwede malang madala sa budget sang banwa kung sakay kung nonoy be. Sa aton sining nga mga kabumbo kay man ang mga problema karon kung may mga ginapalabot man sa opisina ni kung nonoy ginaktuhan man gilayon mo. Diri sa aton sa nga pagpangalagad. Ang problema sini kung basi dugay na blang palabot man isang barangay officials da sa alkalde, no? Pero ay gyapon sang akto. Pero tay baloon tani no? Kung anong sa likod sini tanan, no? Kag kung anong mahimo sini karon kay isa ni karon sa gidalantaw nga apektado ang pila sini ka mga residente sa sambit sini nga lugar. Sa kaiping sini nga barangay sa may damuong. No, tiyan mo man kuno, grabe man kuno ang baha to. Gasulod na to ang tubig sa mga pamalay. 50 minutos makaligad sa takna nga alas 6 sa gadri sa ton sa nga pagpangalagad. I-check ta ang report ni Bombo Brian Gonzales balaon tanay be ang preparasyon no sa pila sinay ka mga patio diri sa syudad. Kaya presyo sang kandila kag bulak lauman kuno saka sa sunod semana ti ang iban sini pwede na mas lakamat-amat, no? Bisita sa ila sini nga mga minatay. Parati kung magsaka gin man sunod, no? Kundi maka-save naman sila. Sa report, Bombo Brian, please come in. Isa ka semana antes ang katapusan niya daw sa Oktubre kag sa nagahilapit nga All Saints Day kag All Souls Day Bombo Jamar, nagamat-amat na panglimpyo ng aton mga kasimanawa sang mga padyon sang ila minatay diriya sa area sang may Mandurriaw Public Cemetery. May pipilang na pangkuaan sang matagas nga hilamon na siligan kag napintahan nga ukon ang mga pansyon sa area dra sa maya na sambit nga sementeryo. Sa interview sang Bombo Radio kay Flor, isa ka caretaker, iya ginpahayag nga kun weekdays kaangay sang halin Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, magamayan tawo nga nagapanglimpyo 3 tub-tub 5 kun maswertehan apang sa piyak nga bahin. Kapareho si ni Bombo Jamar Biyernes pakadto Sabado kag Domingo nga adlaw nagadagsa ang tawo para magsulod kag maninlo. Kag sa karon according sa wala pa sang pagsaka sa presyo sang kadila nagarange siya 20 pesos tub-tub 50 pesos ang bilog depende sa karakoon sang nasambit niya kandila. Yari bla una pamatian naton ang pahayag ni Flor isa ka caretaker.
Mga kapaglimpyo sa mga ano nila. Tapos ang magbigat kang ano sa simbahan sila. Oo. Nang limpyuhan sila sa mga dalan. Ano ka mo ta caretaker lang si Rinaldo. Okay. Dugay na ka mo rin? Hindi sir, sa 2017 lang siya nabulos. Okay. Nang ano, may mga nagapang-limpyo man na sini, weekday sabi? Oo, mayroon sir. Mga pilak-kilo kasulod. Nga, magkapon do, anon sila. Okay. Mga sang nagliga to do, 2, 3 man na. So, medyo tagjutay lang? Oo. Weekdays. Oo. Kung weekend ya, lima sa badyo? Namo ginadamo-damo sir. Oo, mga tigbilang kasulod eh. Oo, mga sobraman, mga 20, 30, badra. Sa experience nyo ta, kung lapit na lang yung David sa uno to, sabi mga... Na-dragin na sir ka din na gusto mong tao. Gutok na din. Hindi man gid po kung magsulod ang salakyan sir, gutok din siya. Hindi wala maginapasulod ang salakyan mo. Kung may gwardiya man dire, okay na. Kay alay ng guwa, alay naman ang sulod. So, hindi man gid sila nga gutok gid sir. Kay dulong ang din. Sir, kandila, mga muna ikon kape. Oo. Bulak lang, kami bulak. Kamusta ang paglanay sa kandila subong? Subong yan sir, pigado pa. Ano lang nasa pitsa uno. Okay. Nagadaog man, di sa experience ninyo? Gadahog man sir. Mga pila at ano na yung baligyan nyo, binilaw? Binilog sir. Ang lagko na sir, ang 20. Ang gagmay na nga, nubo-nubo na nga, polo. Ang lagba na 3.20. Mga pila ka putos mapubos nyo kung vitamin na tayo na git? Hindi ko lang subong sir, hindi ko lang ma-sure kung pilagid kayo sa nagligad. Huwag gamay, gila nga mo na pa ubos. Siguro ang iban may dalaman, no? Oo. Pagaling nga daan to sir, may biligyan na mo. Oo. Halin dito sa punta, paglabot sa amon. Kapit pa ako, guwa na ako nagyan tao. Nabatihan na ba mo dyan marang pahayag ni Flor na isa ka caretaker dito sa may area sa may Mandurriao Cemetery. Sa dugang pa, pahayag ni alias Natnat naman, isa ka flower vendor, na-expectar man nila nga madahog ang bakla na isang bulak sa masunod ka semana, pang napahanumduman nila ang mga manugbakal nga may pagtaas man sang presyo tungod sa kadamuon sang demanda. Nag-range usually, depende man sa kadakon kung kadamuon sang bulak mo dyan mayara taga 100, tag 200, kaga tag 400 bombodyamar, kag depende man sa kanamion sang pag-arrange sang bulak. Pero gina-expectar nga maglabot tubtob 700 to 800 ang pagsaka sang presyo sa masunod nga semana. Yari bla pamatian naton dugang pahayag ni alias Natnat. Hina pa po. Sabagay, lapit na lang ganit nung tama ka, pigado mong maglanay. Pero may so far may kapakal naman? Oo, may ara man. Mga pila ka arrangement sabi paubos yun, nag-arawang gamay o silang gamay? 100 na ito gagmay. Oo, ang medyo takot-tako. 200. 200, ari ang medyo lapad. 400 na ito sir. 400. May pila ka gamay ang mapaubos ka? Limaan, mo pala na ito kung tama ka, hinapan. Ang medyo nakatapunta 200, pila ka mapaubos? Kung kisa, hindi ka rin kapabakal na isa. Hindi mabaklan. Ang lapad niya? Wala man. Suway man. Pigado man. Ano, sir, din panihalin ang inyong bulak? Sa Manila, pan-order nito. Oo. Ano, magamo ni, kadugay siya, nag-atender man, nag-kalaya man, nag-kaubos? 1 week. Isa kasi man na ubos, malaya. So, magamo ni, makaklabot man ni sa Pizza Uno? Hindi na. Hindi na makalabot. So, kung lang mapakal na? Oo. Sir, ano, kung mag-Pizza Uno na, nag-damo man ng paklanay? Oo, nagdamo, paklanay kung mag-Pizza Uno. Mga pila mapaubos na? Damo man Pagsinon, mga pila ka panabi? Siguro kalabot na sa tag 500 ka, arrangement na mapubos sa ulo. Di madawag man. Oo. Ano sir, nagsaka presyo? Kung lapit na lang ito? Nagsaka sa, pero hindi man tama. Ang 100 naga 150 na sa. Okay. 150 to 100. Oo, ang 200 ka 500 na sa kung ano. Ari ang kwan? Tag 400 naga 600, 700. So, nagataas. Ano kayo doon nagadamong maglanay? Gamahal yung bulak. Nagkamahal ng bulak. Ano sir, tugay ka natin? Hindi, pagkat naman. Mga panya, suman, mga
Philip Laway. Nabatian po mo Jamar ang dugang payag niya lias na tatlo kag na-expectar sang aton nga mga vendors kag amo man ang ilang ginatinguhaan ng mga kapaubos po mo Jamar kay kung okasyon na dra man sila makabawi-bawi no sang ilang kapital abe kag makaginansya dako apang ginaha ang sa supply sa subong do ay man sila kuno ginakulang subong pa Bombo Brian Bombo Jamar wala pa man sila ginakulang sa supply. Yes, correct Bombo Jamar na wala pa man kakulang sang supply sa subong kay bangod hindi pa man gid mo nakadahog ang baklanay pero gina-expectar man nila nga sa mosunod nga semana ang supply sang bulak mag-nubo-nubo no kag muna gani rason man sang pagmahal sang baligyanay. Sige, madamo gid salamat mo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Bombo. Madamong salamat kay Bombo Brian Gonzalez. Sa gidulong sa nga report amo na basta kun gahilapit na lang gani ang mga kasubmong sini karon nga kahiwatan ang palabuton sini nga November 1 kag November 2 nagasaka ang presyo. Kay palamuti damo sang demand mo no ang pila sini ka mga flower vendors naton iban sa iban nga lugar sa bahin sang Pilipinas ay ginapa-travel pa na ginapa-plitihan pa na. 58 minutos makalikad sa takna ng alas 6 agad sa aton sa nga pagpangalagad kulabos na ginakon sa nga tempo standby na sa dalagan sa nga balita sa Bombo Network News kay pagsundan sang Bombo Hanay Big Time. Antes kita magtakop sa aton na nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sa mga kabombo sa 62 days ng ilang nabilin antes ng Paskwa. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang kun apat ka. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ka-24 sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa ating Christmas countdown, 62 days before Christmas Day. Sa ating mga headlines, ang International Criminal Court ibinasura ang apila ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi sakop ng International Tribunal ang kasong kinakaharap nito. Ang ombudsman, dismiyado naman sa natuklasang secret decision sa kaso ni Senator Villanueva. Iba pang desisyon ng dating ombudsman, hiling ng ilang grupo na silipin. Ang bansang China sadyang binanggit ang Scarborough Shoal bilang isla, pero ang Department of National Defense agad nagpahayag ng pag-alma. Abangan din mamaya sa ating international news ang Israel naglunsad ng airstrike sa East Lebanon. 2 nasawi ayon yan sa Health Ministry. Samantala si Ukrainian President Volodymyr Zelensky naman, hinikayat ang European Union na ipautang sa kanila ang freeze cash ng Russia para mapalakas ang kanilang military defense. Habang sa ating balitang palakasan, Olympian Carlos Yulo handa na para sa finals ng pro exercise na isasagawa ngayong araw. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ganap na ibinasura ng International Criminal Court ang petisyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa jurisdiction ng korte. Base sa naging pasya ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber na inilabas nitong 23 lamang ng Oktubre,
ay nanindigan sila na otorisado sila na ituloy ang kaso laban sa dating presidente ng Pilipinas dahil sa crimes against humanity. Dagdag pa nito na maaari nilang hawakan ang naturang kaso kahit na naganap ang krimen sa Pilipinas. Tinanggihan rin ng korte ang hiling ng panig ng depensa na ipagpaliban ang pagpapalabas ng desisyon. Nangangahulugan nito na ang prosecution ng kaso ay magtutuloy-tuloy na dyan sa The Hague. Magugunitang naaresto si Duterte noong 11 ng Marso ng taong ito dahil naman sa hiling ng International Criminal Court bilang bahagi ng pag-iimbestiga sa War on Drugs campaign ng nakalipas na administrasyon. Ipinagpaliban ang confirmation of charges noong Setyembre 23 dahil sa kahilingan ng kampo ni Duterte. Kasama na rin sa ibinasura ng tribunal, partikular na ng pre-trial chamber, ang hiling ng defense team na interim release para sa dating Pangulo. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron ho tayong makakausap na isa sa mga accredited lawyers ng International Criminal Court kaugnay pa rin sa naturang mga development sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Karagdagan pang balita. Ipinahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ang kanyang pagkadismaya matapos na matuklasan ng isang umano'y secret decision na nagbasura sa kaso ni Senator Joel Villanueva kaugnay ng umano'y maling paggamit ng Priority Development Assistance Fund noong ng nakaraang taon, partikular na ng taong 2008. At ayon nga kay Remulla, plano sana na sulatan ito si Senate President Vicente Tito Soto III upang ipatupad ang 2016 dismissal order na inilabas ng dating ombudsman ng panahon yon na si Conchita Carpio Morales, subalit laking gulat niya nang matuklasan ang isang desisyon na pirmado ni dating ombudsman Samuel Martires noong Hulyo ng taong 2019 na nagsasabing ibinasura na ang kaso. Ang nasabing usapin ay may kaugnayan sa 10 million pesos na Development Assistance Fund o yung pork barrel na inilaan umano ni Villanueva para sa isang proyekto na hindi natupad habang siya ay kinatawan ng Sibak Party List. Sa kabila naman ng kontrobersiya, nilinaw ni Remulla na hindi siya nagtatangi o namimili ng senador na hahabulin hinggil sa naturang mga nakalipas na usapin, kundi ginagampanan lamang umano nito ang tungkulin ng kanyang tanggapan upang tiyakin ang pananagutan ng pamahalaan hinggil naman sa mga kakibat na usapin na nakabinbin sa kanilang opisina. Bukas naman ang Bombo Radio Philippines sa mga karagdagang reaksyon o panig nitong si Senator Joel Villanueva. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, magpapakalat ng halos 9,000 na mga kapulisan ang National Capital Region Police Office sa Metro Manila sa obserbasyon ng All Saints at All Souls Day o UNDAS. Magsisimula sila maging full alert sa Oktubre 31 na idineklarang special non-working holiday. Ayon naman kay National Capital Region Police Office Chief Major General Anthony Aberin na mayroong 8,575 na kapulisan ang ipapakalat sa iba't ibang sementeryo at sa mga terminal sa Metro Manila. Ang mga ito ay galing sa 5 distrito, yan sa Regional Headquarters, Regional Mobile Force Battalion at support units. Mayroong dagdag pa na mahigit 1,000 na mga pulis na magsasagawa ng anti-criminality operations kasama na ang beat at mobile patrols, checkpoints, traffic management at medical assistance. Sa Metro Manila kasi ay matatagpuan ang mga malalaking sementeryo gaya ng Manila North Cemetery, Manila South Cemetery at libingan ng mga bayani, Manila Memorial Park at La Loma Cemetery. Bukod sa UNDAS ay naghahanda rin ang Philippine National Police sa mga White Friday protest na gaganapin yan sa Oktubre at 31. Samantala, aktibidad naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ating tutukan sa pagkakataong ito dahil ang Pangulo ay naniniwala na may babalik ang tiwala ng mamamayan sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod at yung mga isinasagawang investigasyon. Ang US-based infrastructure firm ay nagpahayag naman ng patuloy na tiwala at kumpiyansa sa Marcos administration sa kabila ng mga naitalang korupsyon mula pa nitong mga nakalipas na taon. Alamin natin mga update mula kay Bombo Anali Soberano.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maibabalik ang tiwala ng mamamayan sa pagitan ng tapat na paglilingkod. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa kanyang talumpati sa anibersaryo ng Philippine Coast Guard kahapon. Kinilala ng Presidente ang mga hamon na kinakaharap ng bansa, partikular ang pag-uga ng tiwala ng mamamayan sa pamahalaan kasunod ng issue sa flood control anomaly. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang mahalagang papel ng Philippine Coast Guard sa pagpapanumbalik ng tiwalang ito, lalo na sa tuwing nakikita ng mamamayan ang kanilang serbisyo sa mga rescue mission at pang-araw-araw na pagpapatrolya sa ating karagatan. Ibinahagi rin ng Pangulo ang kahalagahan ng katatagan at katapatan sa tungkulin. Anya, ang dagat ay walang tiyak na landas, subalit ginagantipalaan nito ang mga nananatiling matatag at tapat sa kanilang misyon dahil sa bawat paglalayag, pinaalala nito sa mundo na ang Pilipinas ay handang ipagtanggol ang teritoryo nito. Nananawagan din ang Pangulo sa buong hanay ng Philippine Coast Guard na patuloy na maglingkod ng may dangal, dedikasyon at pagmamahal sa kapwa Pilipino. Siniguro din ng Pangulo na patuloy mag-i-invest ang gobyerno sa mga bagong barko, sasakyang panghimpapawid, command post at mga makabagong communication system at palawakin at paigtingin ang pagsasanay, mga pasilidad at logistics upang mabigyan ng karangalan at dignidad ang bawat tauhan ng Philippine Coast Guard sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin. Binigyang pagkilala kahapon ng Pangulo ang mga natatanging kawani ng Philippine Coast Guard, kabilang dito ang mga barkong nagbabantay at humaharap sa mga mapangahas na mga aktibidad ng China, Coast Guard at Chinese militiamen sa bahagi ng West Philippine Sea. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. These are difficult times that we live in. Our people's trust in government has been shaken. We cannot deny that. But I am certain that trust can be regained if we remain transparent and true to our mission. Whenever our people see you during rescue missions or in your day-to-day patrols, what they see is that the government is working diligently and is worthy of their trust. Truly, the sea offers no defined path. It shifts and tests your steadiness. But I believe it also rewards those who stay the course and remain true to their mission. For each time you sail, you remind the world that the Philippines will always protect what is ours. Kaya sa ating PCG, naniniwala ako sa patuloy ninyong paglilingkod na may dangal at kahusayan para sa ating mga kapwa Pilipino. Samantala, buo pa rin ang tiwala ng isang US-based infrastructure investor na I-Squared Capital sa Pilipinas. Ito ay kahit na nababalot sa kontrobersiya ang bansa dahil sa anomalya sa flood control projects. Sa courtesy call ni I-Squared founder at chairman Dr. Sadek Waba kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kagabi sa Palasyo ng Malacanang, pinuri nito ang mga ipinatupad na reforma ng punong ehekutibo dahilan para lalong lumakas ang investment climate sa bansa. Sinabi pa ni Waba na naging kaakit-akit ang Pilipinas para sa long-term infrastructure growth. Nangako si Waba na patuloy na maglalagak ng negosyo ang kanyang kumpanya dito sa Pilipinas. Isa na rito anya ang pinalawak pa na Royal Cold Storage Facility sa Bulacan. Tinatayang nasa $2 billion ang investment ng naturang kumpanya sa bansa, kabilang na rito ang energy, logistics at transport sectors. Nabatid na isa ang I-Squared Capital sa pinakamalaking foreign investors sa Pilipinas. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, nagbigay naman ng pahayag si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na maaring isang Freudian slip ang paggamit ng China sa salitang isla para tukuyin ang Scarborough Shoal na maaring magpahiwatig ng kanilang plano na palawakin o mag-reclaim sa lugar. Ipinaliwanag ni Teodoro na ang Pilipinas ay nangunguna sa pagtatanggol ng mga patakaran ng international order laban sa agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ayon sa kanya, ang Pilipinas ang nasa unahan ng laban, lalo na't nilalabag ng China
China ang arbitral ruling na nagsasabing ang Scarborough Shoal ay isang tradisyonal na pook pangisdaan para yan sa mga Pilipino, Chinese at Vietnamese. Tinutukoy ng China ang Scarborough Shoal bilang Wangyan Island na ayon naman kay Teodoro ay maaaring nangangahulugang may plano ang Beijing na magtayo ng isla. Dagdag ni Teodoro, shoal yan at hindi isla at binanggit ng opisyal na patuloy na nilalabag ng China ang arbitral ruling at kailangan ng Pilipinas kasama ang makalyado na palakasin ang depensa laban dito. Sa karagdagang balita, inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development ang bagong patakaran para sa Emergency Cash Transfer Program. Yan ay upang mas mapabilis ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, layunin ng pagbabago na ito na maiayon sa emergency situation ang Emergency Cash Transfer Program para sa disaster response at early recovery ng mga internally displaced persons. Maaaring gamitin ang ayuda para sa pagkain, gamot, hygiene kits at iba pang mga pangunahing pangangailangan. Sakop ng Emergency Cash Transfer ang mga pamilya na matindi o bahagyang naapektuhan ng kalamidad tulad ng bagyo, lindol, baha at maraming iba pa. Maaaring ipatupad ito hanggang 70 araw matapos naman ang sakuna at magamit para sa gastusin sa medikal at transportasyon pati na sa kabuhayan. Ipinaliwanag ng opisyal na ilulunsad ang programa batay na rin doon sa tatlong trigger declaration ng state of calamity, kalagayan ng lokal na pamilihan at yung post-disaster needs assessment report. Tiniyak naman ng kagawaran na ibibigay ang cash aid ayon yan sa pangailangan ng mga apektadong pamilya upang makatulong agad sa kanilang pagbangon. Kuha naman tayo ng mga ulat mula ho dyan sa panig ng Senado. Apat dun sa 24 na miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang nagsapubliko na ho ng kanilang statement to assess liabilities and net worth. Si Senator Gatchalian, ikaapat ho dun sa naglabas o pinakahuling naglabas ng kabuang tala ng kanyang assets. May balita si Bombo J.C. Galvez. Isinapubliko na ng 4 sa 24 na mga senadora ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Nauna nang nagboluntaryong naglabas ng kabuang yaman si Senadora Risa Hontiveros na nagkakahalaga ng halos 19 million pesos. Sumunod si Senador Robin Hood Padilla na may net worth na 244 million pesos at Senate President Vicente Soto III na may kabuang ari-arian na 188.8 million pesos. Ikaapat na nagsapubliko ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth si Senator Sherwin Gatchalian na nagkakahalaga ng 89.5 million pesos. Base sa dokumento, walang nakasaad na pagkakautang o liability si Gatchalian. 2 residential condominium units ang nakasaad sa kanyang mga real property na may kabuang halaga na 40.1 million pesos. Mayroon din siya mga personal na ari-arian, kabilang ang shares of stock, cash in bank at sasakyan na may kabuang halaga na 49.3 million pesos. Sa parang dokumento, nakasaad din ang kanyang mga business interest kung saan siya'y nakalista bilang shareholder sa 5 kumpanya. Wala naman idineklarang asawa o anak na minor de edad sa kanyang tahanan. Kasama sa lista ng mga kamag-anak sa gobyerno ang kanyang mga kapatid na sina Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at Valenzuela Mayor Wes Gatchalian. Magugunitang sinayan na kung wala naman daw tinatago, walang magiging problema na ilabas ang Statement of Wealth. Dagdag niya, wala pa raw siyang tinanggihan na individual na humingi ng kopya ng kanyang kabuang yaman. Wala rin daw siyang nakikitang security concern sa pagsasapubliko ng ari-arian ng mga opisyal ng gobyerno. Sa akin naman, kung wala kang tinatago, walang problemang ilabas yung SALN. Like in my case, kung may nagre-request dito, wala pa akong tina-turn down na binibigyan ng SALN. Especially ang mga nagre-request dito, nakita ko mga media outfits, mga CSOs. So far, wala pa naman ako nakukuhang request na yung kanilang identity. Sa iwalay na panayam, sinabi naman ni Senator J.V. Ejercito na handa rin siyang ilabas ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Hindi, nagsabi na rin ako na I will allow my SALN to be made public. Marami na sa amin, actually. Inaano lang yung parameters kasi yung mga address, number, security,
Siguro may mga ano lang, yung mga for issues of security, yung mga i-withhold lang. I think SALN naman talaga should be a public document. Hinihintay pa ng Bombo Radyo na isumitin ng ilang senador ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, umani naman ang pagbati ang inilabas ni Senate President Vicente Tito Soto III na kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at kung saan ay lumalabas na nasa 188 million pesos. Ayan mga kabombo, pinapakita natin yung data ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. 188,886,123 yung nakatala. At yan ay kabuang yaman ng Senate President. Batay nga sa certified true copy ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na nilabas yan ng opisina ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug nitong Hunyo 30 ng taong kasalukuyan. Mga kabombo, iniulat nitong si Soto na meron siyang mga real properties din na kabilang sa kanyang deklarasyon at meron siyang mga pag-aaring lote kung saan ay nandun din ang corresponding amounts at units ng condominium at ng dalawa na residential lot mga kabombo. Meron din siyang agricultural lot na ideklara. Ito mga kabombo ay panimula umano ng pagdedeklara ng mga mambabatas ng kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at bilang leader ng Senado ay nais niya na tularan din siya ng iba pang miyembro ng kapulungan upang mailahad sa publiko, magkaroon ng transparency at magkaroon ng kabatiran ng mga mamamayan hinggil naman sa kanilang mga ari-arian at kung may mga mapapansin na irregular dito o yung bigla ang paglaki ng kanilang assets ay maaari manong questionin sa iba't ibang pamamaraan. Bombo International News. 2 kataong nasawi matapos ang serye ng airstrike ng Israel sa mga kabundukan ng silangang Lebanon o East Lebanon ayon yan sa Lebanese Health Ministry. Sa pahayag ng ministeryo, sinabi nitong ang mga pag-atake ng Israeli enemies sa silangan at kanlurang kabundukan ay nagresulta sa paunang bilang ng 2 patay. Ayon sa National News Agency ng Lebanon, binomba ng mga Israeli warplane ang kabundukan sa Bekaa region, malapit yan sa hangganan ng Syria, kabilang ang 2 lugar sa Hermel Range sa hilagang silangan ng bansa. Kumpirmado naman ng Israeli military na kanilang tinarget ang mga pasilidad ng Hezbollah, kabilang ang isang kampong militar at lugar na ginagamit umano para yan sa paggawa ng mga precision missiles sa Bekaa Valley. Sinabi ng Israel na ang mga operasyon ay laban sa mga teroristang target at bahagi ng kampanya kontra yan sa Hezbollah. Ang mga pag-atake ay naganap sa kabila ng ceasefire agreement noong buwan ng Nobyembre noong nakaraang taon na nagwakas sa mahigit 1 taon na labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Sa ilalim ng mga kasunduan, dapat umatras ang puwersa ng Israel mula yan sa Timog Lebanon at buwagin ng Hezbollah ang kanilang mga kampo roon. Samantala, iniulat na nagsimula ng isulong ng gobyerno ng Lebanon sa ilalim ng pressure ng Estados Unidos ang pagdisarma sa Hezbollah. Bagay naman yan na mariing tinututulan ng grupo at mga kaalyado nito. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, hinikayat naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang European Union na suportahan ang plano nito ukol yan sa pagpapalakas ng kaniyang military defense. Isa sa mga iniaalok nito ay ang ilabas ang bilyong euros mula yan sa frozen Russian cash para mapunduhan ang kaniyang military defense. Sa ginawa ring pulong ng European Union ministers na nag-usap na sila ukol yan sa bilyong euros na halaga ng frozen Russian cash na maaaring ipahiram sa Ukraine bilang reparations loan. Giit ni Zelensky na mahalagang pumayag ang European Union dahil sa dinalang gera ng Russia marapat na gera rin ang kabayaran nito. Sa iba pang mga balita,
Pinaghahanda na ng Department of Transportation ang pagdami ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport ngayong nalalapit ho na Todos Los Santos. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez na inaasahan nila na aabot sa 1.35 milyon ang bilang mga pasahero na babiyahe patungo sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Nagsasagawa na rin ang inspection dyan sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 kung saan ay tinitingnan dito ang ilan ho sa mga makabagong kagamitan. May bagong check-in kiosk at maging yung self-bag drop counters at bagong food hubs na may hahalin tulad sa ibang mga bansa. Naniniwala naman ang kalihim na handang-handa na ang paliparan para sa pagdating ng mga pasahero na babiyahe patungo sa kanilang mga probinsya. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, ang Philippine National Police naman nagtalaga ng karagdagang personnel para sa pagunitan ng undas sa 2025. Ang checkpoints posibleng ipatupad. Yan ang mga report ni Bombo Bea Peniza. Nagtalaga ng karagdagang personnel ang Philippine National Police bilang paghanda at seguridad sa paggunita ng undas ngayong 2025. Ayon kay Philippine National Police spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo, mula sa naunang 25,000 na tauhan ay nadagdagan pa ito at naging 31,291. Nadagdagan din ang augmentation mula sa iba pang organisasyon gaya ng Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at maging ng Philippine Coast Guard na mula sa higit 8,000 ay naging 11,707 na sa ngayon. Habang halos 30,000 naman ang mga itatalaga bilang force multipliers na magmumula sa mga lokal na pamahalaan at ilan pang non-government organizations na siyang tutulong rin para magpatupad ng kaayusan para sa araw ng undas. Ang mga tauhan naman na ito ay magbabantay sa mga sementeryo, memorial parks at ilan pang matataong lugar na inaasahang dadagsain ng mga tao. Magmula po sa 21,000 plus, umakit na po sa 31,291 ang ating po magiging deployment ng PNP personnel, na kung saan po ang total number ng tutulong po sa atin, ito po yung mga complement personnel natin from AP, Bureau of Fire, at Philippine Coast Guard ay aabot po ng 11,707. At yung ating pong force multiplier, aabot po ng 29,899, kasama po dito yung mga barangay tunnels, radio groups, at other non-governmental organizations. Ang personnel na po ito ng 31,000 ay magbabantay sa mga sementeryo, memorial park, na meron po tayong bilang ngayon na 5,065. Nakatakda ring magpatupad ng checkpoints ang pambansang pulisya, bagamat nakadepende sa mga ground commanders ang practicality nito, lalo na sa mga sementeryo upang matiyak at seguridad sa mga lugar na bibisitahin ng publiko. Maliban dito, magtatayo rin na higit sa 5,000 mga police assistance desk ang Philippine National Police para makatulong at makapagbigay assistance sa mga kakailanganin ng mga bibisita sa mga sementeryo. Magtataas rin ang antas ng alerto ang pambansang pulisya sa Oktubre at 31, isang araw bago ang mismong araw ng paggunita, kung saan naka-standby ang augmentation at iba pang mga assets kung sakali mang kailanganin ito. At ang ating po police assistant desk ay aabot po sa 5,169. At kaugnay po dyan, nag-meeting po kahapon ang mga PNP units. Pinag-uusapan din po halimbawa po yung mga practicality ng mga checkpoints na gagawin malapit sa cemetery sapagkat ang list na po ng ating DO dahil yung mga checkpoints naman po tayo sa mismong mga cemetery ay titinitignan ng practicality ang binibigyan o pinapaubaya sa ating mga commander kung kinakailangan makapag-checkpoint bago pa sa cemetery para mas magamit naman natin yung ating mga personnel sa mga iba pa po police-initiated operations maliban lamang sa pag-ubantay. Automatic po. Pagkapanahon po na nagtataas po tayo ng full alert status po. Samantala, pagtitiyak naman ng Philippine National Police, pati mga pantalan at maging ilan pang transportation hubs, pati na rin ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan ay kanila ring babantayan upang masiguro na magiging maayos at mapayapa ang paggunita ng undas ngayong taon. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
At kaugnay niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, makakausap naman natin ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. At yan ay kaugnay doon sa kanilang mga preparasyon naman dito sa Greater Manila area. Lalo na ho doon sa mga pangunahing pinupuntahan ng napakaraming tao sa ganitong pagkakataon. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang araw po sa inyo, Major. Sa ating mga taga-subaybay po, magandang araw po sa inyo. Sa ating mga... Ayun. Oo. Ay, kami ho'y napatawag sapagkat unang-una, Major, papalapit na ho itong undas. So, yung Todos Los Santos, inaasahan naman talaga yung talagang milyon na mga kababayan natin yung nagtutungo sa mga pangunahing sementeryo. Marami din ang nag-uuwian. Papaano ho yung ating mga preparasyon, particularly when it comes to ensuring the safety and security ng ating mga kababayan dito sa Metro Manila area? Kami po dito sa NCRPO ay ganap ng naghahanda para po sa UNDAS 2025. Nagsimula na po yung ating koordinasyon sa mga local government units, iba't ibang ahensya at mga organisasyon na para po sa mga aktibidad na magaganap sa UNDAS 2025. Ang ating pong contingency plans ay na-activate na rin at nakalatag na ang deployment sa mga critical na lugar tulad ng sementeryo, terminal, simbahan at iba pang mga matataong lugar. Tinitiyak din po natin na sapat ang bilang ng mga personnel na gagamitin para po sa mas epektibong operasyon. Okay, good to know. Do you already have the figures dun sa mga pulis na itatalaga ho natin and security personnel na nakadeploy dyan sa mga lugar sa iba't ibang dako ng rehiyon sapagkat dito kumakalma, nakakampante yung ating mga kababayan kapag may police visibility, ika nga, Major? Para po dito sa amin sa National Capital Region, meron po tayong kabuang 8,575 na police personnel na i-deploy para po tiyakin ang seguridad, kaayusan at kaligtasan ng publiko. Meron po tayong 8,323 na mga tauhan mula po sa ating 5 police districts. Ganun din po, meron tayong 252 mula sa mga support units. Magbibigay din po ng kaukulan nilang mga deployment or dagdag na puwersa. Ito pong ating mga other allied agencies gaya po ng Coast Guard, AFP, Bureau of Fire Protection, ganun din po ang MMDA, may kabuuan po itong 5,038. Kaya po ang ating madedeploy ng mga police personnel at mga augmented po namin is nasa 11,400. Major, kailan mapiplace ang National Capital Region si full alert status? For sure, mayroong mga inspections to be conducted by our security personnel. May paalala po ba tayo sa publiko regarding sa mga prohibited items na kailangang iwasan dalhin sa kanilang mga pag-travel? And also, Major, may mga kasama din na mga alagang hayop. According po sa aming Acting Chief PNP, ang aming pong full alert ay magsisimula sa October 31, pero po ang aming pong deployment, skeletal deployment po namin, ay magsisimula po sa October 29. So meron na po tayong makikita mga police assistance desk, ganun din po yung mga assistant hubs sa mga terminals po. Meron po kasi tayong magaganap ng mga inspection lalo po dito sa ating mga terminal sa PITX bago po sila makapasok dito is i-check po yung mga bag nila. So bawal po ang magdala ng mga matutulis na bagay, bawal ang mga nakakalasing na inumin. Ganon din po, meron po silang kailangang, kung meron po halimbawa silang dadalhin ng mga pets or mga live animals, kailangan po i-coordinate po nila yun doon po sa kung saan po silang bus company na sasakay para po masiguro na prepare po ang kanilang mga dadalhin dahil kailangan po sila magdala sila ng pet carrier para sa mga ito para po siguraduhin po din natin na sila ay naka-diaper. Isa po yan sa mga sinisiguro natin na dapat gawin ng ating mga fur parents na dadalhin yung kanilang mga alaga. Yun din naman po para naman po sa mga magbabiyahe, bago po tayo umalis, siguraduhin po natin na yung ating mga tahanan ay nakalock, nakasecure po para naman po hindi po tayo mag-aalala na meron pong ibang may masamang mangyayari habang po sila ay nasa kanilang bakasyon or habang. Okay. Aside from that, Major, paano naman ang ating pakikipag-coordinate with the other partner agencies in preparation for the UNDAS Exodus?
Yes, ma'am. Nagkaroon na po tayo ng coordination sa iba nating partner agencies para po masiguro na magiging smooth sailing po ang lahat po. Lalo po yung mga babiyahe at mga pupunta sa mga sementeryo para po dalawin yung kanilang mga yumaong mahal sa buhay. So lahat po ito, pakikipag-coordinate natin sa MMDA, sa Bureau of Fire, ganun din po sa AFP at sa Coast Guard para po ma-ensure po na yung ating mga kababayan ay ligtas po sa kanilang. Okay, balik po sa akin, Major. Finally, siguro, reminders na lamang din ho dun sa ating mga travelers. This season of, break ito sem break ng mga estudyante and undas time, especially ho dun sa mga uuwi talaga sa kanilang mga probinsya in terms of safety, precautions, and everything. Nasa inyo pong pagkakataon para ho sa mga karagdagang paalala. Major, please go ahead. Sa mga kababayan po natin na uuwi ng mga probinsya, planuhin po natin ng maaga yung biyahe at iwasan po natin ang biglaang pag-alis. Magdala po tayo ng sapat na gamit, tubig, pagkain. Ganon din po kung hindi naman po natin kailangan magdala ng sobra-sobrang pera, wag na po natin gawin para po hindi na po tayo magka-problema at hindi na po tayo. Kasi marami pong mananamantala sa mga araw na to, gawin po natin ang pag-iingat sa ating mga kagamitan. At ganun din po, iwasan po natin yung mga aalis po, yung mga magpo-post po sa social media ng kanilang pag-alis, yung para pong i-announce na walang tao sa bahay nila, yung real-time location nila, ng mga activities nila. Iwasan po natin yun para po maging ligtas po yung ating magiging bakasyon at wala po tayong ibang iisipin dun po sa ating mga pag-alis po or pag-uwi po natin ng probinsya. Okay, with that, maraming salamat po, Police Major Hazel Asilo, sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo sa mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, mga Kastar Nation, tagapagsalita ho yan ng National Capital Region Police Office para sa mga update ho ingil doon sa kanilang mga paghahanda. And we're looking forward na mas maging sunod-sunod pa yung ating mga update ingil ho dito sa mga preparasyon. Sana naman ay walang mga untoward incidents na maitala. Mga kabombo, mga Kastar Nation, back-to-back interview muna tayo. And at this moment, makakausap po natin ang isa sa mga Filipino accredited lawyers. At yan ay sa katauhan ni Attorney Joel Butuyan. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, or nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po muli. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Attorney. Magandang umaga, Bombo Dennis at Bombo Jai, at salamat sa pag-unlock sa akin ngayong umaga. Kami ho ang nagpapasalamat, Attorney, dahil kahit very short notice ay bigyan niyo ho kami dahil may ilang mga punto na naisong maintindihan yung ating mga kababayan hinggil ho dito. So thank you so much sa ating pong pag-uusap na ito, Attorney. Okay. Unang-una, konting overview siguro dun sa naging desisyon po ng International Criminal Court ukol dun sa pag-question ng defense panel dyan sa jurisdiction ng International Court para sa kaso po ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ito ho ay meron ng ruling. So, ano ho ang inyong take dito sa mga development po na ito, Attorney? Napakagandang balita ang bumungad sa atin ngayong umaga, Bombo Dennis, no? Dahil lumabas na yung pinakaantay nating desisyon ng ICC patungkol sa jurisdiction, no? Sa mga pangyayari sa Pilipinas. At sinabi ng ICC na merong jurisdiction ang Pilipinas to hear and try the case against the former President, Mr. Rodrigo Duterte, no? Tatlong puntos yung sinabi ng ICC, no, para i-justify yung kanilang argumento na meron pa rin continuing jurisdiction yung ICC. Unang-una, sinabi ng ICC na yung pagsusuri ng ICC prosecutor sa Pilipinas ay nag-umpisa pa noong 2018, noong February 2018. Samantalang ang Pilipinas ay nag-withdraw, nag-deposit ng instrument of withdrawal noong March 2018, no? So pasok na nag-umpisa yung preliminary examination habang ang Pilipinas ay miyembro pa ng ICC, no? Yan yung isang rason na binigay ng ICC. Ang pangalawang rason na sinabi ng ICC, ang Pilipinas kinilala naman ang jurisdiction ng ICC kahit na nag-withdraw na tayo, no?
Sinight nila yung una, humingi tayo ng postponement, no? Doon sa may investigation. So, kung hihingi ka ng postponement, nire-recognize mo na merong jurisdiction yung ICC over the country and over Philippine citizens, no? Pangalawa, sinurrender natin si former President Duterte sa ICC pursuant to an ICC warrant. So pagkilala rin yon doon sa may jurisdiction ng ICC, no? At pangatlo na rason, sinabi ng ICC na ang purpose ng ICC at yung sinasabing Rome Statute, na ito yung parang constitution ng ICC, ay para parusahan at pigilan na yung mga sobrang karumal-dumal na mga krimen, no? Na ginagawa against humanity, no? And lahat ng mga countries who have agreed to be members, they actually made a commitment that they will participate in the prosecution, no, of these crimes. And itong purpose na to ay mawawalang bisa kung ang isang country ay magwi-withdraw para mag-escape, no, sa jurisdiction ng ICC, which is yung ginawa ng Pilipinas na withdraw ni former President Duterte ang Pilipinas sa ICC para hindi magkaroon ng jurisdiction over the Philippines for the crimes that were committed during his presidency, no? So nakita ng ICC na yung withdrawal was for the purpose of escaping liability under the ICC, and hindi po pwede yun. It will salungat ito doon sa may purpose ng ICC at salungat doon sa may pinirmahan ng Pilipinas that it will cooperate in prosecuting crimes that are committed during the time that the Philippines was a member of the ICC. Correct me if I'm wrong, Attorney. Since ito ho ay unanimous yung naging desisyon ng pre-trial chamber, ito ay hindi na pwedeng iapila, tama ho ba? Or pwede pa rin na may apila ng defense team despite ng overwhelming na boto na nakuha po dito, Attorney? Pwede pa rin pumunta sa appeals chamber ang kampo ni former President Duterte, Bombo Dennis. Pero dun sa may unanimous nature ng desisyon, sa kung paano talagang hinimay-himay ng mga judges, no, yung provision ng Rome Statute, naku, ang hirap. Nitong kasalukuyang taon na hearing, nangangahulugan ba ito na lahat ng yun ay pasok dun sa time frame na saklaw pa rin ng International Court ng Pilipinas? Kasi ilan doon, Attorney, nagawa pa noong mayor pa lamang si former Duterte o former President Duterte, Attorney. Pasok lahat yan, Bombo Jai, no? In fact, dun sa may more recent na documents containing the charges, ito yung parang formal na charge na, kumbaga para sa atin parang information, no? Yung 49 tumaas pa, no, naging 78 murder incidents yung pasok, and yun yung mga insidente na gagamitin ng prosecutor para i-prove na si former President Duterte committed crimes against humanity. Ito, Bombo Jai? Attorney, ano pa po yung mga inaasahang kasunod sa kaso ni former President Rodrigo Duterte matapos itong naturang developments? Bombo Jai, isa na lang yung major issue na didesisyonan ng pre-trial chamber, no? Para umusad na itong kaso sa confirmation hearing. Ito yung issue ng mental fitness ni former President Duterte, no, to face and stand the judges and the contending parties during the confirmation hearings, no. So ito nag-appoint yung pre-trial chamber ng tatlong medical experts na may kanya-kanyang expertise, may neuro, may behavioral neuro something, merong geriatrics, may lahat, no, on
susuriin yung mental fitness ni Mr. Duterte. And they have been directed to submit their findings by October 31. Pagkatapos nun, merong until November 10 na magsumite ng mga comments yung prosecution saka yung public counsel for victims. At pagkatapos niyan ay didesisyonan na ng ICC pre-trial chamber yung mental fitness ni Mr. Duterte to face trial. No? Pagkatapos niyan, wala nang balakid. Tutuloy na sa confirmation hearings. Okay, balik po sa akin, attorney, we're just curious about this. Kung ipipilit ho nila yung not fit for trial, ika nga, although may gagawin naman talaga na procedure and checking yung mga experts mula ho dyan sa International Criminal Court. Kung sakasakali, worst case scenario, mapagbigyan dun sa punto ho na yun, not fit to face trial, paano ho ito? Magpuproceed pa rin ho ba? Dahil I heard na hindi naman siya obligado na every time na dinidinig yung kaso ay haharap siya o idadalhin siya or ipipresent siya, pwedeng katawanin pala ng kanyang lawyer. So ano ho ang ine-expect natin kung sakaling na may mga pagkakataon na ganon, attorney? Bombo Dennis, ang general rule is kung mayroong finding of mental unfitness, ito ay sinusuri ulit every 6 months, no? So if ever masususpend yung proceedings for 6 months, and then susuruin ulit, no? 6 months after, kung pwede na, kung mentally fit na siya, kasi pwedeng temporary naman yung unfitness niya, no? Pero andun pa rin yung posibilidad na sasabihin, halimbawa, sabihing may dementia siya at talagang hindi na pwede, permanent na, ibang usapan yon, no? Pero dun sa may puntong kung ang issue ay kung hindi siya makakapunta physically, no? Kung yung physical unfitness. Ang general rule din is talagang dapat mag-appear sa bawat trial yung akusado, no? Pero kung hindi po pwede, meron namang adjustments na gagawin, no? Like po pwedeng online yung participation niya, po pwedeng magkaroon ng breaks to accommodate his needs. So kasama yan dun sa may direktiba ng pre-trial chamber dun sa may panel of experts na tignan kung meron siyang physical or mental condition that will really affect his cognitive ability to participate in the trial, and if there are any adjustments that can be done, no, to address this condition and that will allow him to participate during the trial. Okay. Ito naman ho, no? Kung talagang may basis yung sa issue ng health o kaya sa mental capacity, paano ho ito, attorney? Mananatili ba siyang nakakulong if that's the case na hindi na talaga siya fit for trial? Ano ho ito, mangangahulugan na ba ito ng release or dyan pa rin siya sa ICC? Bombo Dennis, wala pang sa history ng ICC, wala pang nangyaring ganun, no? So if ever, first time na mangyayari yan, no? Pero kagaya sinabi ko kanina, normally, kung may finding of unfitness at hindi naman sinabing permanent, he will still remain in ICC custody, and the finding of unfitness will be reviewed within 6 months, no? Pero kung talagang seryoso, nandun yung possibility na talagang madidismiss yung kaso at mapapauwi siya. Ayan. Okay. So, yan yung ating inaantabayanan, attorney, for the next moment, lalo na't yung mga development na ito kumbaga interest talaga ng public, lalo na ng mga Pilipino. Okay, si Bombo Jaira, any follow-up, Bombo Jai? Dahil kumbaga very interesting talaga na mapag-usapan itong topic na ito. Bombo Jai? Pagdating naman dito, no, sa cooperation dito sa
sa Philippine government, attorney. Could non-cooperation by the Philippine government affect the country's international standing or diplomatic relations? Kaugnay dito nga sa naging desisyon ng International Criminal Court sa case ni former President Duterte, attorney. At this point, Bombo Jai, si former President Duterte nasa kustodiya na ng ICC. So, wala nang masyadong kailangan cooperation na kailangan ng Philippine government, no? Although in terms of the witnesses who will testify against him, I think yun yung magkakaroon ng kailangang participation ng Pilipinas, no? Dahil yung security ng mga witnesses, yung kanilang willingness, yung capacity nila to go to the ICC and participate during the hearings ay necessary pa rin, no? Yung cooperation ng Pilipinas, no? Pangalawa, dun sa may reparations later on, siyempre kailangan maghanap ng mga properties na gagamitin para pambayad dun sa mga danyos, yung reparations na mangyayari sa mga biktima, kailangan pa rin ng cooperation ng Pilipinas. Lastly, attorney, we can see na dito sa Philippines, no, maraming mga politicians na sumusuporta pa rin, and even the public, no. How might this development test the current administration stance on human rights and international accountability? Alam mo, yung kagaya nung Senate resolution na pinasa, no, calling on the ICC to release Mr. Duterte on humanitarian grounds. Actually, nakakasira sa kaso ni Mr. Duterte kasi nakikita ng ICC na talagang sobrang lakas pa rin ni Mr. Duterte, no, politically sa Pilipinas, no. Kaya yun ay isang danger, no, na nakikita ng ICC kung siya ay bibigyan ng interim release. Kaya tingin ko, kasi ito ay isang legal na process, hindi ito political process. So dapat talagang pabayaan ng ating mga politiko na umandar at dumaan yung prosesong legal. At wag silang makialam ng political moves, no, na nakakasira talaga sa trial. With that, maraming salamat po Attorney Joel Butuyan sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo sa pagkakataong ito, kahit napakaiksing pagkakataon na kayo ho ay aming naimbitahan ay napagbigyan po ninyo kami. Thank you so much. Maraming salamat din, Bobutens. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ng isa sa iilan lamang ho na Filipino accredited lawyers ng International Criminal Court. Ito si Attorney Joel Butuyan. Kaugnay ho dun sa mga developments sa The Hague, dyan sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na ho tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Ito hong adjustment ng mga atleta mula ho sa iba't ibang dako ng bansa ay inoobserbahan din dahil dun sa napakainit pala ng panahon dyan ho sa Sok Sargent region na pagdarausan itong Batang Pinoy na malaking sporting event. May balita ang Bombo Radio, Johnson. Patuloy na nag-a-adjust sa mga atleta mula sa Luzon, partikular na ang delegasyon ng lungsod ng Baguio sa mainit na klima ng General Santos City habang naghahanda para sa Batang Pinoy 2025. Ipinahayag ni Coach Harriet Osorio ng Baguio City ang kaniyang taus-pusong pasasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga taga-Jensan sa kanilang delegasyon. Ayon sa kanya, napaka-accommodating ng mga taga-Jensan, lalo na't libre ang transportasyon na ibinigay sa kanila mula sa paliparan patungo sa kanilang billeting area. Dagdag ni Coach Osorio, malaking pagbabago para sa kanilang mga atleta ang mainit na panahon sa Jensan kumpara sa malamig na klima ng Baguio. Kaya naman kasalukuyan silang nagsasagawa ng ensayo sa sports complex upang tuluyang makapag-adjust ang kanilang mga manlalaro at mapanatili ang magandang kondisyon bago ang kompetisyon. Tinatayang mahigit 500 na delegado ang bumubuo sa koponan ng Baguio at karamihan sa kanila ay unang beses pa lamang na nakarating sa General Santos City. Sa kabila nito, ipinapakita umano ng mga atleta ang dedikasyon at sigasig na makapaghandang mabuti para sa darating na palaro ng Batang Pinoy 2025. Mainit po talaga yung pagtanggap nila sa amin, which is nakaka-touch. Yung expectation po namin for the Batang Pinoy 2025
2025 is magiging smooth po lahat yung training, mula sa opening and then sa closing po. So we hope po na smooth po lahat ang mangyayari, walang masyadong magiging issues or problems po. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Mark Cabanos and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito naman mga kabombo, yung triathlon gold medalist na si Kira Ellis ay pinagdiriwang ang matagumpay na resulta ng kanyang laban dun sa Australia. May update dyan ng Star FM Manila. Masaya ang 19-year-old na Pinay triathlon gold medalist na si Kira Ellis sa naging resulta ng kanyang laban sa World Triathlon Junior Championships sa Australia. Nagtapos sa 27th place sa 53, nakabuo ang bilang ng mga lumahok sa kompetisyon ang Pinay Young Athlete. Isang malaking improvement o magandang pagbabago na raw ito mula sa naging resulta ng kanyang laban noong nakaraang taon na nasa 49th place siya. Samantala, sa naging exclusive interview ng 102.7 Star FM Manila kay Kira, ibinahagi nito ang kanyang advice para sa mga batang Pilipino na gusto ring subukan ang sport na triathlon. So I'm still young in the sport, even me. I'm still learning a lot, like racing at this level or even about the sport. But I really just think if you enjoy triathlon, really just have fun. And I know I say this a lot, but I also say this to myself because sometimes I forget, like, this is the point, like, just to have fun. Like, triathlon's something I love doing. And don't put too much pressure on yourself. Really just enjoy the process. There's nothing to rush. Like, you just need to have faith in yourself and go out there and do the best you can sometimes. It's really such a nice moment. So I feel like you shouldn't overlook it with stress and pressure and what if I failed this, what if I failed that. Like, really enjoy it because it really does help clear your mind and it makes the journey a lot more fun. Matatandaan na si Kira ang nakasungkit ng gintong medalya sa Europe Triathlon Junior Women Cup na ginanap sa Riga, Latvia noong Agosto. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Ito si Star DJ German Bolero and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yung malawakang pagbaha dyan sa lalawigan ng Capiz ay pinaiimbestigahan na ng sangguniang panlalawigan doon upang maiwasan na maulit ang kaparehong pangyayari. May balita ang Bombo Radio Rojas. Iminungkahi ni Capiz 1st District Board Member Jose Fulgencio del Rosario ang pagsasagawa ng investigasyon sa mga drainage system at flood control projects sa Rojas City at iba pang bayan sa lalawigan matapos ang matinding pagbaha na nagdulot ng pinsala sa libu-libong residente. Sa kanyang privilege speech, binigyang diin del Rosario na kailangang siyasatin ng sangguniang panlalawigan kung epektibo pa ba ang kasalukuyang mga proyekto sa flood control at kung may kapabayaan sa pagpapanatili ng mga ito. Lumalabas umano na kahit sa mga pagkakataong may katamtamang pag-ulan, mabilis pa ring lumulubog sa baha ang ilang bahagi ng Rojas City at mga karatig bayan. Layunin ng investigasyon na matukoy ang mga lugar na may depektibong drainage system, alamin kung sapat ang pondo at plano sa mga flood control project at magrekomenda ng mga hakbang para maiwasan ang pag-ulit ng parehong sitwasyon. Bahagi rin ng pagsusuri ang pagtingin sa implementasyon ng mga proyekto kung ito ay tumutugma sa aktual na pangangailangan ng mga komunidad. I move that this honorable body adopt a resolution urging the provincial government of Capiz, the city of Rojas, and all concerned municipalities to 1. Conduct an immediate flood control and drainage investigation, 2. Prioritize desiltation, rehabilitation, and construction of effective drainage systems, and 3. Strengthen coordination and early warning capabilities of all disaster offices in Capiz. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitan Ubade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Entertainment News. Ito namang Pangasinan's pride na si Jeremy Esteves, determinadong magtagumpay sa gaganaping Mr. Universe Tourism Philippines 2025 matapos tanghaling Mr. Pangasinan Ambassador 2024. Alamin natin mga chika na Star FM Dagupan.
Tina-target ng kasalukuyang Mr. Pangasinan Ambassador 2024 na si Jeremy Esteves ang pambansang korona sa Mr. Universe Tourism Philippines 2025 na gaganapin sa Capiz Rojas sa Nobyembre 15 ng kasalukuyang taon. Matatandaan na nakamit ni Esteves ang titulo bilang Mr. Pangasinan Ambassador 2024 at ngayon ay mas pinagtitibay ang kanyang advokasiyang community organizing para sa kabataan at lokal na komunidad. Ayon kay Esteves, ito ang kanyang unang national competition at determinado itong magtagumpay upang maiangat ang pangalan ng Pangasinan. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Esteves, ito ang kanyang unang national competition at determinado itong magtagumpay upang maiangat ang pangalan ng Pangasinan. Of course, yung goal natin is manalo, national, going to international, di ba? Ayun naman po talaga yung number one goal po natin. And of course, to represent the province of Pangasinan properly and wholeheartedly po. Kasabay nito, naghahanda rin siya para sa kanyang board exam bilang social worker bilang bahagi ng kanyang layuning makatulong sa komunidad sa mas malawak at makabuluhang paraan. Ako si Star DJ Mia and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, ang basihan ng ating foreign exchange ngayong oras na ito ay dun sa kalakalan na nagsara nitong nakalipas na araw. Yan ho ay bandang hapon ng Huwebes at magre-resume naman ho ito dahil Biyernes ho ngayon ay magre-resume ho ito by Monday morning mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ibig sabihin maglilinger yung kalakalan, yung palitan ng piso kontra sa foreign currencies Biyernes, Sabado at Linggo sa pagsasarho mamaya mga kabombo ng trading. Okay? So sa mga nag-aabang, ito ho ang katumbas ng isang US dollar ay 58 pesos 61 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 51 centavos. Ang Singaporean dollar 44 pesos and 97 centavos. At Saudi Arabian Riyal 15 pesos and 56 centavos. At ang euro ay 67 pesos and 76 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga kaganapan Luzon, Visayas, Mindanao o kahit pa sa ibang dako ng ating daigdig dahil ay mga himpilan tayo na regular na magbibigay sa inyo ng mga balita through Bombo mobile app at YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa Northern Luzon region, masusubaybayan natin ang mga programa sa lalawigan ng Isabela sa pamamagitan ng Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman ay nakasubaybay sa mga event sa bahagi ng Pangasinan, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa City of Pines, so dyan sa may area ng Benguet at Cordillera Administrative Region, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Habang kung nasa Albay naman kayo, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi at dito sa Metro Manila 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers dyan sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Bicol Region naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating orative, Imperata for Integrity, Truth and Justice amid the issue of corruption in the country. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies,
expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river, and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabang Star Nation, para sa ating Christmas countdown, is 62 days to go before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ang Oras Philippine Standard Time 1 minuto ang nakaligad sa alas 8 saga. Welcome sa Bombo Hanay Big Time sa tonanay nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa aton sini nga mga kabombo, may rasang 62 dias ang nabilin kag Paskwa na. Kagkaroon sa aton sini nga mga talalupandon diri sa aton sini nga pangalagad sang damlaglang nangin mainit ang diskusyon dira sa may Iloilo City Council bangod sa sining magkatuway nga mga bersyon sang ginaproponer nga ordinansa sang duha diri ka mga konsehal may kantanan sa Freedom of Information Ordinance. Una nga nag-file diri sang proposed Iloilo City Freedom of Information Ordinance si Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog kag na tigayon ini nga mapasar sa first reading. Amo ni kunong pinakaunang measure dra ni Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog nga nakatungtong sa una sining halintang kay mga nagliligad niya sining mga ginapropose sining resolution and ordinances sa may City Council lunsay ginapang-balabagan sang iya sining mga kauptanan. Ang katuyon sang Iloilo City Freedom of Information Ordinance amo nga ang publiko makaangkon sang access sa mga records, mga public documents, mga transactions sang Iloilo City Government involving ang public interest as long as ini nga mga informasyon ang hindi man niya makakompromiso sa seguridad sang aton sining syudad kag sang mga pumuluyo abi ti bisan diin nga freedom of information nga law may ara ginaya sang regulasyon nga ti limitado lang ang pwede nga ma-disclose sa public pero kutob sang pwede nga ma-disclose
kay kinahanglanon nga mabalaan sang publiko bisan gani hindi pa interesado ang madamo, pwede ginaya nga for the sake of transparency ang natungdang sini nga mga opisyal ipabalo nila bilang pagpakita nga why sila sa may ginatago, no? Tilain naman aya karon ang ginahambalang iya sa mga limitation sa access to government documents inang paglimit sa mga information nga maka-compromise sang aton sining internal security or sang aton sining national security, sang aton sining pungsod, sang aton sining gobyerno. Why na daya ginahambal nga kon ma-kompromiso ang political interest ang isa ka individual, politiko or government official nga amo ang subject sang inquiry under sa freedom of information, hindi na iya dala sa mga exempted sa sining pagtago sang sina nga mga impormasyon. Si City Councilor Nene de la Llana nag-file man sang iya sining separado sining bersyon. Bot siningon by partisan ang ining measure. Gusto sang oposisyon, no, ni Councilor Shin Mabilog nga dapat may freedom of information ordinance kita. Dapat ang publiko may ara sang free access sa sining mga documents relating to government transactions. Andang sa administrasyon, represented by Councilor Nene de la Llana, pabor man nga ang syudad may ara sang freedom of information ordinance. Pero may nakahutik sinisakon nga kung ang proposed ordinance ni Kagawad Mabilog ginatawag sini nga Iloilo City Freedom of Information Ordinance, base ko no i-suggest ya sa piyak sini nga partido nga kung ang ila sini nga bersyon ang mapasar ang mangin title sang ordinance, Mayor Raisa Treñas Freedom of Information Ordinance. Parte man nga mga ideya. Anyway, nag-angkon ni karon sang mainit nga diskusyon after man nga ti daw kasubong yang ginapakanubo ni Councilor de la Llana ang bersyon sang ordinansa ni Kagawad Shin Mabilog. Nga kon pagwapay ako ti mas gwapay ang iya sang bersyon ni Kagawad Nene de la Llana. Ano ang mahambal diri ni Kagawad Mabilog? Inline sa man kaupon naton subong agad diri sa aton nga pagapangalagad City Councilor Shin Marie Mabilog. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni. Bombo Doni, agad tanan sa Bombo Radio. Okay. Kagawad Shin Mabilog, ma'am, ikaw ang una nga nagduso sang Freedom of Information Ordinance dra sa Iloilo City Council and ginsundan ini ni City Councilor Nene de la Llana. According sa imo, nabasa mo ang ining version sang FOI Ordinance ni Councilor de la Llana nga according sa iya daw mas manami niya kuno nga version sang sa imo. Anong imo sini nga nakita kag anong imo sini nga reaksyon na Kagawad? Well, para ako pagbasa ko sa nga FOI man ni Councilor Nene de la Llana nga ginpasar niya man for first reading ko man nagpasar first reading ang FOI ordinance pwede ginaton merge mas korean kay para maka-come up kita sa mayong FOI ordinance. Well, with that nga mas man Kagawad? Kagawad Mabilog, ma'am, pero pasensya gid no kay ma-reestablish abi kita sang aton sining connection kay Councilor Shin no para nga mangin matahag karon ang aton sining diskusyon sa kay City Councilor Mabilog. Na basa niya na kuno ang ining Freedom of Information Ordinance or proposed FOI ordinance sa sining version niya ni Councilor Nene de la Llana. Kaga according kay Councilor Shin nga ti may pwede gid no nga ma-merge or ma-consolidate ang ining
differing version sang ila iya sining mga proposed ordinance. Balikan ta si Councilor Mabilog. Ma'am, please go ahead. So, Bombo Doni, sa aton, again, ang kambal naton, nga, damo nga, para sa akon, hindi iniya contest mo. Ang importante na di sa tanan is kung anong ginatuyo sang FOI ordinance naton, muna ang mahatagan gid sang ligwa nga maka-access ang aton nga pumuluyo ang media sang records nga ara sa city government nga hindi pwede nga mapunggan sa sinuman, lalo na gid when it comes sa storyahanay or document about sa budget kag sa mga proyekto. Para sa akon kung magambal siya nga iya lang manami si duka narcissistic man kiniya nga buya sang storya. But anyway, and again, nami ni kung sa committee hearing, masturyahan ni namon para makonsolidate. Okay. Sa imo nga experience sa Kagawad Mabilog, ma'am, before ikaw nakabalik dra sa City Council subong for a fresh nga term, nakaagi ka naman dra sadto as SK Federation President, ex-officio member. Sa malawig mo sining mga tinuig nga eksperyensya sa City Council, may mga natabo man sadto nga ang lain-lain nga konsyal naga-propose o nagaduso sang lain-lain man sining bersyon sang isa lang ka ordinansa ang katuyuan na Kagawad? Well, sa akong pagpungko sang una sang 2010, 2013 wala gid ni natabo kag actually nagstoryaano yung mga kamisang iban nga mga daan yung konsehal do wala sila sang experience maskin actually hindi pa kamo of the night sa partido kung isang pagtadlagan ninyo wala sa mga amuni nga instances and para sa akon actually amo tong ding suggest naton sa session sa pagpropose ni Councilor Nene de Liliana nga kung may ara siya sang suggestion may ara siya sang gusto ipadugang. Actually, normally, niya, dapat ibutang mo na niya sa committee level. No need na niya nga magpasarka sang pariyogid na ordinansa. Kaya when you see it, ang sa Section 1 sang akon na ordinansa, this ordinance shall be, Section 1 is the short title. This ordinance shall be known as the Iloilo City Freedom of Information 2025. Ang iya ni Councilor Nene de Liliana, Section 1 niya, title of the ordinance, Iloilo City Freedom of Information Ordinance. So makita tagid nga similar ang subject, similar ang ginatuyo, ang pinagkalain lang ni kay may ara sa mga differences sa terminologies nga gingamit sa kada ordinansa. And again, kung may ara sa tani sang gusto ipadugang, tani naging committee level na lang, hindi gid yan need nga magpasar sa isa gid ka ordinansa. Kay in a way, ang gina-file nga bersyon sang ordinansa hindi gid man na iya perfect kag hindi na iya normally amo na ang final gid nga version nga nagakapasar kay ti all throughout sa mga committee hearings, sa public hearings, debate niyo dara sa floor, may ara na iya sa mga mahimo nga ma-introduce or ma-insert or even mabuhin sa proposed nga version nga ang maga-come out sa final iya nga version. May mga diferensya na ginakagawad. Actually, sakto na, Bombo Doni, nga kung sa first reading, actually title pa lang na gani, ang pwede ka nga title pa lang ang ihatag mo, and during the committee hearing ka na mahatag siyang draft. So, ang aton niya naghatag, nakita nga daan siyang draft, and kung mag-agi na siya sa deliberation sa committee level, pwede na siya nga magwa nga totally different ordinance after the procedure. So, with that, sa committee level, tani, na lang siya tani, nag-suggest sang iya nga mga gusto nga changes. And actually, isang nagginpasar ko ni sang last session, si Councilor Nene de Liliana, mani ang nag-second sa akon nga motion para for first reading. Amo na ang kibot kita, nga saman ang naghambal nga lawlaw. Kuno amo nang hambal ko gani nga ano ang definition or basis ng maghambal ka nga lawlaw kay draft pa lang ini. So subong daw kita consultation sa makalain-lain nga mga private persons kag grupo para maka-come up kita sang aton nga second draft nga ipresentar natin sa committee hearing. Pero may nakita kaginman Kagawad sa proposed yang FOI version ni Kagawad Nene de Liliana nga provision nga nakita mo in fairness daw kinahanglanon ginman abi nga daw ay mo na kita sa imo sini nga
proposed ordinance and gusto mo nga i-adopta ron na inaabi nga provision sa imo man nga proposed ordinance kagawad? Well, para sa akon, isa ang mga nakita ko nga may-ari siya sang fees nga magasukton kung mangayo kasang papeles. Pero ako disagree ako because it would cost 50 pesos for each page for the certified true copy. So kung mag-amo ini, sa isa ka lang adaan sa ordinansang ngayon mo, 50 pesos per page. So para sa akon hindi gid siguro ini hindi ako agreeable sini, so amo na gani nga dapat sa committee level ni namon magastoryahan. Tamaan ka mahal sang 50 pesos per page kung maghambal ka nga may ara gabi dokumento nga 20 pages, that's already hindi na kayanon sa ating mga pumuluyo. Business-minded gilang guro, ma'am, ang proponents ang amo sa nga ordinansa? Well, ako I'm not sure because someone mentioned to me nga during the interview of, I'm not sure during the interview of Counter Nene de Liliana, maging mention sa about income generation. Pero ako wala ako gapati nga ang FOI should be an income generation, generating ordinance ang iyang tuyo lain ini. The people deserves the truth. Dapat wala sang delay kung mangayo sila sang ila queries about sa budget kay ang kwarta nga ni permi ko na ginapanindugan nga hindi na ya kwarta sang sinuman nga politiko nga gapungko da kung sinuman da nga head sang office kundi kwarta na iyan ninyo naton sang pumuluyo diri sa syudad amo na nga deserve ninyo nga mabalaan ina sa process nga kung may ara da bisang mga ginapropose nga gastuson sa budget, ano ang ginagasto subong sa budget, kag pa kung anong mga liquidation ng budget. Daw sa access gani, ma'am, sa statement of assets, liabilities and net worth bala sa gin-issue nga bag-o nga direktiba ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya, may aragin man sang balayran ang kung sino man interesado nga mag-access sabi isang salen sa isa ka opisyal sa Ombudsman, but ang fee is not for the income generating projects ang Ombudsman kundi reproduction expenses. Well, definitely sa aton na ordinansa gina-consider man naton siguro nga magbutang sang cost if ever lang mga siguro piso per page magpa-photocopy ka gid ang reproduction nga copies nga ngayon. Pero kung siguro kung mga 20 pages less kaya na sang aton nga city government. Pero kung mag 50 pesos per page daw imbis ang tawo guro interesado pa nga makakuha sina nga document pero makita niya nga 50 pesos per page, ma-discourage lang siya kagawad. Precisely, and siguro malantaw man kita sa isang paperless nga pag-release ng document, hindi lang iprintanan kiti anyway modern naman, may technology naman pasubong, so mangita kita sang masapos para ini kay ang importante na didaan sa FOI nga hindi bali baka bala nga i-make sure naton nga hindi na delayed ang paghatag ni sang mga information kay para makabantay ang pumuluyo sa aton nga gobyerno. Dapat mangin easy gani nga access sa public, hindi nga accessible matuod siya, pero kung diin ka pa mang luhod-luhod anay antes mo makuha ang ginapangita mo nga document kagawad. May aragin man siya sang proposal diri nga dapat may ara sang daw dedicated abi nga office and ma-review sang sina mga request for documents na under sa Freedom of Information kagawad. Yes, well actually sa draft naton nga ginubra may ara kita sang pag-aubrahon nga committee for our FOI amo na ang ma-review sang gitawgon na siya naton FOI Oversight Committee sa ordinansa naman ni Councilor Nene de Liliana gintawag niya siyang Central Appeals and Review Committee. So the gist is the same. Yes. Pariyog sa lain lang ang terminologies. And ang aton malang da actually is again paraya sa akon hindi importante ang kredito, hindi
tani kilanlan magbinastusanay because ga-expect kita nga professional kita bilang konsihal dra sa session hall. So ako bako gani I would not engage sa mga obrada nga bullying kag mga call mga name dropping sa session. Ang importante sa aton nga amo na gani ma-focus lang kita sa end goal. Amo na nga nang nagano ko niya na naging urgent ni para sa ako ng FOI kay nakita man naton nga may ara subong sa mga controversies about our government when it comes to flood control project. Tapos diri naman sa aton nga local government, may ara kita sang controversial nga mga atok sang overpass, may ara sang waiting shed na 800,000 para sa aton kung kinahanglanon ini wala kita gali kinahanglanon ini okay gid pero hindi kinahanglanon nga amuni kamahal kay tam-an ina kamahal para sa isa ka waiting shed kag para lang sa atok sang overpass. Okay. So what's next sini kagawad after nga na pasar ini sa first reading ang imo sini nga proposed ordinance, anong next nga mangin proseso sini? So, Bonbo Doni, so again, subong, ang bako gani, kung maghatag ka sang draft mo for proceeding, hindi pa final. So ako, ginapanami ipagid naton para may ara kita second draft nga ipasa before the committee hearing. Tapos sa committee hearing, dito naton storyahan kung paano naton makonsolidate ang ginpasa man nga ordinansa ni Councilor Nene kagang akon kay para maka-come up kita sang pinaka-functional, effective gid nga FOI ordinance para sa syudad. Sige. With this, sa imo sining tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, City Councilor Jean Marie Mabilog, ma'am. Thank you gid sa imo kag mayong aga. Bombo Doni, salamat gid and mayong aga sa tanan. Okay, there you have it, si Iloilo City Councilor Jean Marie Mabilog diri sa aton sining pagpangalagad. Kun aton sining maobserbaran sa iban nga mga legislative bodies sa Congress, kung himo sang layi ang aton sini nga mga kongresista kag mga senador bisan sa Congress or bisan sa House of Representatives kay man sa kadamuon nga daan dira sang mga kongresista masobra 300 ti hindi man na adlaw-adlaw nagakilitaay gid tanan kag nagailistoryahan na gid tanan kuno nang ila sini nga mga plano da. Di nagkakatabo ya ina nga may isa ka kongresista ma-file sang isa ka bill Freedom of Information bill abi nga himuon ini nga layi. Hindi mo na malikawan nga sa iban may iban man nga mga kongresista nga magkapinsar man niya sina kag ma-file man sang iya sining Freedom of Information bill, di same man ang gist ang purpose pero ti lain lang nga bersyon. An pwede pagid nga may ara pagid na asang may ma-file nga lain pagid tatlo ka mga versions. Hindi mo inamalikawan nga may mga multiple nga mga versions sang isa ka bill or hagna or proposed ordinance nga ma-file sa Senate, may ara man na. May ma-file man sina dara sang bill. Hindi lang sang isa ka senador, basi magduwaman ka mga senador ang ma-file sang amo man nga bill, pero may mga differences sa ila sining nga mga provisions kay tilain-lain nga mga bersyon mo. So anong ginahimo sina? Pag file sang bill, pag-refer sa nagkakaigo sini nga komitiba para nga magsugod ang proseso nga mangin layi ina siya Kung may tatlo ka bersyon sa House of Representatives, hindi na iya magpili ang mga kongresista mahambal sila nga kay sinong best nga version di. No?
Iya balasang congressman halin sa Mindanao, iya sang congressman halin sa Visayas, or iya sang congressman halin sa Luzon. Kay sinoong pinakatahom di, kay sinoong pinakanami nga kung sa mga cake pa, kay sinoong pinakanamit nga cake di. Or kay sinoong the best nga ordinansa. Hindi na yasang amo ang himo sang layi. Kung may lain-lain sini nga mga bersyon, hambalon sang natungdan dra nga komitiba, kay bangod ang purpose or ang gist ang inyo sini nga mga ordinansa, the same lang, ang subject, i-consolidate ta ini. When you say consolidate, hindi na yang ang pinakamanami nga bersyon, amo lang na ang batunon, the rest scrap, the rest ibasura. Hindi na ya amo ang pag-consolidate, kundi tipunon ang tatlo ka mga lain-lain nga bersyon sang layi, tunan, ano ang mga probisyon nga palarihas, ano ang mga probisyon sini nga lain-lain. Kung may mga probisyon sini nga palarihas, di kundi isahon lang sila kay ti palarihos man mo. Kung may bersyon, kung may mga provisions nga lain-lain, parehas to abi, ang isa diyang proposal niya nga ang Freedom of Information Ordinance, may ara siya sang apid nga income generating nga provision nga ang gusto magkuha sang dokumento, mabayad sang 50 pesos per page, tiyang isa to ya, hindi piso lang, tagpilagin magpa-photocopy sang kopya sang dokumento haw. No? Piso lang, 2 ka pesos lang, or libre gani. O, ti settle nila ina. Dibatihan nila ina sa ila sining committee or sa plenaryo later on. In order nga eventually makakam up sila sang isa lang ka bersyon. Hindi nga tatlo iya ka layi, madibate ka sa isa, tapos ang lain naman to, dibatihan naman to, tapos ang isa pagin, dibatihan naman, maubos iya ang orasang aton sining kongreso sa isa lang ka proposed ordinance nga may tatlo ka mga lain-lain nga mga bersyon. Tina, kung tatlo lang, what if 5 na iya karon? So, why na iya hindi na isang amo sina? Kung may ara sang lain-lain nga bersyon, pero isa lang ka subject, i-consolidate ina, tingbon. Kung anong mga similar or palariho sini nga mga provisions, i-resolve ang mga conflicting nga mga provisions para nga may isa na lang ka final nga bersyon sa ulihi. Ina sa House of Representatives pa lang na. May arapas lang sa Senate, tindi say man ang iya sang Senate. No? And since bicameral ang aton sini nga legislature, hindi pwede nga ang House lang ang pasar sang layi or nga ang Senate lang mapasar sang layi, no? Ang lain-lain nga bersyon sang Senate kag sang House dapat mana nga i-reconcile amo na nga may ginatawag nga bicameral conference committee kay ti sila nang committee nga mapasibo sang sinang bersyon sang Kamara, bersyon sang Senado para mangin isa lang sila kalayi. No? Pwede man na nga para nga mangin mahapos sa why man na ginadumilian ang Senate or ang House nga kung may ara na yabi sang nahuman nga bersyon ang Senate kay ti ang daw mayor gid nga proponent abi ang nagadala gid abi sinayang nga kausa halin sa Senate. Pero ti daw favorable man para sa mga taga House ti pagpasar sang bersyon nga ina sa Senate, no? Kay dapat may counterpart measure ina sa House, pwede na iya nga ang mangin sponsor da sang sina nga bill sa House, adoptaron niya lang ang bersyon sang Senate kung way man lang saya sang problema da sa Senate version. And vice versa, kung ang araman sa House, sila man ang main proponent, abi dati kinahanglan man sang sining counterpart nga measure halin sa Senate, pwede man aya nga ang concerned dra nga senador nga sa iya ma-fall abi nga committee or kung sa iya man ang interest nga mag
sponsor man sina sa Senate, pwede niya man adoptaron ang version sang House. So hindi ya sa tanan sini nga tion dibatihan ila inadra or madibati gid sila, no? Pwede man sila maka-collaborate. Nga kon makita sang lower house nga daw maayo man ang iya sang upper house, ti amo na lang adoptaron namon bisan sa bicameral conference. Kay even sa Congress, kung may ginpasar nga version ng House, kag kung may ginpasar man nga version ang Senate, hindi na iya garantiya nga magsililibo nga palarihos tanan inang kaundan nila. May mga diferensya na isinadra. Pariyo to sa gin-propose nagligad nga across the board nga minimum wage increase. No? Kundi nakapasar matuod ang Senate, nakapasar ang House sa third and final reading sa both, pero why matigayon sining matransmit sa Malacañang kay nga ang House kag ang Senate hindi mag-agree sa kung pila balang ipasaka. No? Daw siling tuya sang Senate 100 pesos lang, siling sang House hindi 200 pesos. No? Nag-stalemate sila, why to matabo. Pero may ara manadaya sa mga instances nga nagapahapos na malang ang mga mamalidhata para why na sang damo pa nga mga debate kag why man sang issue gid sa ila kay why man niya sinabi nagalagasang credit nga mahambal to nga bawang iyato ni senator o ni congressman kwanto mo gitong nami-nami amo gito yang gwapo-gwapo ang isa to ya lawlaw. O, tiyan mo tayong aton sining adoptaron. No? May isang amo sina. So, pwede na yung maka-decide ang sa committee, sa kamara, nga adoptaron ta na lang ang iyasang Senate. No? Hindi natin mag-debate. Kaya kung mag-debatihay, pati malawig pa ni. Adapt na naton ang iyasang Senate, or ang Senate man mahambali, adapt na naton ang iyasang House nga version. Para isa na lang, no? Anda mo nang isubmit naton sa presidente para sa iya sining nga pirma. Ti pagabot sa mga local council, Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Bayan, City Council, although sining ni Kagawad Sin Marie Mabilog sa iya sadto yung experience sa way paninatabo nga may isa ka konsyal nga nag-file sang propose ordinance, tapos may upod man siya nga nag-file nga same lang ang subject pero lain-lain sila ang provision. Pero hindi man na imposible nga matabo, no? Pwede gid nga maagid inaya nga matabo, especially kung healthy ang opposition kag ang administrasyon or may ara sa nag-exister abi sa council, may administrasyon, may oposisyon, hindi nga rubber stamp lang yung council nga administrasyon ng tanan. No? Di pwede gina nga matabo. Pero, hindi inaya paghambalon nga uy, ang iya to nga bersyon niya, daw laway to, daw lawlaw to, ang ako niya, muning dapat ipasar, kay amo na yang mas manami. Hindi kaya makahambal sila nga konsyal kung kainsindi ka sa trabaho mo, kag kung kainsindi ka sang proseso dira sa inyo sining nga konsiho. No? Hindi kaya dapat narcissistic nga suyaan mo ang lawlaw nga bersyon. No? Ti ko na lawlawan ka sa iya sining nga bersyon, ti file ka man sang imo sining bersyon, and then pag-abot na sang deliberasyon, dira ka debate. No? Dira ka mo debate, dira ka mo patayog-tayog sang inyo sining kinaadman sa layi. Hindi na ya pwede nga masiling kalanda nga ayang iya to yung bersyon lawlaw to ibasura to ya dapat ang ako niya dapat ang mamayorda. Oh, bisan gani ikaw pa una file na sang ordinansa, hindi kaya makahambal nga ako na una nag-file sang ordinansa diya, way na sang may magkapikat da.
file man kamo ya sa ordinansa nyo, pero tilay naman yang subject kay ini yang subject ako lang yung ma-file di hindi kasi na makahambal. May kahilwayan gid yang isa kag isa nga mag-file sa ila sining ordinansa kag pwede na, no? Nga may proposed ordinance na kitabi sang isa daw law gid man, no? Ti amo ning mas manami tani, no? Amo niyang akon nga version idugang ko ni himuon ko niya nga income generating nga pangwartahan taya ang mga pumuluyo nga gusto mag-access ang mga dokumento, mga impormasyon di sa syudad. Napabayron taya sila sang 50 pesos kung amo niyang himo sining kapagpati, ti go ahead. Ti dipinsahi galin daya kun ara na sa committee hearing. I-insist mo da nga ang dapat malakip ina nga probisyon sa inyo ipasar eventually nga Freedom of Information Ordinance. Kay nga ati, amo na ganing purpose ang public consultation, public hearing, kay supposedly pamatik amo da sa publiko sa mga sectors nga concerned sa mga tawo nga may interes sa sina nga proposed ordinance, sa mga maapektuhan sang sinabi nga proposed ordinance, and sa mga makabenepisyo sa sina nga proposed ordinance. Mamati ka mo da sa mga feedback nila kung maitugda sila, no? Kay basi sila mas nakaintindi pa gani sang sa imo nga proponent sang ordinansa, basi may nabalaan niya sila nga waay ka nakabaluti kung receptive ikaw, kung open ikaw sa mga feedback during sa public hearing, during sa public consultation, mamati ka sa ila, pwede mo mapama-improve ang imo sining ordinansa. Amo mana kung during sang committee hearing, kung kamo-kamo dira nga mga miyembro sang council, hasta sa debate na da sa plenary, sa floor, no? Magdebatihay kamo dati, pwede na yang ang iban mo yang mga upod may nabalaan nga waay mo nabalaan, pero gin-introduce nila kag nakita mo nga daw makapaayo pagid sa gina-propose ninyo sina darang ordinansa, ti adoptaron. Or kung may ara ka man dira sang ginbutang basi pamatukan niya sang imo sining nga mga kaupdanan, ginhambal mo dabi nga kada kopya sang dokumento 50 pesos. Ti mawangal abi tong isa mo kaupod nga 50 pesos gidhaw. Imo ang 49 pesos lang. Kag kun para sa imo daw reasonable man nga imbis 50 pesos per pins imo lang 49 pesos per pins, ti pwede mo na nga i-submit. Or pwede mo ina nga amindaran dira ang provision sa imo sining nga proposed ordinance para maka-craft kamo sang final nga version for approval. Pero ti may naghahambal ya gani nga hindi na kinahanglan ang mga Freedom of Information Ordinance ne. Hindi na niya kinahanglan kung ang aton sini nga mga opisyales waay sa may ginatago, matutuod kag ginakabuhi kag ginapractice ang transparent government. Kay anyway ti mga public documents man na, no? Amo malang ni nga kinahanglan pa nga magpasar sang Freedom of Information Ordinance kay nga ang aton nga mga opisyales kinahanglan ta pa nga piliton nga ipagwa na nga dokumento gusto namon mabusisigin ano yung kwarta namon. Kinahanglan pa sila nga tuksoon, kinahanglan pa sila nga ludhan para nga ipagwa nila. Kay ti may mga ginatago sila. Pero kung way na sila sa may ginatago, bisan way pa sa may nagapangayo, ipakita na nila, i-practice nilang transparent governance. Proactive sila, hindi nga reactive yang ila sini nga governance nga. Kung may gina-question nga project abi, kung gina-question ang waiting shed sa Katiningban Mulo, kung gina-question ang
overpass, roofing sa diversion road. Kung proactive ikaw nga leader, gina-question ng isa ka project, nagademand ang tao sang transparency sa inyo sinadara nga transaksyon, hindi na yung pagpapudlaying tao, hindi na yung pagpahulatang tao, ikaw na yung mato-mato, inisyatibo mo na ina nga ipakita. Bisan wala sang formal request, bisan wala sang Freedom of Information Ordinance. Kung nagadwa-dwa ang tao sa imo sininga transaksyon, kag kung ikaw ay kaginman sa may ginatago sa imo sininga transaksyon, sabton mong pagpangduwa-duwa sang tao, nga hindi mo na yung pagsukton pa sang kung pilada ang tao. Kaya nga, tibisan pa mga gani, may mga freedom of information nga mga may ginisyo sining order si former President Rodrigo Duterte. And then, may propose nga freedom of information ordinance, hindi gyapon niya sang garantiya nga mabalaan sang tao ang tanan nga kinahanglan nga mabalaan da sa transaksyon sa gobyerno. Pwede na yung matuod nga, yes, pasar sila sang Freedom of Information Ordinance, pero sa ordinansa nga ina, ang ginbutang Manila sini nga mga probisyon, amo nga, imbis nga mapahapos, kag ma-access sang tao ang informasyon, butangan niya nila inadra sang proseso nga nagapabudlay sa tao to the extent nga ma-discourage sang tao nga mag-access sang information. Nagpasar ka matuod sang Freedom of Information Ordinance to give the people access sa mga gusto nilang balaan nga information, pero ginbutagan mo man niya sa mga provision nga nagapabudlay sa tao sa pag-access sang information. May hambalanon, balaan goro ni Kagawad Nini Diliana, sir, nga siling sang mga English, you can't have your cake and eat it too. No. Hindi pwede nga gusto mo may cake ikaw nga ara landa. Ti kun gusto mo nga ara landa, hindi mo pagkaunon. Kay ti kun kaunon mo na ang cake mo, tiway na nada eh. Ti gusto mo yang may cake kada. No. Nga ara landa ang cake, gusto mo nga lantaw-lantawon na nga ara dang cake. Pero gusto mo man kaunon. Pero gusto mo nga ara landa ya ang cake nga ma-display, pero ti gusto mong kaunon, no? Ti pili ka sa isa. Gusto mo nga may lantaw-lantawon kalanda nga cake nga ma-display lang inada. Agwantahon mo hindi ka magkaon. No? Kung gusto mo magkaon, ti kauna, pero why ka na da cake? No? You can't have your cake and eat it too. Ti amo ning ordinansa ta karon no, ang proposed Freedom of Information Ordinance kabay pa nga kung mapasargin man ang pinakatahom, pinakagwapa, pinaka-narcissistic nga version sang ordinansa, magahatagin man na sang mahapos nga access sa publiko sa mga informasyon. Hindi nga may Freedom of Information Ordinance ka matuod, pero ginbutangan mo man sa mga provision nga naga-discourage man sa tao or nagapugong man sa tao nga mag-access easily sina nga mga information kay nga ti butang niya sa provision nga kung diin ka pa nga mga opisina nga mga tao palibot-liboton, pabayaron ka pa iya sang exorbitant sini nga mga fees kay gin sabay mo ya ang income generation sa Freedom of Information, ti pwede bala ina. Pero again, ang ato niya sininga challenge sa Triñas administration, ariya matawag tagi din nga the Mayor Raisa Triñas Freedom of Information Ordinance.
No? Pero iniya nga ordinance, hindi na niya kinahanglan nga may sponsor gid sa City Council. Hindi na niya kinahanglan nga may mga debate pada sa City Council kung kay sino ang mas matahom sini nga bersyon. Kung kay sino cake ang mas manamit. No need na. Kung si Mayor Raisa Treñas, kung ang iya sini nga administrasyon, indeed, transparent, accountable, corruption-free, nagapamati sa tawo, kagway lang nagapakuno-kuno, bisan wala yasang Freedom of Information Ordinance, Mayor Raisa Treñas, ang ginapangayo sang tawo nga mga records, nga mga dokumento sa gina-question sining katilingban, molo waiting shed, unroofing sang diversion overpass. Kung ikaw mismo, Mayor, way ginatago, kung ikaw mismo, way kasang ginatabon-tabunan nga mga tao mo, ipakita mo na na. Ipagwa mo na ina. So that mawalan sang public nga way ka mo dira sa may ginahimo. Kay kung hindi mo ina mapagwa, nagadabok lang ina sa pagduda sang publiko, kag mapati ng publiko, sa ila sining pagduda nga may anomalya ginanadra. Ti kun may anomalya, dapat may accountability. So kinahanglan mo, Mayor, nga pangsukton, pang disiplinahon ina mga tawo mo da. Kag ipakita mo sa publiko nga ginadisiplina mo. Kay kun hindi mo ina ma-disiplina, waay sang accountability, ang imo sining pag-apply sa Mayors for Good Governance, insakto lang ang taga-Mayors for Good Governance nga hindi ikaw pag-i-admit as a full-fledged member, himuon ka lang nga observer status. Balaan mo kung anong other terms ang observer status, Mayor Raisa Treñas, ma'am. Tawo-tawo sa duldol. Ginhimo ka lang yasang Mayors for Good Governance nga tawo-tawo sa duldol. Ambot kung kainsindi, ikaw sina Mayor Raisa Treñas, ma'am. Kay ti, halatado ang imo sini nga pagpakuno-kuno. Daw mapalaos ka kasinggitan sang transparency, accountability, anti-corruption. Lantawa ang imo sini nga ugsaran, Mayor. Anong nagakatabo dira? Ang mga engineers mo nagapalanago. Kay ginatukso sila sa ila sining hindi mapatihan nga 800,000 pesos katilingban molo waiting shed. 4.1 million pesos nga roofing sang overpass sa diversion road. Tapos ikaw, Mayor Raisa Treñas, imbes nga pangbakulon mo sila, ginapasugtan mo pa ya sila nga magpanago sa imo sini nga palda. Ti paano ka nag-Mayor for Transparency sina? Paano ka nag-Mayor for Good Governance sina? Paano ka nag-Mayor for Accountability sina? Matahag iya, Mayor, nga sa ginahimo mo subong, ikaw isa ka manog pa kuno-kuno. Impostor nga Mayor for Good Governance, ti kundi balaan gani sang taga-Mayors for Good Governance kanday Mayor Leni Robredo, Mayor Ben Magalong, Mayor Vico Soto, kung ano ka, ti kundi ginahimo ka lang yan ilang tawo-tawas duldol. Or to use the more narcissistic term, observer status. 12 minutos antes ang las 9 saga. Sanbay balikan naton dugang sining nga mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi! Dali nang hanapin ni Kiddy, no? Para sa height at all of the above, doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherry Fur Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherry Fur Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drams of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig-lik. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig, bisan sa panahon sang tig-ululan. Patya ang gripo kung wala ginagamit. Kung nagapang sipilyo ikaw, nagapanghugas sang pinggan, o kung nagapanghabon sa imo kamot, patya na ang gripo. Kag patubuda lang iwat kung kinahanglan mo na bunlawan ang imo mga kamot, o kung ang imo ginhabunan nga mga pinggan. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Sa pagkatapos ng araw, Sedlinimet, ang pagod ay mapapawi, Sedlinimet, ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa sininga Sabado, October 25 sa Concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps ka. Ayun ang anak ko! Yun o! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi! Dali nang hanapin ni Kitty, no? Para sa height na all of the above, doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherry Fur Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherry Fur Tangkad Sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa... Ang Oras Philippine Standard Time, 1 minuto antes ang las 9 saga, pabalik 3 sa aton sininga pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Nakalabot rin karon sa aton sa Bombo Radio ang ining concern sa mga kauturan naton dira sa may banwa sang Kalinog, Iloilo. May kantanan ini sa ila sining karsada nga may ara naman kuno sa gin-allocate dring budget more than 80 million pesos nga funding para sa construction ini sang karsada or road concreting nga nagasakop sa pila ka mga kabaranggayan dira sa may banwa sang Kalinog. Daw may lapos haniway pagani kuno ni no, from Kalinog to haniway sini nga karsada nga ti madugay na nga ginabakho sa mga pumuluyo dira. Bangod nga kon magulan, porti ka lutak, pwede kuno sabugan, pwede saburan sang binhi. Kay rough road ini, ti pasalamat ang mga pumuluyo da nga sang damlag lang napunduhan. Kag daw sa pagpanikasog man gani kuno ini ni Iloilo 3rd District Representative Congressman Noy Lawrence Defensor. Tinakahatag ato karon sang esperansa sa mga pumuluyo nga ang ila sining madugay ng ginaantos nga sulumpaan kag sulungkaan man nga karsada masiminto na gid man. Ugaling lang kay may nasiminto matuod pero hindi iya sang talaptap ang ila sining pagsiminto. Da may pila lang ka porsyon nga nasimintuhan. Way na makalabot sa iban sining lugar. May nagpadala pa gani diri sa aton sang mga laragway nga daw sang nagligad lang may ginpatigayon sinadra nga ribbon cutting. No, nag-ribbon cutting sila kag sa ila ding nga ribbon cutting sos ara si Congressman Lawrence Defensor. Kag about kita naton ding aton nga TikToker nga Vice Governor Bobo Chris, no? Baloon tabi karon basigin TikTok panibala ni Vice Governor Lee Andy Boque ang ribbon cutting to sa project. Sa picture ti matahom. Pero sa aktual ang sitwasyon sang ila sinadra nga karsada daw hindi na gid matakuran. Inline si Mengkaupo naton subong nga aga diri sa aton sini nga pangalagad direkta sa may banwa man sang Kalinog, Iloilo. May mga kaupdanan pa ni siya, no? Ipakilala naton karon sa aton sini nga mga kabombo. Sa aton nga linya live si Ma'am Eden Manzano Los Bañez. Ma'am, good morning gid. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Doni. Good morning, sir. Yes, and daw may mga kaupdanan si Ma'am Eden dira, ma'am? Opo, sir. Oo, day sino mga kaupdanan naton dira, ma'am? Si Kagawad, si Priano Libanan, sir. Oo. So, ma'am, pwede mo kita Kagiban pa din nga mga katupad balay namon. Oo.
Sige. Ma'am, pwede mo kita may suryahan anong sitwasyon sa inyo dra nga dalan sa Banwa sang Kalinog? Grabe kita na sir, gabalaan mo, pirada na ka simana nga antos namon kadang dalan dyan nga daw angay balak ng turugban. Way kagit agyan nga mayadlon, say lang tanag lutak, tubig, iban gani, nagtanom na kasaging sa binit sang dalan, kag may tanglad, may palawan. Di daw ginaano na bala, ginainsultuhan na bala sila. Ay ang ginaano namon ay nagkuon si Gob sang una, si Nonoy Lawrence na daya, before nag-eleksyon na nagapangampanya siya, ambal na to sa Kalinog pag-adto na kanamon, nga ang karsada namon diya, magtapos eleksyon, paumpisahan naman, ti nagahulat-hulat pang kami daad ti sa sitwasyon nga mo diyang gaantos gid kami, grabe nagit pag-antos ka tao diya sa uma, nagaugtas kami tanan, ti nagambal sila nga magreklamo kami sa bumbo para babalaan kon ano gid bala ang tinutuyo kinang karsada namon nanda ipakayaad bala kun hindi ay kung kunan mo sanda makuun sanda nga hulat-hulat lang ti hasta sano mahulat kami. Ang karsada nga ini ma'am, ano ka lawig nga karsada ni kag ano nga mga kabaranggayan ang sakop sini? Ay ang nakita ko kaya sa project nanda sang una nga gin ano ni kanang contractor nga si Roprin, siyempre may butang siya nga tarpaulin to sa may Mansayo banda, from Carbasana, Tabukan, Mansayo, Ipil, Lunoy, Aglibakaw, Bado, amuda ang nakabutang to tarpaulinanda nga project nila. Ti nangita ang mga tao di nga sa hindi kaabot di kanamon ang project na daya nga tuyas tarpaulin nakabutang ang nasambit nga barangay. So 7 tanan ka mga barangay. Ang inyo dra nga barangay, ma'am, anong barangay nyo gani dra? Aglibakaw. Aglibakaw. Kalin. So, kung halin dito sa ginsuguran, ma'am, sang project, pila na kamo dira nga barangay? Carbasana, Tabukan, Mansayo, Ipil, Lunoy. Pang-anom. Pang-anom. Oo. Pero, pang-anom, tapos may sunod pagin sa inyo nga barangay nga dapat sakop pagin sang road concreting. Hanggang Bado lang ang ano nanda, ang sa kontratang nakita ko nga ginbutang ng tarpaulin astala sa Bado. Oo. Balik. So bali, pila lang ka barangay subong ang may nasimintuhan nga karsada, Ma'am Eden? 4 4 lang ka barangay. Ikaw Bado mo 4 sa 7 mo. So, sa 4 ka barangay nga ini, nakita nyo man to guro, nagyan nyo man to ang karsada to nga sementado, mayo na gid man tong plastada nila? Okay man ang ano nila, ang karsada to nga ginsemento nila, galing hasta sa boundary ka Lunoy kag Ipil. Wala na ka sa amon sa Lunoy kag boundary gid lang Lunoy Ipil. Ipil kag Aglibakaw Bado wala. Oo, okay. By the way, ina nga kalsada, ma'am, dra gilang niya within Kalinog or may lusot pa na sa iban nga mga banwada? Tuyungan malusot sa tuyungan ang Bado. Pero ang white problema ang tuyungan, hay daw simentado naman ipas tuyungan mo. Pahit ang amon gid na ang nabalaan namon, ang suno sambal nanda, ang ginbudgetan gid na nga pasimento from Carbasana to Bado gid lang. Hindi na maglapos sa tuyungan. So, pila ko nung funding, ma'am, sang bilog nga project nga na? Way ko kaano, basta daw pagkating ribo nila, nakabutang malato, ginpasa ko ganito sa may kwan. Oo, daw 81 million gid man kuno ma'am, 81 million pesos. O daw amo da siguro. Oo, sang saan sila nag-ribbon cutting sa project, Ma'am Eden? Sining tuig lang daw kung hindi March, April, parang dyan. Pero sang 6 months after siguro or 5 months after. Oo, may pero sa to mo mag-cutting ribbon sila, naagyan ko to ang ano nila mo, mga tarp nila. Oo, pero sa pagkabalo nyo, ma'am, sang sanogid ginsuguran inadra ang project? Ano to nagsugod man? Way ko kaano doon, ay dugay na, tinuig na, naglipas. Pero sang sano nga eleksyon to gani, ma'am? Sang diyang eleksyon, 2023. At 2023 pagaling nga eleksyon. Nga tapos eleksyon, sugod naman, magdaog sandabi, sugoda naman among karsada dire. Pirada ka tuig, hulat-hulat tamon. Puti na among matas kakahulat. Oo. Pero sa tong after election, ma'am,
ang inang sa iban to nga mga barangay nga na-mention mo, amo pa man lang to nasuguran or tapos na yasad to? Tapos na ang dyan, ang sa dyan gidlang sa boundary gidlang ang nagtapos, wala diri sa amon gid. Ipil gidlang boundary ka ipil kag lunoy hasta gidla sa ipil way tanada ng lunoy ag Libakaw badua. Okay. Ara dra ma'am no si Kagawad Libanan upod naman. Ari siya. Oo, si Kagawad Cipriano Labanan. Kagawad, good morning. Good morning. Sir, good morning, sir. Yes, Kagawad, pila ka nakatuig nga kagawad ra sa inyo sa Aglibaw? Bali, 1995 ko nag-skate chairman hasta matapos ang kontrata ko, sir, sa Barangay Kagawad 3 terms. Naguntat ko sa ka-term, nagbalik lumako subong. Oo. Pero halin sad to kagawad, dra kagilang yan naga-serbisyo sa inyo sining nga barangay. Kagawad? Kasi, Oo, bati ano pa ko? Oo, sir. Oo. Halin sang tandaan mo, skate chairman ka dira sa inyo sining nga barangay, anong plastada sang karsada nyo dira kagawad? Ay daw among loyo, sir. Kaya dito ito mayan. Karon hasta do karon ga reklamo ang mga pamuluyo namon. Ga reklamo sa mga barangay officials ti way makamimimo, sir. Ay siyempre kung sa budget ka barangay bulon di makasarang. Karon gin way man naman gina gid sa kay mayor o kay gob. Ga profit man kay mayor nga for example kung pwede nga makaya mo karsada ti kuno lat-lat lang ti amon ti gahulat makamiti ang mga pamuluyo namo, sir, ti amo ang nagareklamo. Ti daw hindi bala namo masabat do kun ano imo na. Oo. Halin sad to kagawad, way pa ginadaya kagi simento ang krasada nyo? Way pa, sir? Oo. Ti kadugang lang dugang ang dalom na ti kun bubuan ka baras, ti mailog mga ang baras ti balik mga sa dati mga ang radyan. So, bali, ginatambak-tambakan lang sang baras? Oo, sir. Oo. Mga nga tuig ka to nag-skate chairman dira kagawad na tandaan mo pa? 1995, sir. 1995. 1995, guro to, hindi pa masyado amo ginakadamo ang mga tao da sa inyo. Kag daway paguro halos to mga salakyan gid ganit, ida okay lang guro to yang mo lang tong sitwasyon sa kasada nyo, matakuran nyo pa, pero ti subong ho, may mga issue, na nga nag-agida, nag-ulumwad ng mga pumuluyo nyo da sa barangay, nakabakal na sa mga salakyan, daw hindi na bagay nga, amo lang yapon ng kalsada nyo kagawad? Oo, amo gani, sir, ay iba mga pumuluyo, nakabakal mo sang mga four wheels, pero ang nagaguba, sir, ang mga four wheels, mga karga, mga baras, mga tubo. Oo. So, why mga kanal, sir? Drainage, why drainage sa magtimbang? Why? Oo, tikon mag-ulan, gailig ang tubig da? Kasi sa tanga, sir, gagi ang tubig ti may gawa kong inay, pero mga basgog pa ang tubig gagi. So, suba gali ang karsada nyo da kung damol ulan? Daw amugid, sir, eh? Oo. Ining mga naghahakot sang baras, di ina sila halin kagawad? Kung kisa bala, sir, may mga kargang mga simento, mga ang mga gina-deliver sa mga kabalayan niya, mga order, tapos kisa ang gagi man ang mga sa banwa nga halin wala kumahan, sir, kung lang ginagaraga. Pero tubo gid. Mga tubo, so lapad ang kuanda, sir, kakampuhan da sa inyong area? No, hindi man gid lapad, sir, may diyan mga porsyon nga gamay lang, tagaring ti singpit mga tigdarwa ka truck. Okay. So, sang o matandaan mo kagawad, last ka mo nga nakapalabot abi sang inyong problema da sa either sa munisipyo or sa Kapitolyo man? Sa banwala kami, sir, pangayo kami bulig sa kay mayor. Hindi man naman si mayor nga wain ka bulig namon. Siyempre, duro man abi ang mga ginaubrahan ka mga equipment na, sir mo. Tagaring kapira kami nabalik kay mayor. Ti kuna hulat-hulat lang. Garing ti kami tanang mga barangay official, sir, makahulat. Kaya ari ang hindi namon lang magwantahan ang mga reklamo ka pumuluyo.
Yang iba bla sir nga mga estudyante isa gudi ang nagauli-uli aga hapon, ga pa eskwelahan aga pos uli hapon. Yung isa bla sir hindi dumagyan ang karsada sa mga katubuan nagaagi sa mga binit ka dalan ti delegado. Okay. Ang barangay or ina nga karsada dira kagawad anong classification sinaman? Barangay road na or municipal or provincial road na siya? Ay daw naman ang sir daw na sa provincial road daya mo. Okay. Paya mo radang way kumaman-an kun nabudgetan na dayay amo ra ginayo na madaad kay mayor kun pwede naman mabisan maulaan la baras o kun magraderan ti amo ra daay kun makayaan la blasiraw. Okay. Pero inang mga barangay nga antes dira sa inyo kagawad adtong may mga nasiminto na ang karsada nga to sako pa to sang provincial road man da sugpo nya silang karsada dira pagadto sa inyo? Ang alin sir sa Karbasana to Bado provincial road dan. Tapos ang nasiminto alin Karbasana Tabukan hasta Ipil ti ang nagaproblema gid aragyan alin Lunoy aglibakaw kag Bado gid. Ti pwede man nagali actually nga kung halin to sa pagpanikasog ni kung Nunoy, pwede niya mapadugangan da sigurong funding para madiretso na ng semento kagawad? Amo gaya dagit ya pangayo gid naman ya ginasinggit gid naman daat sir yung pag ano bla ni gobernador kag ni congressman kung pwede na may mabalikid ang amon dalan. Ay nagabulig kami kada eleksyon sir. Okay. By the way, ang sementado tong nga karsada, mga ano kalawig, mga pila ka kilometro kagawad, may estimate mo? Kaya ang Karbasana sir to Bado, mga 9 to 11. 9 kilometers. Ang nasimento lang, ang 3 ka barangay. So, sulod na sa 9 kilometers? Oo. Pari ang nakalas nga barangay sir ang Bado mo. Tapos magpabanwa ka wag libakaw dayon tapos Lunoy. Okay, kung mag 81 million sa tatlo ka barangay, mga pilayahan ka kilometros na iguan sining 81 million. Kay wa man makalabot sa inyo dra kagawad? Kung estimate sa ako ng pag-estimate siguro sir Lunoy to Bado, mga diyan siguro sa mga 5 kuray. 5 ka kilometro, so 1 ka kilometro sobra man 1 million ang estimated. Oo. Sige. So subong, ano nagaulan-ulan dra sa inyo kagawad sa Kalinog? Di mga pila na kaadlaw ang oran sir kay do karon ka init duman. Oo, nakita naton diri kagawad sa mga videos may mga salakyan nga ano ga kaabriyan ada sa tunga nga ginabululigan lang katulod. Nagligad bla to sir sa nagligad yung mga sinimana amo to ang nagdulong ang pamilya kapatay sa Kalinog ang dubong na bala sir. Nagbuot sa natos may takasan ti amo to nagumpisa ang ano ko mga pumuluyo ang reklamo ay ginatulod lalin sa ubos pa takas. So patay to ang gindulong kontane. Oo sir. Sige. So basi may ara kamo sang panawagan na kagawad sa mga natungdan naton diri nga mga opisyales nga matalupangod man sa labing madali nga panahon ang sitwasyon nyo dra. Ang amo ng daad sir ga panawagan kami kay mayor, kay board member, kay congressman, hasta kay gob nga dapat balikan na maamon nga ragyan sir ay ti daw hindi gid maagwantahan kag ang mga estudyante naman mga kamalaman mga senior ti naga problema gid. Kag na adlok sa sir nga daw basi hindi sila kaabot sa banwa ay tama ka danlog ang dalan. Okay. Sige. Sa karon sir nagapangayag may ka bulig paalin sa babaw sa gobernador hasta sa dalom para mabalikan man amon nga karsada nga makayad man. Oo. Sige. Kagawad
Sir, thank you gid sa imo kag sa kay Ma'am Eden Los Bañas sa inyo sining tiyempo diri sa Bombo Radio na balaan man naton ang inyo dira nga kimtangan sa may area sang Kalinog. Sige sir, thank you gid. Thank you gid sir. Okay, diri abit no ang aton sining mga kauturan dira sa may banwa sang Kalinog, Iloilo. Ti hibaloon tani kun bala tong 81 million pesos nga ginpain kuno nga funding kay man nakita sa mga pumuluyo dira ang project billboard sang ang kontraktor kuno Roprim Construction. Ti hibaloon tani kun bala ang 81 million pesos nga pondo nga halin man ni kuno sa pagpanikasog ni Congressman Noy Lawrence Defensor. No, kung diin gid man dapat nga ano gid man dapat ang malabutan sini. No, kay ti gin mention dito sa mga residente nga 7 ka mga barangay mo sa ila sining area pero ang simentado 4 lang ka barangay or ang simentado sining nga karsada subong hasta lang sa 3-4 sini ka mga barangay. The rest, why gid man sila maiguan to sang 81 million pesos or labotan ito sa ilang 81 million pesos galing abot ano natabo nga ang waya malantas ang 7 gid ka mga barangay kag daw 3-4 lang iya sini nga semento. Ti dala to sa panawagan Bobo Chris no sang kagawad nakaminson giban sa board member. board member sa 3rd district. Ti taga 3rd district ang panawagan no board member Jason Gonzales sir. Hindi man matuod ni sir sang flood control project pero tilang tawa bala. Since 1990s nga amo nang karsada nila dra ti 1990s lantawa to bala subong may makita ka ba sa mga video damo na sa mga 4 wheels nga nagagi may mga sports utility vehicles nabot silingon ang mga tawo dira sa Carbasana, Tabukan, Ipil, Lunoy, Aglibakaw kag Bado. Sa mga 1990 siya siguro ti kontento lang ang mga tawo dayang kung may mga karbaw sila, ti karbaw ila sini nga sakyan. Kung may ginaguyod sini nga karusa, ti sakay man sila sa karusa. Kung way gid ti agwantang mga tawo da lakat-lakat lang bagtas. No? And then amat-amat nga nakapamakal guro sa mga motor da sang habal-habal ti amo na nagadulong-dulong da sa mga tawo. Pero ti ang mga tawo daya hindi kontento sa ila sini nga kahimtangan sa pangabuhi. Amo na nga gintingwaan nilang ila sini nga mga kabataan nga mapaeskwela. Ti nagtuto man ang ila sini nga mga kabataan kay ti na hangpan man sang ila sini nga mga kabataan nga ang mabudlay nga kahimtangan sang ila sini nga pangabuhi da nga naagyan sang ila sini nga mga ginikanan kag naagyan man nila time hindi pwede nga mintras tanto amo na sila tinagtulutom sa pagtuon nagtalapos nagprofesyonal nakatrabaho nakatipon kwarta nakabakal sa mga salakyan naka 4 wheels naka SUV no tapos ang kahimtangan niya sang ila sini nga karsada amo sa gihapon. Hindi man pwede nga ang mga pumuluyo dira nga nag-ulumwad ang pangabuhi amo ang magmato-mato ka amot-amot sang ila sini nga kwarta kag among igasto nila sa pagpasiminto sang 9 ka kilometros. Kay hindi man naya sang ila sini nga trabaho, may gobyerno kita. Why na yan na dala sa obligasyon sa mga tawo da nga sila iya mag-amot-amot kutob sang kung sino da may mga kabataan nga nangin profesional na nakabakal na sa mga salakyan, nakapatindog na sa mga mayo plastada nga mga balay da maamot-amot sila kag sila magasto sa pagpasiminto sang ilang nga karsada kung
private road na, ti pwede siguro, pero ti provincial road, ti sinuya may katungdanan sina dapat ang aton sini nga gobyerno. O, ti may ara man matuod sang ulikid nga ginhatag naka pain sang 81 million pesos ambot lang kung gastugin man sang husto ining 81 million pesos ngani nga funding, no? Tilan tawa bala nag-improve na yang pangabuhi sa mga tawong ilang karsada mo gyapon. Kung anong ginaagyan nila sadto sa nagalakat-lakat lang sila pabanwa pa kadto sa eskwelahan nga nagakabitas pang ila sini nga mga sinilas. Kung ginaguyod sila da sang karbaw sakay sa karusa, subo nga naka sports car na sila o naka SUV na sila amo gyapon ang ila sini nga karsada. Ti sino ang may diferensya, sino nagkulang. Definitely, hindi ta mabaso ng mga tao da kay nga ti lantawa bala sa tuyag kabitas ng ila sining tiil da ka lakat-lakat pila ka mga dragon kag ano pa to mga sinilas gani sa tubmokris ang nagkalaupod sa tiil nila ka pakanto pakari. Ti subong ya naka four wheels na sila amo gyapon ang ilang karsada kay pinabayaan sang gobyerno nga mo ang may katungdanan sa pag-improve man kuntani, pag-develop sinang karsada nila da. Hindi ta niya mabasol sa mga tao da nga ilan isala ang kaguba sang ilang karsada nga asa lang sa tambak-tambak sang baras kag kun mag-ulan himo nga suba ang ila sining nga karsada kay nga ati hindi man ay ila katungdanan ang ila nga katungdanan nga ang mga pumuloy da sadto ang mga ginikanan ang mga kabataan nila pa eskwelaho nila nga mag-improve ang ilang pangabuhi himo nila na pa-improve nila pero tinagda niya sang gobyerno ang katungdanan sinadra nga mahimo nga maayo ang ila sining nga karsada. Ang mabasol ta siguro nga ti mga tao dati ang ginsuportahan yung manabi nga mga politiko ti nang hindi man makapasiminto sa inyong nga karsada Wain pa na naghambal nga kung lain ang ila dira nga ginsuportahan base nagsimintado na dang ila sa inyong karsada galing kiti. Ginapakita lang nga ang ila yang ginsuportahan bisan hasta subong halin sadto hindi makapasiminto sang ila sa inyong karsada. Sa kadamo-damo sa mga flood control projects nga implement dira sa may 3rd district sang probinsya sang Iloilo, may isa pa gani da ka flood control project nga bakla niya sang 4x4 nga pick up ang engineer sang kontraktor. Hindi iya makaulikid sa kaimtangan sa mga pumuluyo da sa may mga malayo nga mga kabaranggayan sa banwasang Kalinog, Iloilo. Ahaw siyam ka kilometros nga kumpituhon sining nga masiminto. 7 ka mga barangay. Makabig nato niya ini karon nga misallocation. Misappropriation sang resources sang aton sining nga gobyerno. Kay nga ginsponsoran ang dalagko nga mga flood control projects dira sa 3rd district sa mga kabanuhanan dira pati na ang proyekto nga may paaman pa nga pick up ang engineer sang kontraktor ngadto nga mga proyekto ano ginagila sini nga nabulig abi sa mga pumuluyo. Pinabigid ka mga benepisyaryo ang nagbenepisyo sang sadto nga mga flood control projects. Kung ikumpara rabi kung amo na ang gingastuan ang pagpasiminto da sa mga karsada sa sini nga mga kabaranggayan. Tiway sang
maayo nga plano sa paggasto sang pundo gingastuan niya sang dako ang mga wayman sang dako nga impact sa komunidad. Pero ang kuntani galastusan niya nga may dako nga impact sa komunidad kag madugay na nga ginapangayo sa mga komunidad, dira waya ginpunduhan. May ginpain man nga pundo, sensilyo lang. Ti anong masiling mo diabi karon na Madam TikTok Girl? Vice Governor Lian Dibuque, gamit-gamit kapato nila Vice ribbon cutting kuno to. Ti pagtalikod nyo to, kiwi tong ba sang mga tawo ka komentar nga ti ano lang tong inyo yung picture to for optics lang. Picture ka mo to sa ribbon cutting para nga kunuabi pasalamatan ka mo sang tao kay napasiminto yung kalsada pero ti kulang. Why nyo makumpleto ang pagpasiminto? Ti picture lang iya kamuda para nga mag-grab sang credit. Lantawang kahimtangan iya karon aktual nga kahimtangan sa mga tawo. Patay, inugdulong na gid lang sa iya sining katapusan nga palahuwayan, pabudlayan pa sang pagka-incompetent sa mga lideres dira. Patay na bumukrisa. Idulong na sa iya sining katapusan nga palahuwayan. Sus, makaluluoy man to nga minatay to. Halin sang iya sining pagkabunag amo nang ilang nga karsada hasta nga nabugtuan sa sangginhawa ang mangyapon, inugdulong na gid lang sa iya sining katapusan nga palahuwayan. Madalahig pa sang perwisyo sang karsada nila nga way gid balikid sang mga politiko nga nagbuhi lang sa ila sang matamis nga mga tinaga sang isa ka trapo. Tiyan mo ni dapat ang usisao ni board member Jason Gonzales. Board, nalipatan tanakani iya ikaw galing kay ginminson to sa mga pumuluyo mo nga dala sa mga ginapanawagan nila board member. Ti board member Jason Gonzales, sir. Anong mahimo tada? Basi kinahanglan pa nga may magpalapit sa imo ti gina-suggest naton sa mga pumuluyo dira nga kantuan nyo sa iya sining opisina si board member Jason Gonzales kay nga kung hindi niya pagpalapitan si board member Gonzales matamad klase board member na hindi niya magmato-mato. Kung hindi niya paglukpan, hindi niya magtumbo. Ti kantuin nyo sa iya sining opisina kag personal kamo to nga mag-appeal sa kay board member Jason Gonzales nga board kung may matuod ka man nga pagtalupangod sa amon to pahininga man abing amon sining nga karsada. Ipasiminto man tong amon sining nga karsada. Tantawa bala board member Jason Gonzales kung sa imo yang pagpati wala sa mga anomalya sa mga flood control projects dira sa tercer distrito. Amo na ang sugid sa imo ni kasin mo ni Congressman Lawrence Defensor kay permi man bala kamo gay suryahan ay waya sa mga anomalya sa mga flood control projects da. Pero hindi mo bala ini makabig anomalya board member Jason Gonzales nga ginapunduhan niya ang mga nag-exister matuod nga mga flood control projects. Sino nangayo sang flood control projects daaw? Kag ano gid ang napuslan dira sa mga pumuluyo sa gingastuan sang dragko nga pundo nga mga flood control projects dala tong may paaman pa nga 4x4 pick-up para sa ila sining engineer sang kontraktor. Nag-implement sang project nga malayo sa patad. Tiari ang ginapangayuan sang proyekto sa mga pumuluyo nga madugay ng ila sining nga pagantos
amo man gyapon hasta subong. Nga bisan minatay na, inugdulong na lang sang iya sining katapusan nga palahuwayan, lagson pa sang perwisyo, sang karsada nila dra nga, way gigin talupangod. 33 minutos na nakaligad sa atak na nga alas 9 sa aga. Sanbay pagbalik naton, balik kita diri sa syudad sang Rojas. Kung may overpriced nga waiting shed sa Katilingban Molo, kung may overpriced nga roofing sang overpass sa Diversion Road, ari pagido. Damo na sa mga nakamutik sini kag hatag na ini karon sa aton sang dako nga question. Ano ning sistema sa aton nga mga traffic lights diri sa syudad sang Iloilo man? Daw dugay-dugaya daw halos bisan di na lang yung corner nga may intersection patindugan sang traffic lights. Bisan sa mga lugar nga mismo ang mga motorista naka-observe imbes nga makabulig sa pag-manage sa pag-direct sang flow sang traffic, ang mga traffic lights amo payaan nagakos ang traffic. And may mga traffic lights nga nagatindog lang pero wala nagasiga. Sino naman ang pasimuno sang mga traffic lights nga ini? Basi bala kag naka-in-house maning project sa city government, sa city engineering office. Kay may mga pila karon ka mga traffic lights nga nakita kita. Nagatindog lang ang poste. May suga, pero waay nagasiga. For what purpose nga ginbutangan ina sa mga traffic lights? Kung hindi malang pagpasigahon, kay bangod may budget kag kanugon man nga hindi pagastuon, gastuon na lang kag bisan ang gastuan way nagahinuno. Ang purpose sa paggasto hindi para nga may mapuslanon nga project mo. Kay ang paggasto itself is the end. No? Means lang ang kuno abi project. So ma-justify bisan way nagahinuno ang project, traffic lights, butangan traffic lights, ang intersection, bisan hindi magsiga ang traffic lights, way na yabali. Kaya hindi man yamon ang purpose ang expenditure mo. Ang purpose nga may gastuan lang ang kwarta, kay basta gani may nagagwa nga kwarta sa kaban sa gobyerno, may nagasulod nga kwarta sa bulsa sang politiko. Balikan tara pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Bombo Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi! Dali nang hanapin ni Kitty, no? Para sa height na all of the above, doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherry Fur tangkad sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherry Fur tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang
kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Kamu bala may mga hinuptanan nga mga ido? Kada san-o ninyo ini ginapaliguan? Ang maayo nga tip dira, paliguan ang inyo ido sa inyo kahilamunan o kung ugsaran nga may mga tanom ka nga isang Bermuda grass. Doble ang purpose ni. Ginapaliguan mo ang inyo ido, ginabunyagan pa ninyo ang mga tanom kag mga hilamon nga nagahatag duag kag katahom sa palibot. Trivia! Ang Bermuda grass magluwas sa aesthetics, mayaraman ini sang environmental benefits kaangay sang paglikaw sa erosion. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng Sen Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital, hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, Sid Panyawan. Trinay ko ng 1 buwan, minumonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood ectim ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin, ng Buongan, Santo Tomas. Sen Paniawat Plus, gawa ng Sen Marketing. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba. Oras Philippine Standard Time, 15 minutos antes ang las 10 aga. Pabalik sa Bombohanay Big Time. Standby sa kay Bombo Brian Gonzales. I-check nato ning report. Traffic lights kuno dira sa may area sang Mandurriao. Nagatindog lang, why nagasiga? Hindi magamit sa kung anong purpose ini ngagin patindog siya, unless ang purpose ngagin patindog siya mo nga para nga may maka-kickback lang sa project. Kag secondary na lang iya nga may matindog nga traffic lights kag why nalabot kun gasiga pa o kung hindi. In short, white elephant. Check ta si Bombo Brian Gonzales sa report. Bombo Brian, please go ahead. Sari ang reaksyon sa mga pumuluyo kag mga motorista sa may barangay Oñate de Leon, distrito sang Mandurriao na hanungod sa bagong traffic light nga na-install sa dalan sa Kopsang Armapa kag Oñate de Leon, Bombodoni. Ang proyekto nga may project title installation of traffic signalization at Armapa Street, Oñate de Leon Street, Mandurriao, Iloilo City. Ang lokasyon sa nisa nasambit man nga kadalanan nga may contract cost 4,651,744 and 13 centavos base ini sa project billboard nga nakapaskil dra sa may area. Wala ini sang date started kung saan ini ginsuguran Bombodoni apang ang kontraktor nakabutang amo ang KIV Marketing Company kag may contract duration nga 80 calendar days. Kag ang implementing agency sini amo ang City Government of Iloilo. May nagasiling nga mapuslan man kung tani ang proyekto kag nabulubanta August ini gintestingan paandar kag nakapahagan-hagan man sa traffic apang may nagahampal man nga nagdugang ining trapiko bangod hindi ka nga butangan dira sang traffic light tungod 2 lanes lang ining kadalanan. May naghambal lang kag nagapamangkot nga tani hindi lang ini-display kag daw kaangay sang Christmas light subong Bombodoni nga nagaigpat-igpat lang sa karon kag hindi mapuslan o kuno wala naga-function iya sang matuod-tuod o kuno nagakadapat. Apisan may traffic light makita kita dito sa gihapon nga mga katapo sang Iloilo City Traffic and Transportation Management nga enforcers para mag-assister sa mga regatabok kag pagdikta sa gihapon sa dalagan sang trapiko. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Dadoy ini, isa ka e-bike driver, nagpabutyag siya sang Karismaya kag amo man ang nagalabay kag umalagi tungod may stoplight man tuod para sa pedestrians apang ang pedestrian lane. Wala sa idalom sang nasambit nga stoplight
kundi yara iya sa may atubang sang Mandurriao Fire Substation. So kung siya ila papag-assess, daw lahog-lahog ko na ginainto sila sang nagtakod dira sang nasambit nga stoplight. Wala man klaro nga kung saan o ginsuguran ining proyekto, kag daw kaangay lang kuno suno sa ila nga uhong nga nagulhot nga gulpi lang sila nakakita dira. May nagaigpat-igpat na sa maya area iya sang Oñate de Leon kag may Armapa Street. Yari bila pamatian naton una ang pahayag ni alias Dadoy, isa ka e-bike driver. Alam ko mabalaw na ano na testing nila na o kung gipandaran nila nga amo na para hindi lang labas mapundir o ano bla. Oo. Kay isang Merkulis pa man na daw, Merkulis pa na nagsugod amo na mo. Oo. Pero sila nga dyan standard tanan nga gagana. Why kage? Why? Sang kuan guro sang mga August guro gin man to nila gin testingan na. Oo. Nga daw okay naman. Okay na san ginuntat man nila. Sabto ano may traffic light kita tingadaan, sir? Sang ulan na gintisingan nila sang August, amo na namin traffic light na inaubra na nila. Hindi I mean bala sang sadto gimbutangan. Hindi dugay na nga gimbutang nila. Oo. Mga sang mga August, June guro to. May ilan na katindog na. Tapos nagatindog na. Oo. Okay. Dason sang August guro gintistingan na nila nga okay naman, Mayo na pirit na. Pero si kamusta talaga sa traffic pag testing nila? Okay man, gapundo man ang mga salakyan Oo. Pero sila nga traffic gasupot yapon ang salakyan? Uway man. Oo. Dahil kung mag-go na gani nga mag-green, lagan man niya tanan. Da parehas man dito sa kuan Da parehas man da sa Top North bla. Di sa subong niya? Ati, uway lang ko kabalo kay ti uway man nila gin pandar. Pero ti traga traffic yapon subong niya, no? Kay ga dinasukanay. Oo. Lunes man lang ang trapika. Aga man lang. Oh. Sa Piak to? Abito. Kuan na daw, Oñate Street na daw. Okay. Oo. Andrea Armapa ni daw. Okay, sir, sa ato niya pag-assist do mapuslan man? Oo Mayo man Mayo man ang project nga Oo. Kaya amo man parehas man dito sa mga Top North dito Mayo man. Oo. Okay. Para mabala na gitanan sa tao sa mga salakyan Oo. Wala pa man nabalin na kung saan nila i-open na niya. So muna na saranta mapalabot, ma-operate na? Depende sila Hindi sila na kung saan nila na i-operate. So mo paglatang 4.6 million nga budget, overprice o kung sakto lang? Bote, wala kami idea sinaya. Kaya ila na yaya. Oo. Nabatian na Bombodorino ang pahayagan ni alias Dadoy, isa ka e-bike driver ka sa area sang Mandurriao. Ang ginamit niya na nga Mayo, Bombo Brian, sino niya sina, Mayo man kon mandar, Mayo man kon hindi Oo. Pareho wala sa Top North. Ano ba lang sa Top North? Mayo man akon gandar, Mayo man kon kisa kon orange lang ang igpat-igpat, kag Mayo man kon kisa kon way gandar. May mga cases pag gani mo nga gareklamong iban nga gulpi lang iaga pula nga arab lang green pa tapos nagahingagaw. Tapos gulpi lang iya mapula. Dakop ka enforcer wala sang basulon. Ano ba lang violation? Ano ganing violation na Bombo Brian nga kung ang motorista kita niya na nga ara na sa 4 ang green. And then, nagpula na, pero masurip yapon. Beating the red light. The red light. Ano yung tawag mo da sa Top North, nga ara pa sa ika-24th second ang green light, tapos gulpi lang pumula. Beating the green light. Bombodone. Dapat i-incorporate ina sang city government sa aton nga traffic code. May mga amo na dapat, Bombo Brian. May beating the red light and then may beating the green light. Iti kun sa experience, yaguro sa iba niya nga mga lugar, common inang beating the red light, Bombo Brian. Pero hindi sila makadaog sa traffic light na sa Top North. Beating the green light.
Ga-green pa ya, bali 4 pa ya ka segundo sa nabilin kag magpula sa gapula na ya gulpi mo, ti kundi beating the green light. Siling gani isang kilala taman Bumbudoni, wala man sa iya padasig lagan mo kay nagahalong. Gulpi lang iya mapula, dako nga problema ang natuga sining traffic light imbes nga bulig kon tani Bumbudoni, no? By the way, nakita mo Bumbo Brian ang structure dira sa unyate ng area na, no? Ang traffic light, ano pinaka-posting arada? May yara Bumbudoni, isa kadako nga poste sa piyak nga lane, no? Dito sa may area sang intersection sa may Oñate de Leon nga street, diri man sa piyak sa may Armapa Bumbudoni, bali duha ka poste. Magluwas pa ining gagmay nga poste nga amo nga nasambit gani nga kita ka na blang tabukan sang pedestrian o sang tawo. May bukod pagid nga mga gagmay nga poste, duwa kag duwa man abito sa piyak, so bali 4. 4 ka gagmay, duha ka dalagko, so bali 6 Bumbudoni. Pero ang problema sini, may stoplight tuod para sa pedestrian, pero ang pedestrian lane iya ato sa may atubang sang fire station. Wala iya sa may dalom sang stoplight nga talabukan sang pedestrian o kun sang tawo. So amo nang siling nila, ano ini, dire kami malantaw sa pihak, pero dito kami sa pihak matabok. Sa iluho nila ang pedestrian lane Bumbo Brian? Isa ina ka problema sang aton nga mga nagalaka tabi Bumbudoni. Tawo na lang ma-adjust. Lantaw sila to sa may atubang sang signal light, tapos kung pwede na katabok, dalagan sila to, dalaganon man. Dalagan sila sa may pedestrian kag dito magtabok araw-araw pa yung mga tawo Bumbo Brian, no? Kinahanglan mo sila nga hungiton kung anong ilang himuon. Kamo na lang bala matubato da. Gin provide na kamo pedestrian lane, tapos may traffic light pa, reklamo pa kamo. Kamo na lang bala adjust da. Kung diin to ang signal light, dito kamo lantaw kung manugtabok na. Kung green na, nga pwede na mo katabok, kung di dalaga na kamo to sa pedestrian kag magtabok, araw-araw pa ya. Ang problema si Bumbudoni, kay pati ang traffic light para sa pedestrian, wala iya pula, orange o kung green. Puro iya orange bla, nga gaigpatigpat. Of course, that is the Ilonggo way. Kaya po ina Bumbudoni, no, ang isa ka problema sa aton yung mga pumuloy. Kag kita naka-experience mismo, pagkatabok naton masako. Kaya tungod dira nga dalan, magwa ka, pagwa ginadayon na sa hibawaan Bumbudoni, no. Kag kung sa pihak ka naman magagi, pagwa ka naman sa may tabukan, Manduryaw. So madamo gid sang salakyan nga nagalabay dira. Sa pihak nga bahin, no, sa interview naman sang Bombo Radio kay Barangay Kagawad Ricardo Vanilio sang Barangay Oñate de Leon, sunod sa iya wala ini sang koordinasyon sa barangay sang pagpatukod sang nasambit nga traffic lights. Si Kagawad ni mapisa ni kay halos sa adlaw-adlaw rin sa barangay Gajuti, kag bis ka din siyang Kagawad of the day ara sa gihapon Bumbudoni nagajuti kag siya paglabay gani ko, no, pila na kadlaw nagigpatigpat lang traffic light kag wala naga-function sang insakto. Kag dugang pa niya paano abi mag-function, kaya dugang man may puno dira sa akasya sa tubang sang police station nga nagatabon iya sa traffic light. Kung mag-function gid man, useless man sa gyapon, kaya hindi man amo nakakitaon sa aton nga mga pumuluyo. Kag base man sa iya paresayon daw hindi gid nagakadapat kung tani nga may traffic light dira kay tungod one way ang dalagan dira sang trapiko. Yari bala pamatian naton dugang pahayag ni Kagawad Ricardo Juanilio. Sa pagkabalo ko, wala mo ko na sir idea sang traffic light nga nakita ko lang dira iya kay kung isa ko aga nagakadto ko sa plaza upod sa mga grupo kapi-kapi, nakita ko nga
may nagakot-kot bala una sang buho. Sila naman kot ako kung ano para sa ano ina hamba nila para ina sa traffic light at nga sa uli sa sige nga kot nila mag-install na sila nga daw simento kan ng tubo bala nga sa ulihi may mga kuan nga sang suga bala nga sa dalayon nga pag-obra may na-install na nga mga traffic light. Okay. Kagawad may coordination na nga amo ni may ma-install committee ng traffic light, may coordination sa barangay. So far daw wala ko idea sinag wala ko balo kay siyempre ari mo ko permis sa barangay hall di ang iba na siguro kung ara matabo basi wayo ko matabuan o kung nang wala lang ko idea kung may coordination ini sa amon sa barangay sa pag-install na sina nga traffic light. Okay. Kagawad sa ato niya pag-assess kamusta mapuslan man ini o kung nagakaigob lang butangan na sa traffic light. Kung sa ako ng pananaw, kung anong maayo, di manami man tani. Pero suno man sa nabatian ko na iban kay iban mga driver, mga kilala ko muna. Hindi daw ang dra nga pagplastada sang paplastar sang traffic light. Daw hindi man naangay dra nga butang kay way man dra sang daw ng intersection nga ng tarabukan bala sa mga mga estudyante, sa mga tao. Okay. Dapat butang nga sang maayo maplastar nga para mapuslan man ang traffic light sa ulihi. Kagawad daw pila na kadlaw no dugay patikpat na nada wala pa ni proper nga na turnover siling sa city o kung nasang kontraktor sa city kag na-coordinate sa barangay nga sugura na dapat ma-deploy kita barangay tanod ring magluwas sa mga enforcers naton. Sa pag-agi ko na gani sa pagpakadto ko lang sa barangay hall, nakita ko nga nagasiga ang traffic light gintangla-tangla ko gani kung gadagadlagan bala ang ma-color nga plus na nakita ko sa ibang nga lugar bala nga mag-go pundo lakat muna daw hindi man amuna pag set up sang suga pa man nga muna nga gabulos-bulos color do amuna da muna siga-siga lang nga muna do way man dapat kung anong pagpastal na masugod na dapat ipabalo man nila ang siyempre ipabalo gina nila sa mga tao kag sa mga man para at least aware man sila sang barangay kung muna pagplastar sang traffic light nga muna gali magkasugod na ang traffic light. Wala manggidra sang pedestrian lane tarabukan ang pedestrian lane do dinay subangan sang 5. Tapos kung dito naman sa tubangan sa Armapa sa school so naman to ang tarabukan pero kung dra sa kuan gid na yon sa may corner sa may center gid duwa ida pa pedestrian lane nga tarabuk alagyan sa mga pumuluyo. Ginito lang nila na butselingon do mo na siguro two-way kay one way na di bla. Two-way. Anong kuha na one way. Sir, one way. Probably mo na two-way siguro kay piyak mo may kuha mo provide pag-get coordination. Possibly kung magkuha na ng traffic light, two-way ginaya, come and go, hindi pa pwede nga kay subong one way na mo. Dapat mga go, may stop, may go muna bala sir. Ginapanawagan ko kung sino mangida ang contractor sang traffic light dito sa amon barangay, dapat tapusan na nila, kag implement na nila ang matawhay nga pag-implement sang traffic light para mapuslan man ang budget nga na ginaalokar para dira nga kung ina nga traffic light makahatag manggid sang katawhayan sang trapiko di sa amon sa dito sa Mandurriaw. Nabatian na bombo doon ang pahayag ni Barangay Kagawad Ricardo Juanillo sa Barangay Oñate de Leon. Daw hindi tanang kinahanglan pa nga i-elaborate ang statement ni Kagawad Juanillo ang panawagan niya Bombo Brian plain and simple hiligay nom lang to bisan may kinsindi kon ano tong ginahambal ni Kagawad Juanillo? Yes, insakto gid bombo doni kag amuna base gani sa kilala ko bla. Bombo doni. May idea na sa nga naga-igpat-igpat ko Ano ko inang traffic light. Nga ako Kay
patapos na ang Oktubre. Nobyembre, mad-Disyembre na Bombodoni. May punto. Hindi na kinanglan ko na magtakod sang mga parol kag Christmas lights dra sa area sang Mandurriao Plaza, Bombodoni. At insakto, kita mo makatipid pang syudad. Amo rin nga na may antaya sa alkalde naton kay economics graduate. Balaan niya ganyan bumurayan kung ano maka-ekonomiya mo. Masabit ka pa na tuod sang parol kag Christmas light kung sa traffic light manang maigpat-igpat, kuha niya naman tanan, di ba? Bakal ka pa sang parol kag Christmas light da. Amo ginayang mga maayo sa mga economics graduate nga mga leader. This is the Ilonggo Way, Bombodoni. Exactly, Bombo Brian. So, muna Bombodoni, no? Padayon, nagapanawagan ang mga pumuluyo nga kung tani kayuhon, ang dapat kayuhon, kag tama na ko na, nga pangawit, tungod sa mga kaangay sa nga proyekto, mga simple nga Ilonggo, amo ang nagaka-apektuhan. 4.6 billion. Kabalo-kabala, Bombo Brian, nga ang Ghost Project, while lang ina nag-refer sa mga non-existing nga mga projects, gapati nga pwede man matawag nga ghost project bisan mga project nga makita naton like inang traffic light sa Onyate de Leon sa may Mandurriao, makabig ina nga ghost project man, Bombo Brian, kabalo ka kun nga nga ako na Bombodoni. Kay siling sa German folklore or ghost lore, hindi sang tanan ko nung mga ghost invisible or hindi o makita nga way nagapabatsyag. May ginatawag nga mga poltergeist. Ang poltergeist o kun rambling ghost or noisy spirit is a type of ghost or spirit that is responsible for physical disturbances such as loud noises and objects being moved or destroyed. Makapahulag kuno sila, Bombo Brian. Ang mga ghost yang iban hindi mo makita, waya sila sa may mapahulag mo kay tiway sila. Pero may mga ghost pareho sa mga poltergeist nga makapahulag. Hindi ayhan ang traffic light da sa Mandurriao. Poltergeist ang nagpahulag dra kay nga waya kabalo ang mga tawo da gulpi lang yan nagulhot mo. Maklasify man siya as ghost project, Bombo Brian. Do, itsakto Bombodoni, no? So, muna, tinguhan naton, mapakikangutan man, ining ICT team o head abe si retired Colonel Oldarico Garbanzos, sang status ini, kaangay sa tong sa Alta Sierra, Bombodoni, nga nagligad nga report man, ni Bombo Jomar nga dulot man na sang huol sa mga commuters, mga private vehicle sabi, kag ilabi na sa mga nag-agi diri kag pagwapasulod sa syudad sang Iloilo. Sige. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Brian Gonzalez sa gindulong sininga report. Tima kanyo na. Hindi mapathag sang mga taga Mandurriao kung anong sistema. Hindi lang sa Mandurriao. Again, una to sa may Alta Sierra Haro. Daw nangin kuha na ini sistema na ini karon diri sa syudad sang Iloilo kumbaga institutionalize na diri subong sa syudad sang Iloilo ang implementation sa mga traffic light projects nga gingastuan sang milyones ambot kun husto ina nga bili o kun overpriced ina kay definitely hindi na iya sang underpriced, no? Why sang underpricing sa government projects, either overpriced na iya or ghost or substandard, no? Perdi giniya perming pumuluyo. Why na iya sang nagabalik sa pumuluyo nga katumbasan kon pilanggin gasto nga taxpayers money. Perdi na iya permita na ng pumuluyo, no? Kadamo ini mga traffic lights naton diri sa syudad sang Iloilo
nga nagaululhot lang sa mga intersection, tapos masiga-siga lang pila ka adlaw, and then patay na. Kung saan naman siya masiga, sigahan niya 3 kadlaw, patsan niya 2 ka semana. Ti ano klase nga mga projects ini, ano klase nga sistema ini? Sinong malam nga yara sa likod sini? Basi balakag kun may mga ghost projects, ina mga projects nga gingastuan sang kwarta pero hindi makita. Ari, mga projects gingastuan sang kwarta, makita matuod. Pero imbis nga makabulig, imbis makaserbisyo, nagaperwisyo. Ti kung basihan naton ang German folklore, makabig man siya nga ghost project. Kay ina nga project, kahimuan, sang isa ka morto nga nagapantublag. Nagapangguba. Kosang disturbance ang ginatawag nila nga poltergeist. No? Ang ghost project hindi lang niya ang mga unseen, invisible nga mga projects. Ghost projects man nga pagkabig naton ini mga projects nga makita mo matuod pero nagapirwisyo ina nga proyekto. Tinsakto tong hambal ni Mayor Raisa Treñas, ang mga ghost projects dapat pangimbisigaran. Ti ari na Mayor, ghost project nga mga traffic lights ta, imbestigaran tabi. 9 minutos ang nakaligad sa Las 10 aga iban sinikaron nga mga balita bantayan sa Bumbuhanay, Saudo. Sanbay magasunod na nga aton sini nga mga matahom nga mga drama, ang mga misteryo sang kabuhi. Once there was a love kag recuerdos. Pero antes kita rin magtakop, no? Suryahan taman diri ang mga nagapangtublag nga mga mortoti, ang mga nagatublag yang mga ghost, mga kaymuan sang demonyo na. Di para nga mahilway kita, malikaw kita sa sining mga resulta sang demonyo, sining mga buhat sa korupsyon sang aton sining gobyerno. Mag-upod kita sa panawagan sang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga kada adlaw sang Domingo, umpisa subong Oktubre tubtob sa bulan sa Nobyembre, magsoksok kita sa mga puti nga bayo kung magsimba kita, and then mag-display kita sang puti sining ribbon, no? Basi pwede ta displayhan sang puti nga ribbon ang ghost project da sa Mandurriao kay basi palang kag ma-exorcise ang nagapossess na dara nga malaot nga espiritu, no? Display kita na sa mga white ribbon sa inyo sining nga mga balay, inang visible bala sa mga nagalabay. Pwede man sa inyo sining nga mga sakyan kag sa iban pa sining nga mga pampubliko nga mga lugar. Kay ina pag-upod naton sa sining aton nga panawagan for transparency, for accountability, and good governance nga matapna ang korupsyon kag kita bag-o sa aton sining nga mga kasalanan, no? Mahilway kita sa kasalanan nga mo man ang kausa sang sining korupsyon nga ara sa aton sining nga palibot kag nagapaantos sa madamo iya sini nga mga tawo, no? Ti makan mo ililidas lang yung mga flood control project sa kasubaan sa may 3rd district, pero ang karsada to sa gamay malang to nga karsada nga silimintuhon sa Banwa sang Kalinog, Iloilo, hindi yan nila mapunduhan, hindi yan nila ma-prioritize. Anyway, iban sinikaron nga mga balita kag informasyon, again bantayan sa Bumbuhanay sa Udto. Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!